18 below kag ang nagaedad no 60 pataas pamuan, so hindi pa pwede kag especially pamuan sa mga utod ta nga may ginabatsyag sa subong no kalain sang tiyempo ta nga grabe ang init no Mm. aga kaagahon grabe ang tugnaw, so kalabanan sa mga kauturan ta, especially diri sa syudad sa Bacolod, di mabuan ang pila ka mga empleyado ang nag danay work from home kag ang iban no nag close lang no kay para man nga hindi man makalaton mamuan sa iban no kay delikado man daan. So mamuan ang iba naman niya no pangaman gid naga inom abi sa mga vitamins no may iba naman nga um, nag-exercise sa gihapon dito sa provincial capital or sa Lagun, Mabuan, kag sa mga nami balang mga lugar diri sa syudad sa Bacolod nga patigayunan sang pag-exercise. Gani man, no? Although, lulimatado ang ato niya nga giho sa karon na Bombo Grace, pero Mm. we have to see to it nga kinanglan maging healthy. Kita kasi subong niya nga Yes. sitwasyon, no? Ulan, init, resulta, trangkaso, Bombo Grace. Yes, insakto gina mo ano kung mga pigaw-pigaw ka immune system dali ka gid latnan o kun dali ka gid magbatsyag. So dapat ano kita damuon ta bamuan inom tubig kay lapit na lang gid ang summer season no. Subong January gamat-amat na gid siya bamuan pasundayag ang init malang matsyagan ta kag amo na akong aga pertigid katugnaw kung gabi no kagahon kagabi di mo gid bomboan ma-tame ang katugnaw ti kita gamit kita sang jacket no. Sa aton pagig nga mga kauturan nga permi lang niya gina-atake sang ila sa mga sinus no. Ano pagida allergic Mhm. sa mga amo ni klase nga panyempo no. So dapat mangaman kita kay mayara pa kita natubang nga makamamatay nga virus kag kung ano-ano pa nga mga variants nga natuga sining COVID-19 mamuan. Amo gani man. So, subong. So, it's another day, Martes. Pagambal kita nga Martes. Saka naman presyo sang gatong today, Bombo Grace. Yes, mamuan kadungan sang pagsaka sang mga kaso sang COVID-19 diri sa aton. Gadungan maning saka sang presyo sang gatong no. Oil price hike naman sa ligan nga semana manumduman tagin update na ni mamuan para sa aton mga kauturan. So subong nagsaka pagid no ang presyo. So mamuan mga sugod kita sa gasoline no. From 0.90 centavos nagasaka siya mamuan to 1 peso per liter. Ang diesel from 1.75 centavos o kung 1 peso and 75 centavos pamuan nagasaka sa 1 peso and 85 centavos no per liter man na pamuan kag ang kerosene halin sa 2 ka piso kag pulo ka sentavo kung 2 pesos point 10 centavos nagsaka siya pamuan sa 0.10 centavos so 2.20 pamuan per Yamakon mo liter. na. Kadaggo, no? Sang saka. Yes, samuan kadagko gid sang saka do hindi mo gid mahambal ka bala nga do hindi mo papasensyahan kung ikaw Oo. driver no gakuriit ikaw. Last week, nag-interview mo kita sa mga utod naton yung mga drivers, no? Di ba last week, nagsaka man. Prior Yes. sang last week, sang previous week pagid. Actually, humalin antes magbukas ang tuig 2021, sus nagasinaka. Ti pila naman ni kasimana nga ini Bombo Grace, saka ang presyo sang gasolina, na ano na lang ni? Gani man mo ano sini nga semana ma-effect na siya mo ano today gid no January 18, Today. 2022 Mm-mm. kag sa dason nga semana mambuan no dapat tani malaon kita nga manubo pero magasaka pa gid no dason semana. Tiyamakon mo na. Yes. Nagbalik naman siya ha, nagbalik naman siya sa everyday niya nga pagsaka. Like last time to bala Bombo Grace, dumduman Mm. mo, ika-11th straight week nga sige-sige ang Oh. pagsaka sang presyo sa gasolina. Yes, mamuan. Kag madamo ina sang mga rason kung nga padayon no, nga padayon ang pagsaka sang presyo sang aton sini
nga gatong kagwamuan kagapon no ang pila ka mga grupo no kaging kabahinan sa mga naga-drive bala or drivers no diri sa syudad sa Bacolod anong patigayon no sang caravan no caravan for peace and justice no sa ila sini nga pagalibot kagapon halin sila sa New Government Center padulong sa old nga City Hall sa syudad sa Bacolod ti naga-asinggitan sila no sang ila man kay matarong kag sang ila man gusto no bamuan nga matabo kay ginamat-amat no according sa ila ginamat-amat patay ang ila sini nga mga kinamatarong kag ang ila sini nga palangabuyan mabuan gamat-amat dula like abi ang ipila nila ka mga singgitan amo ni ang i-junk no ang oil deregulation or Oil deregulation. deregulation. Yes, deregulation law no or RA 84791 mabuan kag ang 12% VAT sa tanan nga petroleum product no dapat i-scrap man no kag ibasura ang excise tax train law o kunang tax reform for acceleration and inclusion law. So mamuan kadamo sa kagapon no sa mga participants o kun mga nagpatigayon or nag-upod sa sining nga caravan kagalabanan dito mga jeepney drivers kay mamuan no paluoy sa ila pamuan. Amo gani man ti hamakon mo na insakto maning ila sini nga kausa nga ini Bombo Grace no. Kung mayara kita isa pagid sa problema driya sa aton sa pungsod Pilipinas, syempre aside sa COVID, ining COVID nag-contribute pagid kay limitado na nga ng pagsakay sa mga salakyan, ibang pasahero nga mga salakyan. Magsige pakataas ang gatong. Yes, mamuan kag aton mga drivers mera pagin nga mga ginapangatubang no what if may mabuan no palayo lang tani ang no vaccination no ride policy wow mangin hassle ini para sa aton nga mga kauturan nga drivers although gina-secure ta mabuan no ang aton sini nga health pero kay kabudlay kay gadulungan ang mga problema no ga-struggle ang aton sini nga mga kauturan mga drivers kag hindi man lang sila mabuan kundi ila pamilya kag ang mga pasahero. Today, tiamo naman another day. Panibag-o naman yung pagsaka naman sa presyo sang gatong. Kaya man sa mga drivers, hindi man pwede Bombo Grace ka halating bon gid nila ya paggatong amo na. Kaya ti syempre, duhaluson lang man sila gani yang maka-income man. Yes, mamuan. No? Kung ikaw mamuan, bata sang isa ka driver kag nag-eskwela ka abi sa kolehiyo, no? Siguro kung may face-to-face class, magauntat kagid mamuan, no? Naka na lang ang magpadayon. Tsakto gid na Bombo Grace, no? So, amo gid ni subong ang mga pagpanghangkat na naman yung ginapangatubang sang aton iyang mga drivers. Yes, mamuan. So kabay patani nga ang ilakaw sa kagapon mamuan mabatian man no sa nga ara sa babaw no kag mahagan-hagan bisan na lang tani mamuan sa presyo no sang gatong hindi sagay saka pa pero kay kung di mo sa kaubuan kadang mo sang isakripisyo but sad to say nga ang mga drivers ta among gid ang gakatamaan mamuan. Amo gani man. Sige, no? So, subong Bombo Grace sa mga kabombo naton sa mga kauturan ta. Okay ba na nga niya nga sitwasyon, sa aton iya nga palibot, no? Sa gihapon, yara kita sa sining ginatawag nga alert level 3, pero amo na bla, may mga kauturan kita Bombo Grace nga nagpabilin sa gihapon nga mga unvaccinated. Yes. Pero ang masubo dira, may mga nagapameke pasang vaccination card Bombo Grace. Yes, mabuan. Actually, kagabi, no, may ara sang entrapment operation regarding sa mga nagapameke, no, sang vaccination card. So, mabuan, tatlo to ang nagkaladakpan, kag may mga babayi pa, ha. So, mabuan, kita nga mga Pinoy, no, may arakis, nga nagaano kita, naga-desperado, wala, no? Pero, ari nga ehemplo, no? Grabe ba no? Makuha pa nila nga maghimo sang peke nga vaccination card. Gani man. Yes, Swerte. no? Oo, kay ang iban gid sa aton mabuan matig-agid sang ulo o kun ila man na right mo nga ni pabakuna
patani respetuhon no ang mga ginapatuman nga mando diri sa aton hindi kay gapalala kapag isang sitwasyon ti mo baan maayo kay nadakpan no ining mga persona nga nagapatigayon sa paghimo sa mga peke nga vaccination card isa pag gini ka challenge no sa aton mga kapulisan kung paano mabalaan nga ining vaccination card gumoan peke bala or hindi but rest assured no nga himuon gid ang tanan para nga ma-detect o kung ma-identify no ang mga vaccination card o kung sino ang magagamit sa mga peke mamuan magkaladakpan. Mhm. Gani man. So, nga ang mahimo-himo pa ni isang peke-peke. Nga ni kung ano ni gani pagtawag man. Kung mag-ano na lang abi, kung magpabakuna na lang gidya abi, no? Tapos, grabe, siniya nga sitwasyon. May ara pag hindi tayo imagine, may ara pag sa momentaha, hindi kaya magpabakuna, mahimo kaya sang peke nga vaccination card. Sakto gid mo ano, ga pangita gid sa mamagi ang makalusot sa buho no, sang dago mga tan sila nga mga kauturan. So, may lang kay mabuan kay nagkaladakpan na pero may ara pa gid no, posible may ara pa gid mabuan naga-operate sini nga ari diri sa syudad sang Bacolod kay kung lang tawon ta ang aton sini nga status kastrikto na gid. So, sila guro nagapangaman na ano nga mag-strikto pag nga mag-strikto. So, may mas na pamaagi. Para nga makalusot sila sa makitid bala o limitado na nga pag-iho dito sa aton syudad o kung sa Bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Gani man. Imagine, no, ang ining mga suspetsado nga ni nga paghimo sang peke nga vaccination card, Bombo Grace, mag-iloy. Baw, No? hila So, na guro pambuan nga plano no objective ginila nga kadamo siguro sang mga katawhan dira lapit sa ila nga wala pa nakapabakuna kag easy to contact lang na sila siguro no mamuan kay kadamo sa mga na-confiscate sa ila nga mga peke nga mga vaccination cards. Gani man. Anyway, sige, no, amo na gani sa mga kauturan tati. Kung hindi kita, kumbaga, hindi man ni sila magsige kung waay man sang may nagabakal or waay man sang sa Tagalog pablado nagkatangkilik ya nga pareho na gahimo sila peke tapos baklon mo kay may ara da peke nga vaccination card kung waay na may nagasapak sa ila hindi man na sila magsige mo tibot ang balon sini mayara sang ano gidya naga bakal sini sang peke nga vaccination card butang balon why ka pa bakuna no so ngayon Yes. kita yung magpabakuna kung hindi kita magpabakuna tubangon ta na ng resgo hindi nga magsalig ta to kay may peke man to nga vaccination card hindi man amo. Yes, mamuan kag ano man no, in line man sa demand no sa mga tao kay nagapanic man siguro bala nga sila wala pa nakapapakuna so wala sila vaccination card. So dapat kinahanglan no, especially kung ikaw bala palagwa mamuan nga ano ka lang niya adadlaw malagaw ka abi o kung makadto sa imo gusto kadtuan dapat may vaccination card ka. So, natabo nga wala sila sa amo na. Kagat na lang mabuan sa amo ni nga pamaagi. Amo gani man. Sige, anyway, salamat gid, Bombo Grace. Yes, mamuan. No, mo ng mga reports ta. No? Na madulong sa first edition. Ini si Bombo Grace din na ba ito nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Okay, sige, salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Grabe, no? Hindi ta bala ma-imagine nga mayara pagali, no, sang mga nagaubra sini, no, sining peke nga vaccination card. No? Diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ti imagine na ining nakumpiskar ang 15 ka mga vaccination cards. Halini mismo sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo sa mag-iloy kag syempre mag-iloy babagi no imaginable siningin patigayon nga entrapment operation no sang Emergency Operations Center in coordination sa aton nga makatapos ang kapulisan sa Police Station 1 no sa Bacolod City Health Office
sa Dalan Quadralocsin, Barangay 24, Syudad sa Bacolod. Tigin kilala ning subject sa entrapment sa kay Loresa Fonella. No? Dakop man ang mag-iloy nga ginkilala Ivan Juros or Joros, J-O-R-O-S, 18 years old, kag Marivic Juros, 44 anyos, taga Barangay Villamonte, Syudad sa Bacolod. Nakabaton ang City Health Office, no, sa mga kauturan naton kay sa aton yung mga kabombo sang report halin sa Emergency Operations Center nga mayara sang nagabaligya, no, sining peke nga vaccination card. Ti rason nga amo na nag-coordinate sila sa kapulisan, gin-investigate, kag dito naman ginpatagayon ang entrapment operation. Ti magluwas ni sa vaccination cards ni nga mga peke, ni nga mga vaccination cards, makita nyo na sa gina-play naton subong, no? Nakuha man ang 6,000 pesos, no? 7 ka peke man niya, ari pagid vaccination certificates. No, may laptop sila, may printer, kasi syempre gina-print Manila mo, no? Te anong mga tubangon ni nga kaso ni nila, no? Sining mag-iloy, kag isa pagid ka babayi, actually pila sila tanan, 3, no? Falsification of public documents sa idalom sang COVID-19 Vaccination Act of 2001. Perte, no? So, could you imagine sa mga kauturan naton kag sa mga kabombota nga sa sining sitwasyon naton, sa sining sahi sang sitwasyon naton subong like dikdiriya sa aton sa may pungsod Pilipinas, nagapangatubang kita sa pandemya, no? Do hindi pa naton may imagine nga para naginigani sa kaugalingon ta nga magpabakuna kita. Ti mayara pagidya iban nga ati hindi hindi magpa-bakuna kasi syempre lain man ang sa ilay nga paminsaron, lain man niya mo, no? Although kisa hindi ta maintindihan nga amo na man nga hindi pa gid amuna kasangkad ang aton pagpaminsaron. Ti mayara yang paano na lang mo makwa na lang peke kay ti hadlok nga magpabakuna. Ti hadlok na magpabakuna bakal na lang tanit sa ila, peke nga vaccination card. Kaya hindi man ni sila magsagi himo vaccination card, kung may nagabakal sa ila mo. No? Sining peke nga vaccination card, imagine. Kaya anywhere, subong kinanglan mo yan, di ba? May ara man yung daan yung mga establishments nga naga-require, vaccinated lang yung amo niya. No? Kung hindi kayo mo vaccinated, yati, pahigad lang da. Oh, so that is why, iban, resulta gapanik kay why sang peke why sila sang vaccination card ti bakal na lang sang peke. So may ara gidya buta malo nakakita ni opportunity ning mag-iloy ning 3 ka mga babayi ni tanan mga persona nga gapanghimo sila iya sining peke nga vaccination card perte nga abilidad, no? Sa anuman nga sitwasyon niya makahimo gidya pamaagi sa aton yung mga kauturan, kay sa aton niya nga mga kabombo, agod nga, ano nga ni pagtawag man? Agod nga makaganar, hindi naman sa intsakto yung nga bagay. Makaganar ka mo inyo iya sa pagpameke nyo, pag-falsify nyo dira sang sining dokumento, sining vaccination cards. Hindi na. Ano na bala? I mean, buksan ta na nga aton yung nga paminsaron sa mga kauturan, takadijutay na malang nabilin riya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Sobra niya 100% na nga makapabakuna, dre nga nalabot naton yung ginatawag naton yung herd immunity. Butang balon, sobra na sa majority. Kalabanan na sa mga kauturan naton nagapa-vaccine. So kung dira naman nato nakitaan ko na no ka importanteng bakuna, no? Din ka man makadto subong. That is why gani si Djokovic ginpa-deport sa sa may Australia, tungod iya mga kabiran nga hindi siya magpa-vaccine, hindi siya magpabakuna. No?
Kay lain man ang iya sining paminsaron. Diba? Lain man ang iya sining pagpati, no? Nahanungod sa vaccine. So, initanan ha, diskusyonan naton ang nahanungod ni, ang natabo sa tennis player, no? Bantog sa bugos nga kalibutan nga si Novak Djokovic. Di nagapangatubang siya sang ginatawag nga sang deportation, no? Bangod lang gid sa iya sini nga pamalabag, no, sa ato niya nga mga kauturan sa hindi niya nga pagpabakuna, no? Meaning why siya nag-avail sang vaccination. Sige, initanan, diskusyonan naton sa aton lang nga pagpanumbalik. Dahil kida, standby. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories. Okay, sige, balik na sa ato niya nga paratuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition kaga padayon ninyo kaupod subong iya nga aga Bombo Ansindol Sorilla. Sige. So, antes ang ato niya nga commercial break, no, sa nambal ko na gani sa inyo, diskusyonan naton ining natabo iya mga kabinan sa kay Novak
Djokovic, no? Isa ka Serbian, no, nga taga Serbia gini si Djokovic, no, nga professional tennis player. Currently world champion, world number 1 by the Association of Tennis Professionals. Diba? Si Djokovic has been number 1 for a record total of 356 weeks. Kag nakatapos ang ATP year-end number 1 on a record 7 occasions. Grabe, no, nga achievement. Ugaling ni subong sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo na ano ni gani na ka-create ni sang gahod ang iya sini nga pangalan sang nakapangatubang siya sang deportation sa supposedly isak tani ka Grand Slam tournaments because lang gidya sang iya nga vaccination status. So gin-deport siya, no, ginpahalin siya, why siya ginbaton? Nakasubong as of this time sa aton iya nga mga kabombo, nagpauli siya, imo siya gamit siya, pauli siya sa Belgrade, sa Serbia. After sang iya nga deportation sa Australia, because ang bal ko na gani sa iya sini nga coronavirus vaccination status. No, supposedly amuning handom niya man no, nga makuha ang 21st Grand Slam title sa Melbourne. Pero however, nagpauli siya iya mga kabinan, no? Hindi siya nag-refuse siya nga magpabakuna. So, supposedly, why siya nakahampang sa aton yung mga kabombo. So, ibaluon naton, no, kay maging kaupod naton this morning, direkta iya mga kabinan sa Australia. Sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, ang aton nga Bombo International Correspondent, Sir Denmark Swede. Kamusta dito subong after ang deportation ni Djokovic? Grabe gid ka strikto ang Australia, no? Hibaluon naton ini sa piyak na linya Sir Denmark Swede. Sir, maayong aga sa liwat. Upod mo diri si Bomboan sa Bombo Radyo Bacolod. Mayong aga Bomboan, maayong aga sa business ng Bombo Bacolod na rin dito sa Sydney, Australia. Oras namon 8:05 sang aga. Yes, sir. Advance ka mo 3 hours sa amon, alas 5:05 man subong sa aga 3 oras sa Pilipinas. Sir, nag-create gid ni isang gahod ining pagka-deport ni Djokovic, pauli gid siya sa iya nga balay or sa iya nga pungsod because nga gin-deport siya dira sa Australia, Sir Denmark. Tama ina sa mga kapamati, si Novak Djokovic, ang tawag namon diri sa Australia, Novax. Novax. Hindi siya magpabakuna. Novax. Novax Djokovic. Okay, sige sir. Pero dira sa Pilipinas, ang tawag sa iya, Sinovac. So anyway, si Novak ay na-deport siya Sunday night after na nagwa ang final ruling sa Australian Federal Court. Anyway, ang pinaka-istorya sina, yes, sir. sa January 6, nag-abot siya diri sa Melbourne. Ang iyang Australian visa was issued November 18. Pero by November 28, ang Federal Health Minister Greg Hunt nagsulat sa Tennis Australia, ang federation diri, na having a previous infection does not warrant you full vaccination as per Australian guideline. Pero ang Tennis Australia nag-assure kay Novak na pwede ina. So pag abot nga diri sa borders ng Australia sa Melbourne, by the way Bomboan, ang Australian visa does not guarantee entry. Okay. Ang visa sa Australia only gives you a privilege to travel from your point of origin to the point of entry. Okay. Pag abot mo diri that visa, pag single entry, it expires. Okay. So pag abot mo diri,
ma-request ka sang permit to stay, amo na ang gin-deny sa iya. So pag abot niya di sang 540, ginhambalan siya sang border force ang Australia na as per guideline hindi siya pwede pagbatunon, pero pwede siya magkomento nga ang hindi siya pwede i-deport. So gintagaan siya hasta 8 o'clock. But by 6:14, nagbalik ang border force sa iya, ang isa ka officer, ginhambalan siya na dapat na siya magkomento, and by 7:42, gin-cancel ang iya nga visa. So, since well-known player siya, kag may kwarta, nakakuha siya sang abogado, kag gin-provide man sang Tennis Australia, kay siyempre, celebrity. So, gin-detain siya over that weekend, and that last Monday, the previous Monday, naperdi ang federal government sa court case. So temporarily si Novak ginpagwa sa detention center. Ang rason sang lower court kay kung nga nagdaog si Novak dito sa first appeal, ang hindi siya gintagaan sang enough time kay initially ginhambalan siya nga 8 o'clock. So by 7:42 gin-cancel ang iyang visa. So na technical ang government. Pero after nag-decide ang lower court, naghambal ang lawyers ng government that the immigration minister has the authority to cancel his visa the second time around under the Australian Migration Act, Section 133C. Na kung diin, may personal godlike power ang Minister of Immigration. So by last Friday, for the second time, gin-cancel ang iyang visa, gagindala sa liwat sa detention center. And by Saturday, nag-appeal sa higher court na kung diin initially gin-request sang side ni Novak na 3 judges. Kaya kung 3 judges, wala na sang appeal. Pero ang ginkontra na sang government kay siyempre kolba naman government base mag-appeal pa sila, naka-appeal man tani ang government. Ang hambal sang government, 1 judge is enough. Kaya kung 1 judge lang tani, may appeal na. So, na-settle ato, hambal sang presiding judge, we will convene as 3 judges. So, by Sunday, nag-reconvene ang court at 9:30 Melbourne time, and by 5:30, may decision ang court na hambal sang court, we do not address kung ang ginhimo sang Minister of Immigration ay tama about the vaccination, we will address the legality. So, legal ang order. So by 10:30 siya ay nasipa halin sa Australia. Grabe. Ina tungod lang gid kay hindi gid siya magpabakuna, Sir Denmark. Tama ina bomboan. Bali, before he came to Australia, balaan niya nga duwa lang ang rule dire. Either you have the vaccine na gina-recognize ang Australia, kay may mga vaccine brand na hindi naman gina-recognize, or you have a medical exemption. Ang ginhimo niya, based sa European guideline, kung may ara ka previous COVID infection in the previous 6 months, good as if vaccinated ka. Pero as per Australian Technical Advisory Group on Immunization Guideline, having a previous infection does not guarantee full immunization, and the previous infection is not a contraindication of having a vaccine. So makita mo dira, November 18, na siya ay wala pa sang COVID, hindi siya nagpa-vaccine, despite the fact na na-issuean sa sang visa. Oo. So, grabe, no? Because, takabalo kung ano gidyang iya sa niya nga pagpati, sir, no? Nga, ang hindi siya magpabakuna, no? Nga, asa subong, amo na ni gani, milyon-milyon na ka mga tao, yang pabakuna, especially sa bugos iya nga kalibutan, hindi pa siya magpabakuna. Tiya na iya nga pagpati. Pero sa inyo dira, sir, sa Australia, bali, mayara man kapagid kamuya sang why gina-recognize nga vaccine, kag ano ni sila, sir, nga mga vaccines? Ang gina-recognize namin dire bomboan, may ara kaming AstraZeneca, Australian made na. Actually, ang mga AstraZeneca niya sa Philippines, ang mga halin sa COVAX, halin na sa Australia. Tapos ang Pfizer, ang Moderna, yung amo na ang 3 brand ang ginagamit namon dire. Ang kapos ang gina-recognize namon is Janssen, Sinovac for the purpose of travel, and the Indian-made AstraZeneca. Oo. So, amo lang gid na siya, sir, ang mga gina-recognize nga mga vaccines. Amo gid lang na. So, kung na-injectionan ka sang Sputnik, hindi pwede. So, grabe ka-firm ang government, sir, no? I mean, siyempre, si Djokovic, na ibalawanta kung ano siya ka-famous, sikat, no? Number 1 nga tennis player sa bugos nga kalibutan. Pero amo ni sila bala ka-firm nga, at hindi ya, puli katuya sa imo lugar, kaya hindi ka imo ya vaccinated, Sir Denmark.
Hambal ni Prime Minister Scott Morrison, rules are rules. Tagaan kita duwa ka example. Ang sa 2015 si Johnny Depp ang artista sa Pirates of the Caribbean, nagkadto siya sa Queensland diri sa Australia para mag-shooting sa Pirates of the Caribbean at that time. Kaya dala niyang iya nga duwa ka ido. So nag-break sila sa quarantine, so gintagaan sila 50 hours to depart Australia. So na-deport man tong ido. Grabe, no? Amo na siya ka-stricto, kaya tinibalon to kung ano naman ka-famous inang Pirates of the Caribbean. At the same time, ma-shooting dira. Butang balon, makabintaha man ng Australia. But despite that, why sa inyo yan, sir, sa mga ginatawag nga VIP? Why sa mga special treatment? Kaya amo ni, kay sikat ka? Why kay we have one of the strictest quarantine there is part of the world. Pero ang maski magdala ka gani bomboan sang prutas halin sa overseas, that is a penalty pag hindi mo gin-declare. Oo. Subong, sir, speaking sang vaccination, kamusta na dira sa inyo sa Australia? Almost nagit nakapabakuna. We have 92% vaccine coverage 16 years old and above. Nag-start naman kami sang 5 to 11 January 10. So there is sa New South Wales, last week may araw kami 6% sa mga ages 5 to 11 yung nagpabakuna. By the way, before I forget, before ko padayunon ang sa vaccination, anong effect, sir, sa deportation ni Djokovic? I mean, sa mga tao dira, anong reaction, based sa reports, Sir Denmark? Sa career niya, dakong effect ini kay per Australian immigration rule, pag ikaw na-deport, 3 years ka di pwede ka balik. So imagine kung 3 years ka di makabalik, so 3 years ka man mamiss ang Grand Slam. Kaya ang Australian Open is one of the 4 Grand Slam ini siya. Upod ang French Open, ang Wimbledon, kag US Open. Naghambal naman ang French Ministry of Sport kagapon nga they will not accept Djokovic pag hindi pagid siya bakunado. So nasa iyan na. Oo. So, dira naton matakos kung anong ipilion gid ni Djokovic, sir, no, kung panindugan niyang pagka-unvaccinated niya or mapabakuna na lang siya for, it could be for the sake nga makabalik siya dira sa Australia. Tama. Bali, naghambal naman si Prime Minister Scott Morrison kagapon na pwede siya makabalik dito pero wala sila naghambal sa specifics. Pero sigurado na dapat bakunado siya. Ting mga fans, yes, sir, kamusta? I mean, reaction da sa mga tao? Bintaha man sa iya opponent? Sang na-detain siya, 3 ang grupo nga nag-cheers up sa iya, ang iyang mga fans, ang anti-vaxxers ka mga refugee advocates. So nakakita siya sa mga kakampi. Pero diri sa mga sa mga potential competitor diri sa Australian Open, siyempre mix ang reaction pero ang majority pro-vaccination. Oo. Ano, sir, anong ginahimo nila nga mapakita ang suporta? Doon nag-rally sila dalan, or diin sila kaplastar? Garali sila tustubang sa hotel, kay ang hotel na kung diin ginbutang si Djokovic, upod niya ang mga refugee nga under detention man. Oh, okay. Para ipakita lang gid ang suporta kay Djokovic. Para ipakita lang yung suporta kay Djokovic kag makita man sang whole world ang plight sang mga refugee. Kay mga refugee rin under detention, may isa dira age 15, 24 na susubong under detention man Japon. Oo. Under detention siya because, sir? Immigration violation, kay hindi niya gusto voluntarily na mapadeport, gin-appeal niya sa court, so under the rules, you have to be detained. Okay. So, ano sila kadamo, sir? As to number, more or less? Inang nag-support kay Djokovic? Sa pinakadako lang rally, more or less, mga 400 lang naman na sila. Okay. So, kalabanan na siguro sa ilang mga unvaccinated man? Unvaccinated. Kay dira sa Serbia, according to reports, more than half ng ila population is unvaccinated. Oo. Sir, speaking of vaccination, like sa inyo sa Australia, dira, ano ang regulasyon? Kung nagapabilin ka, kag ikaw, taga dira, pumuluyo, ano ang regulation ninyo kung unvaccinated ang tao? During the lockdown, kung unvaccinated ka, hindi ka pwede kasulod sa mall. Pero since wala na kami sang lockdown, pwede ka na. Wala siyang restriction. Pero sa pag-abot sa trabaho mo, either you resign or be fired. Okay. Amo gina, sir?
Kakason kay gid sa Amo trabaho? amo baligin contest nga sa Supreme Court pero ang Supreme Court nag-appeal sa pro-vaccination. Ay tuod. Sa saan unang pinaka-latest, sir, nga nagpinasaka ay kaso kag nag-apin sa pro-vaccination ang Supreme Court? Last year pa sa nag-roll out kami. This February sa nag-roll out kami. Oh, okay. Last year, yes. Last year. Sa, kay Dirias aton, sir, sa Pilipinas, amo pa na mo, hindi pwede, di ba? Kabalo naman kita tanan kung paano ya ang Filipino, especially sa demokrasya nga ginatawag, no? Hindi ya pwede nga hindi kaya pagpasudlon sa trabaho kung unvaccinated ka. So, pero dira ya sa inyo, amo gid ka firm, sir, no? Unvaccinated ka, pahigad ka gid. Pahigad kay public good in a public order. Pero dira sa Pilipinas, bumuan ma-add ko lang, may mga kilala man akong, especially sa mga religious leader na ay hindi magpa-vaccine, very Oo. vocal sila. Pero I doubt, kung magkadto sila sa Amerika, maaga po sila sa alas 5 at tuto sa Sendox magpabakunan. And I bet on it. Oo. Oo. So, dira sa inyo, wala vaccination, wala trabaho. So, damo nagkalawad ang trabaho, sir, o hindi man gid? There is a New South Wales Health, kung ang employer ko ng New South Wales Health, Oo. out of 995 employees from corporate to clinical ang nag-resign. Either resign or fired. Pila ka bilog, sir? 995 Oh. either resign or fired. Wow, grabe, no? So, anong epekto, sir, sa company? Man, okay man lang, why man problema? Anong resulta sina? Why man problema? Because we can always hire. Amo lang na eh. So, hindi sila kawalan. Oh, okay. Ano pa gid, sir, aside from this, subong ang mga ginapatuman dira sa inyo? So, because of this, nga ka-firm katama sa government, damo naman ang nag-decide nga magpa-vaccine na lang gid. That explains why, Bomboan, we have a 92% vaccination coverage whole Australia. Ang amon niya death since the start of pandemic is only 2,699 despite the fact ng amon kaso everyday nag-average sa may 80,000 pero ang amon nga patay everyday on average nasa 30 plus lang. So makita mo dira na effective ang vaccine. Oo. It prevents death. Gani man. So, subong kay diriya sa Pilipinas, sir, amo nang ginhambal kalabanan sa genome sequencing, Omicron, gid ang nagapanalasa. Di subong kita ta naman, nakataas ang kaso. Subong, kamusta dira sa inyo sa Australia? Dari Bomboan, bali gin-stop na namin Omicron. May I explain? Kay Yeah. na even the PCR nag-shift ng Australia sa RAP-test, yung rapid antigen test. The reason being, kung mag-rely ka lang sa PCR, although more accurate siya, ang turnaround time sang result will be over a week. So tapos na to ang may sakit. So naglapta na siya. So kung maghimo ka sang test by using the RAT, mas madasig. Kung halimbawa ang RAT test mo is negative, kag asymptomatic ka, you presume negative, no PCR needed. Kung ikaw na may sintomas, kag positive ka sa RAT, isolate ka na, hindi ka na magpa-PCR kasi ang PCR is a waste of money, it's a waste of time. Kung ikaw naman may sintomas kag nag-negative ka sa RAT, that's the only time i-PCR ka. Okay. Sir, kag subong man kung abi isa ka foreigner, magkadto dira subong sa Australia, ano ka stricto magsulod dira subong, sir? Since March of 2020, sarado kami sa international tourists hasta subong. Hindi pwede. Hindi pwede pwera na lang kung may ara ka special permit like parents ang Australian citizen. Pwede sila makasulod dire. That's the only exemption. Okay. So, pero kung ano naman niya, sir, kay dire sa Pilipinas, yung sitwasyon namon, kung ali ka sa mga alert level 3, doon mo na bla alert level 3 ang Bacolod, Negros. Kung alert level 3 ka, kung halin ka man sa alert level 3 nga lugar, kinahanglan mo mag-present ang negative RT-PCR test. Sa inyo dira ya, kamusta dira ya sa Australia, sir? Magkadto ka sa sa isa ka lugar, paano dira? Since may araw na kami vaccine coverage 92%, baliskad ang natabo. Dere bali ang Queensland, dismantle na nila ang border closure. Ang Western Australia by February 5, the last state to open up. So Bomboan, sa mga gapamati, sa mga vaccine skeptic, may ara na kami 45 million doses nga ginhatag diri sa Australia.
8 ang patay due to blood clot sa AstraZeneca. Pero ang amon vaccine coverage is 92%. Ang resulta sina, bukas ang amon border interstate kag pwede kami mag-travel overseas. Pero kung hindi ka mo magpa-vaccine, especially sa Philippines, 46% ang coverage nyo, lockdown ka mo nga lockdown. So until when ka mo mag-lockdown? Kung mag-lockdown naman, reklamo naman ka mo. So anong inyong option? Amo gani, sir. Siguro, sir, lastly, sa mga sports, like pareho ni, kundi ang tennis, padayon niya sa inyo, ya. Why problema, sir, sa mga events ninyo? Wala restrictions? Ano mga protocol? Ang Tennis Australia, instead of the usual full house, ginto nga sa Victorian government. So usually half ang crowd. Half ang crowd, 50%. Oo, 50%. ang crowd dapat vaccinated ni sila. Hindi. Bali, mix. Bali, may QR code. All right. Sige. Anyway, Sir Denmark Swede, sir, siguro lastly, mensahe mo, sir, para dali sa Pilipinas, dali sa aton sa Western Visayas, Bacolod, Iloilo. Isa lang bumuan ang bilin ko sa mga vaccine skeptic again. If you have any other bright idea, let us know. Kung wala, magpa-vaccine ka mo kay pertigid ka delikado ang COVID. Ara ako sa COVID ward mismo katrabaho. I've seen everything. Oo. All right. Sir Denmark Swede, sir, thank you so much, ha. Ato niya Bombo, international correspondent, direkta sa Australia. Salamat, sir. Good morning. Good morning. Sige. So again, mga kabiyanan, ang aton niya Bombo, international correspondent, Sir Denmark Swede. So, Sir Denmark na mismo gahambal-hambal ya. Ara ko yan sa COVID ward, nagkatrabaho. So, I have seen everything. Nakitaan ko kung paano. No, may harap yapon skeptic abi, no. Pareho ni kay Novak Djokovic, no? Tiyamakon mo. Yun panindugan niya ang iyang pagka-unvaccinated, maybe because kay sa ila to ya sa Serbia ya, lain man ang ila ya pagpati, majority sa ila, pila half, wala nakapabakuna. So, maybe amo nang nagsulod sa iya nga paminsaron, no? Sa kunya ang why siya nagapabakuna. So, because ang career ya naman niya ang kompormiso, no? Why siya nakahampang, gindeport siya sa supposedly, kapilaman to sila mag-appeal. Itani sa appeal niya nga to, kundi nagpabakuna na lang gid siya, why problema, no? So, amo ni sa mga kauturan naton, like diriya man sa aton sa may pungsod Pilipinas, gina-encourage kaya ang vaccination. Hindi ba niya parang sa iban nga tawo, para ganiya sa imo, sini nga kaugalingon, may first layer of protection ka nga ginatawag. Galing iban, budlay gid siya, explain, budlay gid mag-explain, abi. So, in tsakto, bala nang ginambal nga, kung sa isa ka bagay, sarado na ang imo sini nga paminsaron, nang sarado na bla, close na. Buta maron ka pati ka kay hindi kayo magbabakuna kay basi mapatay ka mo ni matabot eh. Maski ano pa na ang gurong eksplikar sa imo budlay gid no tig-agid. So ti amo ni classic example si Djokovic kay ang vaccination amo na gid ang aton niya nga mangin luwas nga magkadto kasi ba niya pungso di ba kinanglan mo may passport ka may visa ka kunano dira para lang makakadto ka to luwas na yati syempre mamangkuton ka vaccinated ka teko na kung hindi kaya vaccinated pahigad lang anay hindi lang anay magpauli sa Pilipinas no pahigad lang anay hindi lang anay magkadto sa Amerika no kay ti hindi kayo magpabakuna mo ginahimo ni isang gobyerno hindi tungod nga para lang yang para sa imo kundi proteksyonan ang bilog ang iban nga mga pumuluyo nga ti nag-take time gidya nagpabakuna gidya nasubong nga sitwasyon bala sa aton nga sitwasyon subong nga di bala ulan init di bala uso man gidyang trangkaso magambal kita uso may mga kauturan kita nga ginatrangkaso subong di syempre mambal kita magambal ka nga trangkaso do mo amo man nga ng symptoms sang COVID pero iba naghambal nga pasalamat ko kay vaccinated ko kay kung hindi ko vaccinated it could be nga kon COVID positive ka ti tamaan ka gid
kagkalabanan ha sa based on reports ining mga nagtaliwan, no? Nag-COVID positive, mga nagtaliwan, hindi man tanan nga nagtaliwan unvaccinated, pero kalabanan sa mga report mga unvaccinated. So nga pabi nga pakatig pagid kita sa aton iya nga kaugalingon man, no? Nga hindi pagid kita ya magpabakuna kay tungod nga amuni ang aton nga pagpati. Mangin bukas na tani ang aton iya nga paminsaron para nga matapos na niho. Kada kalabanan subong sa mga samples nga ginpaidalom sa genome sequencing ti Omicron gid, no? Amuni ang pagpahayag ni Department of Health Secretary Francisco Duque III nga mayara sa 90% sang Omicron variant ang nakitaan sa whole genome sequencing. Ini mataas ni sa 30% sa nauna nga 60% nga na-report sang tinalikdan iya nga semana. Nataasan pa sang Omicron ang Delta, no, bilang dominant variant sa COVID-19 sa pungsod. Perting Omicron, no? O galing ang Omicron niya, dasig siya maglaton, dasig siya maglakta, pero hindi naman siya amuna ka-deadly. That's why gani, di ba? May mga report, may mga pagtuon nga ang Omicron posible transition niya siya from pandemic to endemic. No? Ngayon na lang maabot sa punto nga mga buhi na lang kita yung ara lang ng COVID. Kahit kung makapavaksin na kita tanan, nga mangin vaccinated na kita tanan, no? Maabot sa punto nga okay na mala na mobility, pero subong because nga hindi pa vaccinated ang tanan, no? Especially mga kabataan, nagaedad 11 years old panubo. So that is why man nga hindi mo pa ni gani ma-push pa ang kay biski vaccinated ng iban, ang mga face-to-face classes tanan, tapos gaugtas iba nato ni mga kotronte alo ni man vaccine na tatanan, almost vaccine ako gani hindi pa ko gyapon kagihon ni. That is because, no, nga mayara pa sa nabilin nga populasyon nga sa population naton nga why pa man niya nakapabakuna. No, importante vaccinated ka. Importante nakapa-booster ka. Para mayara ka sa proteksyon sa imo siningalawas. Kaya hindi ka bala matamaan, maghingo-hingo ka man da, no? Magbatsyag ka man, pero hindi mangin amuna ka worst bala, no? Pahilayo lang, hindi man. Kung paminsaron mo subong niya, di bla? Maminsar ka, ngabi hindi ko magpabakuna man. Tani kung malain ng bakuna, ang iniminilyon ka mga pumuluyo ni sa pungsod Pilipinas nga nakapabakuna, nagkalauntay na ning mga pahilayo lang, no? Ini bala, doon mo na bala ang sitwasyon. Ning tani, may natabo na ning malain sa ila, pero wala man. So, tidak ka pa makapaminsar. And then, kung tanawon mo subong ang nag-atake sa aton ti Omicron, hindi siya amuna kalala. Ang ginahambal bala sa mga health experts, sa mga doktor, kung mag-interview kita, why subong like sa aton sa Bacolod, sang inablang nag-abot sa punto, di ba sang una, to sang ginatake kita sang Delta, hindi pag-vaccinated ang tanan, grabe, ang ICU beds nagkakakulang mo, subong, hindi amuna siya kalala, why sang gina-ICU? Mayara iban gani, positive, pero asymptomatic, that's why gina-allow naman gani ang home quarantine. No? So, amo na bala, dira mo makitaan nga hindi na siya amo na ka-worst. Sige, yari na nga ito niya mga sister stations, Bombo Radyo, Western Visayas. Welcome and good morning! Radyo Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Welcome kag maayong aga gid, Bombo Lindsay, Bombo Radyo, Western Visayas. Sa mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, kagabi may ginpetigayon dire Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas nga entrapment operation. Entrapment operation, hindi ni siya sa mga mga illegal nga armas, illegal nga droga or dira nga mga malain, pero sa vaccination card, I don't know kung nga exist man dira sa inyo, pero dire sa Bacolod may nadakpan na
tatlo ka mga persona, mga babayi, nagapanghimo ni sila sang peke nga vaccination card. Tiyamakon mo na, no? Peke nga vaccination card na kumpiskar ini siya ginkilala ning subject sa entrapment operation sa kay Loresa Funela, legal ang edad, dakop man ang mag-iloy nga ginkilala sa kay Ivan Huros, 18 pa lang ni siya, years old, kag Marivic Huros, 44 anyos, mga residente ni sila sa barangay Villamonte, no? Magluwas ni sa peke nga vaccination cards na kuha man ng 6,000 pesos, 7 ka peke man nga vaccination certificates, isa ka laptop, kag isa man ka printer. May mga amuna na nga sahi isang mga illegal nga buluhaton hanungod sa vaccination card diriya sa amon sa may syudad sa Bacolod. Samtang sa dugang panamon diriya nga balita, no, diriya sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, patay man ini siya ang isa ka lalaki matapos nga ginbuno sang duha sini kahinablos lang man sa Hacienda Conchita, Villanueva, Barangay Sagang, La Castellana, Negros Occidental. Sunog gani sa kay Police Captain John Daryl Nigos, hepe sa La Castellana Municipal Police Station, ang biktima ginkilala kay Renato Maming, 46 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar. Ang suspitsado amo ang iya malang mga hinablos, sanday Rodel Salde, 21 years old, kag Ryan Salde, 18 years old. Mga lamharon pa ni katama ang hinablos siya, mga hinablos siya nga nagpatay sa iya. Kag subong man nakaagom, hindi lang sang isa, duha, pero 55 ka mga pilas, tugas ang pagpamuno, ang isa ni ka 30 anyos nga overseas Filipino worker matapos nga ginhatok-hatok sang buno sa ano ni sini sa iya sini nga live-in partner sa Purok 3, Barangay 12, Palay City, kahapon isang kaagahon. Sa interview gani naton diri sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Major James Latayon, hepe sang Sipalay City Police Station, ginkilala ining biktima kay Enilisa Pituwa, 30 anyos. Samtang ang suspitsado naman amo si Janda da Sase, 33 anyos, residente sang Barangay 5 sa nasambit nga syudad, no? So amo ni so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madam, hugig nga salamat, Bomboan, Bombo Radyo Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Good morning, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita manamon diri nga nagkahinabo sa bilog nga probinsya sang Capiz kag sa syudad sang Rojas, kagabi may natabo diri nga sunog sa may sa ulunan nandiya sa aton sini nga station kag sa likod mismo sa nga Bangko Sentral ng Pilipinas, kung sa din totally burned gid ang isa ka balay nga ginapanagiyahan ni Yolanda Altabas, no, kag ang caretaker gani sini amo si Lito Ordines, no, kay ini nga balay, no, daw ancestral house ini siya, and then ang may caretaker ining si Lito Ordines gani. So natabo ining sunog mga alas 9:20 kagabi, kaga napalong gani sa aton sini mga nagresponding nga bumbero, ang aton sini nga Bureau of Fire Protection Roa City, no, pila diri ka mga substation man na nag-augment, kaga of course ang Citizens Action na group, no, kunining kakag man nga mga naga-volunteer man, mga fire volunteers naton, no, diri sa may syudad sang Rojas ay napalong maninila, kag amo ni gani nagdangat sa kapin 200,000 ang nangin kahalitan sang nagluntad nga sunog. Actually isa man lang ini siya kabalay, no, nga nasunog, kag ini gani ang nahamtang sa bahin sa Conchita Compound, Barangay Baybay, Rojas City. Kag ang maayo lang kay wala man sang mga nagkalapilasan o kon sang may na-record nga casualty sang nagluntad ining sunog, kag ginapahayag ang naglupok nga poste nga ang gintunaan sining kalayo, naglatay ang kalayo sa kuryente pakadto sa balay sining nahinambitan nga tag-iya. Sa dugang paginamon nga balita diri man samon sining probinsya,
ang amon kaso sa nga COVID-19 diri ang nagdangat ng aktibo namon nga kaso karon sa 445 matapos ini nadugangan kahapon base sa latest nga data nga ginpagwa man sa amon sini nga Provincial Health Office. Apulo ang nagdugang sa mga nagpositibo naman sa COVID-19 samtang 31 man ang nakarecover kag may ara sang isa nga dugang nga napatay. Sa kapugusan may ara nang nagpositibo diri sa amon nga probinsya nga nagalabot na gani sa 10,083. And speaking of COVID, no, diri sa may syudad sang Rojas ang sa part sa ginpagwa man sa amon sini nga City Health Office nga may pinakamataas nga kaso sa nga COVID-19 diri nga nabalhag amo gani ang Barangay Baybay, Rojas City. Gani kagabi gin pakigangutan man namon diri Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas ang kapitan sang amo nga barangay kung ano bala ang mga lihok yaman sini nga ginaobra kay amo ni gani ang iya sini nga barangay ang may pinakamataas nga numero. Pero sa ginpahayag yaman diri sa amon sang na-interview tayo ni siya nga ang mga nagpositibo diya sa iyang nasakupan ang kalabanan mga may kaya nga pamilya so naka-home quarantine. Pero atong mga masilingta ang mga iban nga hindi gid madawa-dawa sa kabuhi ay raman sa sa quarantine facility diri sang syudad sang Rojas. And of course ining kalabanan niya sa nagpositive diri kalabanan nga mga healthcare workers, mga nurses, mga doktor. That is why nag-alista rin ni sila sa mga subdivision man diri sa syudad sang sa Barangay Baybay. And amo na ang advice man sila magpaidalom ini sila sa home quarantine lang, no? Pero ang ibang tugan isa na siling tanagin dalaman niya sa amon sining Ortos Botanicos dito sa Barangay Milibili, which is amo na siya ang quarantine facility man sang syudad sang Rojas. So kahapon suno siyang stricto na niya man nga patuman ni ang pagbantay man sa mga nagpositibo kag syempre ang Barangay Baybay balaan taman ina nga ginadagsa man diri sang mga pumuluyo, no? Kay may mga restaurant ganit diri, may mga ginabaligya nga mga pagkaon kung hapon sa People's Park. So bawal na dira ang dine-in niya sa mga sining mga food cart. Pero sa mga restaurant no ginapatuman nan diri ang 50% lang ang mabaton ginabawala man diri karon magpaligo ang mga pumuluyo sang syudad sang Rojas diri sa bahin sang dagat nga nasakupan man sang Barangay Baybay. So may nag-iba naman sila sini nga kaso nga 8 kani amo na ang ginapasalig lang ni kapitan kag nagapangayo man sang kooperasyon sa iya sini nga mga pumuluyo kag sa pumuluyo man sang syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz nga nagapadulong dire nga magsunod lang sa ginapatuman man nga mga protocols sa iya sini nga barangay. So far Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas amo man na mga dalagkuan nga balita nga nagkahinabo diri sa amon sa probinsya sang Capiz kag sa may syudad sang Rojas. Balik sa imo Bombo Lindsay. At amuging nga salamat, Bombo Zaldi, Bombo Radyo Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome kag good morning man, Bombo Radyo Western Visayas, Bombo Lindsay, ang mga nagapangunan naman din ng mga balita sa Banwasang Kalibo, no? Kag Banwasang Malay, kag isla sang Boracay, kag bilog nga probinsya sa Aklan, di nag-abot sa 20 Enero 1, New Year, tubtob ka sa nangligad itong sa Domingo, January 16, 2022. Tini ang base no, sa record naging pagguwa sa Malay Tourism Office ng Banwasang Malay, kag diri nagapanguna sa data no, ang may pinakamadamo nga turista ang halinto sa may NCR or National Capital Region nga mayara nga nagalabot sa 10,638. Ginsundan nila sang taga Calabarzon nga nagabot sa 4,932 kag taga Western Visayas nga nagabot sa 4,528. Di subong no although nga nagataas tong kaso sang COVID-19 samon sa Banwasang Malay, padayon gapon nga tabok no kag nagabisita ang aton nga mga dinapit nga mga turistang bisita sa aton nga may isla sang Boracay. Nagasalig ang taga Municipal Tourism Office nga makabay pa nga magnubo ng kaso dito para nga at least ang ini nga numero mas pagid nga madugangan para nga makabawi-bawi ang ekonomiya man sang Banwasang Malay isla sang Boracay.
Kag sa dugang namon diri nga mga balita ti kagapon interview namon ang taga PCCI Aklan no nga kung sa diin ini matapos nga nagpagawa sang executive order ang amon diri nga governor sa kay Governor Joven Miraflores nga dira nakaplastar nga pag hindi unvaccinated gid no ang mga pipila kami empleyado diri sa private sector sa amon sa probinsya sa Aklan ti dapat required na gid sila nga mag submitar sang negative RT-PCR test result no every 2 weeks para at least makasulod sila sa ilang trabaho o compared sa mga vaccinated nga wala na problema. So may yara kita nga mga empleyado nga nagkakabudlay no nagkarason why sila nagpabakuna kay nagkabalakas gyapon ang iba nabi may mga yara mo nga mga balatian nga sa pagpati nila no nga basi kon may negative effect siya nga ikay nga was kon nagpabakuna sila Bombo Radio Western Visayas. Di syempre may mga nakangkon sa nga syempre pagkadismaya matapos ginpagawa ang ini nga executive order. Ang ambalang sa nga PCCI hindi na naman sure no nga sila tanan magasunod sa ina nga executive order sang gobernador. Kag sa dugang pagid nga mga balita no diri samon sa probinsya sang Aklan ang may kantana naman sa kwanbla kaso sang COVID-19 diri samon kagapon nagpagawa ang Aklan Peso namon diri sang data no may nag-abot sa 263 ang sample tested namon January 16 kag 17 ina kay man wala makapagawa sang ligan adlaw so doble no ang ilang pang test so nag-alabot sa 154 ang mga nagpositibo ang mga nagdugang nga positibo diri samon sa probinsya sa Aklan. Ang 154 ang pinakamanabo dira halin dira sa may banwa sang Kalibo nga naglabot sa 52 ginsundan sang banwa sang Malay nga 29 kag banwa sang Banga nga naglabot sa 20 ang mga nagdugang nga kaso ang positivity rate namon nagtaas na gid sa 58.55%. Subong ang amon nga total active cases naglabot na sa 726. Amo lang ni so far mga nagapunguna namon diri nga mga balita sa banwasang Kalibo, isa sang Boracay kag Bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. At mugi ka salamat Bombo Leonard, Bombo Radyo Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Mayara sang presensya sang rebelde nga grupo sa limaya ka mga barangay sa baybahin sang banwa sang Lemery rason nga nadalang ang mga banwa sa election areas of immediate concern. Isunod dari sa papakigangot naton sa Lemery Municipal Police Station ginpahayag dari nga tinahamtang ining nga mga barangay sa boundary sang Iloilo kag sang Capiz. Malinong man sa nagliligad nga mga binulan sa natungdan apang may mga nakit-an sa gihapon nga mga katapo sang New People's Army o kon sang NPA. Kag ti masubo-subo man ini nga balita bangod nga ti may ara tuya sang nasapuan nga nagabitay sa may balayan sa may Gimaras sa Barangay Avila Buena Vista Gimaras, grade 12 student ginapatihan nga tinaghikog ini siya ang ining grade 12 student kag patay gid ini kag base sa pagpangisisa sang Buena Vista Municipal Police Station antes na sapuan ang ining 18 anyos nga soltero nagbaisay sila sang iya nga iloy kag amo man ni ang ginalantaw mahimo nga tinagsunggod-sunggod ang ining 18 anyos kag amoya ang rason sang iya nga pagbitay tagtigin pahayag man diri sang hepe sang Buena Vista Municipal Police Station nga nagbiya sa ila balay ang ining biktima kag nagpadulong dito sa ilaya nga ancestral house kag ti naabta na lang ini sang iyang lola nga mahigot na yang iyang liog kag nagapungko sa bangko kag wala na ya sang kabuhi. Sa iban pagid nga balita na pakigangutan man diri nato ng isa naton ka mga Bombo International Correspondents direkta man niya sa may bahin sang Australia kung sa diin nagpadala na ya ang Australia sa pagpahayag niya kag sang New Zealand sang surveillance flights agod nga ti nga ma-assess ang halit sa Tonga matapos nga ti ang paglupok sang underwater volcano nga amoya ang nagresulta sa tsunami kag rason kun nga ana putos sang abo ang Pacific Island.
Di ang sandig sa initial nga reports wala man sang mass casualties kasunod sang paglupok sang bulkan kag sang tsunami apang tisuno sa mga pulis dito sa may Australia may mga balay malapit sa baybay nga tinagkalawas aga bangod sa sining mabaskog nga hampak sang balod kag isa man ka British woman ang ginreport ya nga missing. Magluwas pa ini sa duha ka babayi nga napatay matapos nalumos sa beach sa may bahin sang Northern Peru. Nagsunod kay Bombo International Correspondent Danmark Swede, ginlift na ya kahapon pa ang tsunami alert sa bahin sa Australia kasunod sang underwater volcanic eruption sa amoya nga pungsod. Kag sa bahin sa Australia or mainland Australia, wala man sang damages kag pagbaha nga natabo ya didto sa ila. Sa piyak nga bahin, amat-amat na dariya sa amon nga nagapatuman ang mga transport group sa no vaccine no ride policy kung sa diin taas kila ay mandari ang Commission on Human Rights bangod nga tisno sa CHR Region 6 wala nagasalalanto ang mando sang gobyerno nga no vaccine no ride policy sa kun ano ya ang nasaad sa layi partikular sa sining Republic Act nga gipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte sa sining ang Republic Act number 11525 section 12 ang COVID-19 vaccine card sang hindi ya mahimo nga kabigon bilang additional mandatory requirement kag ti pananglitan nga dalukan gani sang driver sang PUV ang isaya ka pasahero nga hindi bakunado sang iya nga kinamataro nga magsakay mahimo nga mag-file sang kaso kriminal ang amoy nga pasahero batok sa driver. Diba? Bala sa pila ka mga inadlaw manging kaangay na kami diriya sa National Capital Region nga ginapatuman na sa tanan nga mga PUVs ang no vaccine no ride policy. Daraya sa inyo sa Bacolod, Bomboan, may amuman bala sini nga sahi sang pulisa? So far, Bombo Lindsay, wala kami diriya sa no vaccination, no ride policy. Mangin gani ang sangguniang panunsod sa siyudad sa Bacolod ng committee chair bala sang Committee on Transportation nagpahayag sang tinalikdan nga si Mana hambal niya hindi ko niya mag-support sang no vaccination, no ride policy kay mangin violasyon isang tawhanon nga kinamatarong no sang ining mga sang mga kauturan naton so dapat hindi ni mapatuman man sa aton diriya sa may siyudad sa Bacolod pero despite sini Bombo Lindsay may harap pagidya gani aga panic diriya sa amon mahimo sang peke nga vaccination card mo so maybe because amo ni ang mga pulisiya bala sang gobyerno naton sa karon na Bombo Lindsay pero ang mga jeepneys na yasamon pero ang sa Ceres ti ginapatuman na ang sa Ceres bus bla ginapatuman na naiya sa karon sa amon diri Bombo Lindsay. Ti suli diri sa amon ang mga Ceres bus do wala pa ya sang may ginapangayo nga vaccination card o kun nga mga pulisa abi nga no vaccine no ride policy sa dariya sa amon may mga makitaan kita diri nga mga nakapaskil nga mga karatula nga ti no vaccine no ride policy sa kada jeep kada di pang pasahero nga jeep nga nagabiyahe diri sa amon. How about diri sa May Rojas, Bombo Zaldi, bangod nga ti amat-amat man dara sa inyo ang pag-requirements ang vaccination card especially kung magsulod sa mga establishmento komersyal. Kamusta naman niya sa inyo ang public transportation dira sa inyo, Bombo Zaldi? Diri man niya sa may probinsya namon sa probinsya sang Capiz kaysa nagligad to nagpagwa gani isang executive order ang gobernador sang amon sini nga probinsya si Governor Esteban Eva Nonoy Contreras nga ining pagpangita bala sa mga vaccination card ipatuman ini sa mga public ag private establishment no. So pag-abot sa terminal sa na-interview naman to sa nagligad ang administrador sa Roa City Integrated Transport Terminal ay nag-agree man sila siniya nga magapatuman dira sa may terminal namon sa pagpangita sa mga vaccination card no sa mga pasahero nga magasakay abi sa mga jeep, sa mga tricycle, sa mga van no dira sa may terminal. Pero diri sa may syudad abi sa mga nagabiyahe dire wala man ina ginapangitaan pero dito sa terminal ginapatuman ina kay ginabawalan nga daan magwa man ang mga minors kagang mga 65 years old and above bining 15 years old and below so ginabawalan magwa so ginapangabay ganito nga hindi na pagdalon magparoha sabi bawal na dalon pero may mga emergency cases lang gina-allow no may ano man Japon masiling tabala ginapasugtan sa gihapon pero emergency cases lang pero sa terminal namon dire ginapatuman na ina nga ginapangitaan na sa vaccination card pero hindi lang kita sure no Bombo Lindsay kung inabala sa mga van naton
sa mga bus naton diri nga nagabiyahe kung ginapatuman giman na ilaya. Pero nagpahayag nito si Mr. Victor Arsenas nga igapatuman inadra sa may Rojas City Integrated Transport Terminal. Kaya muna nga gobernador Moy mga di pampasahero pa lang gid nga jeep ang naga-require sa nga ang dapat bakunado ang ilatag saya ka mga pasahero. How about dara sa may Aklan, sa may Kalibo, Bombo Leonard? Kamusta dara may mga terminal man dara, mga series bus nyo, mga van ang nagapatuman man bala sa no vaccine no ride policy? Diri sa amon Bombo Lindsay, no, Bombo Radio Western Visayas, based ganito sa taga Kwanamon transport, no, transport groups kay Mr. Linciano nga kung magapatuman sila sa ginatawag no vax no ride sila man ang makaluluoy kag mas makaluluoy ang mga kigmanghura namon diri sa Aklan nga hindi bakunado, no, kay una base ila mangingin gamay na lang dayon man ang ila nga pasahero subong nagaproblema sila kay syempre ang iban nga nagakadto diri let's say nagapa kadto diri sa amon sa Banwas ang Kalibo. So ang iban hindi magidya makakwantanan, makabiyahe kay may mga yara kami mo nga mga restriction nga subong bawal naman ang mga kabataan magkadto diri sa Kalibo, ang may mga edad, no, ang mga senior citizen bala naton. So kung pamalibaran pa nila ang amuna, no, nga mga pasahero nga hindi bakunado, so madulaan sila kita kag dugang pa nagakabalaka sila kay kung in kaso por kaso maga-file sang muna nga kaso, no, ang pasahero nga daw gina-discriminate sila kay siyempre rights man nila nga magapanakayon, no, sa muna nga mga public utility vehicle. So daw gina-ignore na sila subong. So muna daw nagalitik man ang ila balang pinsar kung ano man kung sundo nila or hindi ang muna nga papatuman particular sang taga DOTR. Pero siling nila, no, sa muna nga transport group, why sila sang mahimo kundi sundon kay kung di man nila sundon tikitan man na sila dayon bumulinse. Insakto gid kag duga nga huol para sa mga drivers naton nga sila pagidya mismo ang ma-check sa mga vaccination cards sa sining mga pasahero. Sige, alang-alang na gid ang akon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madamo gid nga salamat. Bombo Radyo Bacol. Sige, salamat gid Bombo Radyo Western Visayas. Why naman kita yung mga kabira manabili niya tiyempo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views. Morning edition, may kaupod ninyo si Bombo Mary, Divine Grace Quelio, kag Bombo France, Andrew Burgos sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man Hanap, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 6 minutos ang nakaligad sa takna, alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition isang DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sa Martes, Enero 18, tuig 2022. Kagkaron sa tanang mga pangulong dinalaan sa mga nagapanguna nga balita lokal. Mag-iloy kag isa pagid kababay nga naghimo sang peke nga vaccination card sa syudad sang Bacolod arestado sa entrapment operation kahapon. Duha ka mga pulis nagdangop sa nurse sang syudad antes sang entrapment operation sa downtown area. Transport groups nagpanigayon sang caravan, battery
batok sa modernization program. Security guard nga nagpalupok sa isa ka call center company sa Barangay Tanguba, arestado sa paglapas sa election gun ban. Mayor Isko Moreno nag-propose sa gabitan ng expressway toll booths bilang drive-thru booster shot facilities. Sa mga nagapanguno nga balita, National Metro Manila kag lima kay ban pang rehiyon nagapabilin nga sa critical risk sa COVID-19. Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez, aminado nga dapat pasanyugon ang paghatag sa booster shots kada adlaw. Mga presidential aspirants may nagkalain-lain nga reaksyon sa pagbasura sang disqualification case batok kay anay Senador Bongbong Marcos. Sa mga nagapanguno nga balita international, pila ka mga Pilipino sa New Zealand nakabati pa sang paglupok sang nagsigabong underwater volcano sa Tonga sang Sabado. Masobrabyente ka mga tao patay, ginatos ng pilason sa magnitude 5.6 nga linog sa Afghanistan. Balita sa negosyo, presyo sa produktong petrolyo nagsaka naman subong nga aga. Balita sa inang pang world's #1 tennis player nga si Novak Djokovic, ginsugata sang heroes welcome sa iya nga pagbalik sa Serbia. Balita sa entertainment, Troy Montero nagdugang sa local celebrities ginatapikan sang COVID-19. Sa balitang espesyal, lalaki sa Metro Manila nagimprinta sa iya vaccination card sa t-shirt bangod sa no vaccination, no ride policy. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 8 minutos lang nakaligad sa Takdag Lasay. Saga nga mo nga pag-abi-abi sa inyo di man mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilizuan sang inyo mga radio kag sumuman sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fan page kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal, 3 ka mga persona na tigayon nga madakpan sa ginpanigayon nga entrapment operation sang mga otoridad batok sa mga nagahimo sang peke nga mga vaccination card kag travel certificate sa Quadra Street, La Purisima Building, Barangay 24, Bacolod City. Ang mga nagakaladakpan ng ginkilala Kanday Loresa Fonela, 45 anyos, residente sa Poroca Unay, Barangay Bata. Marivic Horos, 44 anyos, residente sa Poroc Herba Buena, Barangay Villamonte, kagang Bata City. Nga si Ivan Horos Joros, 18 anyos. Ang operasyon ang ginpatigayon sa Bacolod Police Station 1 kag Criminal Investigation and Detection Group, CIDG, samtang nagupod man sa entrapment operation si Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Emergency Operations Center kag iban pa nga vaccinators. Ginakalipay naman sang doktor nga nangin madasig ang paghulag sa mga uniform personnel. Wala naman na kay balo si Sorongon kung ano ang nagduso sa mga suspitsado nga magpangpeke sa mga dokumento. Nagpaandam ang doktor sa iban pa nga likawala paghimo sang peke nga vaccination card kag travel certificate bangod hindi lang ina mga kaugalingon ang ginabutang nila sa alang-alang kundi ang mga pumuluyo. Panugyan sang doktor nga magpabakuna sang matuod-tuod bangod makita naman sa mga datos kung ano ka-epektibo ang COVID-19 vaccines kag kung ano kalala ang epekto sang virus sa mga wala mabakunahan. Nagalam si Sorongon nga magaserbi na nga paandam ang pagkadakop sa 3 agod hindi na pagsundon ang illegal nga mga buluhaton. Ginahatag naman sa mga ini sa kapulisan kay sa judicial system ang deber sa pagpasaka sang kaso kag pagsalig sang doktor kag pasalig naman sang doktor nga ang EOC ang nakahanda sa pagkooperar kag paghatag pamatud nga peke ang mga dokumento. Nakuha sa mga suspetsado ang 7 ka vaccination cards, 7 ka travel certificate, 1 ka laptop, 1 ka printer, 3 ka mga nanarisari nga identification cards nga mahimo ginapagiyahan sang ilang mga customers kag 5 pagid kapanid sang 1,000 ka peso nga bill nga ginalantaw kita sa mga ini sa pagbaligya sang peke nga dokumento. So kay Sorongon, ang mga nagbakal sang peke nga vaccination cards kag travel certificates ang may pag-atubangon man nga kaso bagod ang mga ini ang makabig nga accessory sa krimen. Kita sa Emergency Operations Center sa Bacolod City Health Office, we will cooperate kung ano man ang kilala nila ng mga sworn affidavit dira, kung ano mga dokumento kilala nila para ma-prove nga ang ilang vaccination card kag travel certificate nga ginhimo peke, ang pirma nga nakita sa mga dokumento nga ni peke, kag ang mga tawo nga gipasulat nga dira wala gid exist kag wala gid data sa aton nga database sa mga nabakunahan.
si Dr. Chris Romo ng Deputy for Medical sa Emergency Operations Center. Ginpahayag sa isa ka nurse nga nakaupo sa ginpatigay nga entrapment operation nga sa nagabuhat sa peke nga vaccination cards kag travel certificate sa downtown area sa siyudad sa Bacolod kahapon sang hapon. Ngayon ang nagupisa sang duwa ka mga kapulisan ang nagdangop sa ila agod ipa-verify kung genuine o kung peke ang isa ka vaccination card. So kay Christopher Mayang, nurse nga naka-station sa COVID-19 vaccination program sa Ayala Capital Central, nga nagpalapit sa ila kapin alas 2 sang hapon. Ang duwa ka mga police personnel kagin pakumpirmar kung litimo ang isa ka vaccination card. Dito man sa mga ini natumod nga peke ang vaccination card, bangod may isa ka hospital personnel nga nakaperma sa vaccination card. Ang sala, ang designation. Sunod diri, hindi tanan nga nagaperma sa vaccination card ang doktor, bangod may yaraman sang nurses. Apang sa nasabit nga peke nga vaccination card, ang nurse ang nakalabel nga doktora. Dugang pa sini nga hindi man amo ang mga perma, lot number kag vial number nga nakabutang sa card. Sunod kay Mayang, wala nag-exist ang nasambit nga mga lot kag vial numbers. Ginalantaw man sini nga may mga impormasyon nga nabaton ang mga kapulisan kung sila ginapatigayan ng transaksyon sa pagbakal sa peke nga vaccination cards. Ang mga peke nga dokumento ang nahibaluan nga ginabaligya sa balor nga 500 pesos. Sunod kay Mayang, ginapinsar sa mga ini nga vaccination card lang ang ginapeke. Apang gikakibot na lang sa mga ini ang sang natukiban sa entrapment operation nga bisan ang travel certificates ang ginapike man. Ang pirma ni Dr. Trongon ay Jermarin di amo. Confirm nga namon ang lot number ng the services vial number wala gi-exist ning saksi lang ang Dr. Operation. I was expecting sa site na vaccination card lang ang ginaobra nila ang PK. And it turns out to be hasta ang travel certificate ginaobra nila. Nabatian si Christopher Mayang isa ka nurse kag vaccinator sa Ayala Capital Central. Nagdihon sang sulatang United Negros sa Drivers and Operators Center may kaintanan sa pagpamatok sa mga ini sa implementasyon sang Public Utility Vehicle Modernization Program o kung PUVMP kag igapasa sang unang panlunsod subong adlaw. Inakasunod sa pag-endorso sang syudad sang ordinansa nga nagaduso sa pag-phase out sa mga salakyan sa ilalim sang Jeepney Modernization Program kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Martin Delgado III sang Enero 12. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Undok Secretary General Diego Malacad, nagpatigayon sang caravan kahapon ng mga transport group sa Bacolod nga gintambungan sang Undok sentrong samahan sa mga super kag operator sa Negros Occidental o kon sa Negros o kon Estone kag Federation of Bacolod Drivers Association o kon FIBACDA kag mga urban groups agud palabot sa local government ang inapagpamatok sa modernization program. Suno kay Malakad, nagdihon sila sang sulat kay gigapasa ini sa sagudang panlunsod buwas nga adlaw. Suno Zeya, wala gid sila na kahibalo nga ginendorso na sa Central Office ang programa nga wala nag-agi sa husto nga proseso. Suno diri, dapat mayroon sa public hearing o kon public consultation nga patigayonan apang gindihon ini sang syudad nga wala sang hearing sa mga stakeholders. Nagapanawagan naman ini kay LTFRB Chairman Delgra nga hindi magpabungol-bungol kag pamatian ang ilahinyo. Nagahinyo man ini kay Mayor Evelio Bing Leonardia nga tagan sila sang tiyansa kag mapungkuan ang ini nga tupiko agod nila madiskusyonan ng paggahimuon nga solusyon. Panawagan ta kay Mayor Bing, may tsansa pa i-recall naton ang endorsement nga natabo sang January 12 in ginaayo ginamon siya. Mapungko kita together with the member of mass media, tri-media para ma-discuss natin kung anong pinaka-immediate nga solusyon as soon as possible. Si Undok Undersecretary General o kon si Undok Secretary General Diego Malacad. Nanginlabing una nga kaso sang violator sang Comelec gun ban sa siyudad sang Bacolod ang isa ka security guard matapos nagpalupok sa isa ka call center company sa Barangay Tangob, siyudad sang Bacolod kahapon sang hapon. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Jory Puerto, ang station commander sang Bacolod Police Station 8, nagpadulong si Chris Villegas, 41 anyos, residente sang Barangay Galicia, Banwa sang Ilog, apang temporaryo nga nagapuyo sa Barangay Singkang Airport sa call center company nga iya ginatrabahuan. Nagsulod sa iya post kag nagsinggitan nga diin ang inyo 9mm. Nagpalupok man nini sa lugar gamit ang 38 kalibre nga pistola. Kagintayaan ang iya duwa ka mga kaupdanan nga gwardiya. Suno kay Puerto, nagalain ang buot sang suspitsado sa iya ahensya bangod nagamay o kung magamay ang sweldo sini kagluyag niya nga magreklamo kag magpamedya. Sunod riya, yaraman sa impluwensya sang makaulubong ilimnon si Villegas sa karona nakahunong ni sa Bacolod Police Station 8 kay magapangatubang sang kaso nga sa paglapas sa RA 10591 o kung Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation.
Act. Ay ko nung buhat sa agensiya, pero duty na siya ang armas ng Indalaya. Yan yung galingon ng armas. Ginapangita itong armas ang duwa ka gwardiya ng upod niya. Wala kayo makita, gintago. Ginpantayaan niya pa rin ng upod niya. Tapos ginamalan niya nga, alam mo, hindi ko magwa. Pagwain ng palupok siya. Nabatian na pahayag ni Police Major Jory Puerto, ang Station Commander sa Bacolod Police, Station 8. Magapangadubang sang kaso nga paglapas sa Comelec kag Ganban kag RA 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isa ka 29 anyos nga lalaki matapos nakuhaan sa illegal nga armas kag suspected shabu sa Barangay 13 Victoria City. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radio, nakabaton sang report ang mga katapos sa Victoria City Police Station nagikan sa isa ka concerned citizen nga may isa ka makatilingala nga lalaki sa nasambit nga barangay. Gilayon ini nga ginrespondihan sang kapulisan kag ila ginaresto si Ricky J. Dayapa alias Dudong, 29 anyos kag residente sa Palangka Village, Barangay 21, Victoria City. Nakuha siya pagidako pang isa ka improvised shotgun kag isa ka bala sang 12 gauge shotgun. Nakuha man ini sang tatlo ka sachet sa suspected shabu nga ginabanta nagabugat sa 5 ka gramos kag may estimated market value nga 3,400 pesos. Sa karon nakahunong siya kag magapangatubang sang kaso. Patay ang isa ka lalaki matapos nga ginbuno sang duwa sini kay nablo sa Hacienda Conchita Villanueva, Barangay Sag-ang, La Castellana, Negros Occidental. Sino kay Police Captain Ron Darrell Nigos, hepe sa La Castellana Municipal Police Station. Ang biktima ang kilala kay Renato Mameng, 46 anyos, may trabaho kag residente sa lugar. Ang mga suspitsado naman amo ang iya nga manghinablos sa asawa nga sanday Rodel Salde, 21 anyos kag Ryan Salde, 18 anyos. Sino kay Nigos, ang insidente ang naglungtad alas 9 sang gabi sang Domingo. Sa inisyal nga investigasyon, ginpahayag sang asawa sa biktima nga si Rosalina Mameng nga antes pa man ang pagpamuno. May naglungtad nga pagsabtanay sa tunga na day Rodel Salde kag utod ni Rosalina nga si Maricel Salde. Nabatian naman ini sa biktima gani iya nga gintambagan ang duwa kag ginsaway ang hinablos nga hindi na magsabat. Nagpamuyayaw si Renato Mameng kag nagsinggitan nga pamatyo ng mga iniapang siya ang gilayon man nga ginsaway sang iya nga asawa kag nagsulod na sa ilang puloy-an. Apang bangod sa madulom sa balaya, aksidente naman nga natumba ang mag-asawa kung sa rin nadamhagan ang biktima o kung nadamhagan sa biktima ang iyang asawa nga napasinggit matapos nga mapintala ng TLCD nga nagabatsyag sa arthritis. Suno kay Nigos, gilayon nga ginbuno sa makapila ka beses ni Rodel ang iyang tiyo. Samtang ang utod sini nga si Ryan amo ang nagtabon sang mata sa biktima samtang ini ang ginabuno. Na-recover gikan sa paginakop sa mga suspitsado ang double blade nga patalom nga mayara pasang dugo. Kasubong man ang kadugoon nga panakton sang suspitsado. Kay dulong dito sa ila, ang iya naman misis nga gahigda kag nakainuman siya, nasandigan niya ang tiil sa misis siya na may arthritis na nagsinggit sang agay. Karon nabatian sa mga hinablo siya, binilagay na sa kastigo o ginasakit ang misis ni Renato. We will be filing a case of murder at the same time we're trying to look kung makailan din ang Comelec Ganban because na-recover bladed weapon na. Nabatian ang pahayag ni Police Captain Ron Darrell Nigos, ang hepe sa La Castellana Municipal Police Station. Kag sa katapusan na nga balita lokal, wala pa ni baluan kuno ang gintunaan sang kamatayon sa isa ka 50 anyos nga laborer nga nasapon nga wala na sang kabuhi sa barangay Makahagay, Meses Padilla sa Domingo. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant RJ Dangarang, ang Deputy Chief sa Meses Padilla Municipal Police Station, personal nga nagkadto sa istasyon ang isa ka barangay kagawad kag nag-report nga may bangkay nga nasapwan sa ila lugar. Ginkilalang bangkay kay Buenaventura Jimenez, 50 anyos, laborer kag residente sa barangay Quintin Remo sa nasambit nga Banwa. So kay Dangarang, Enero 15 pa lamang gin-report na nga ginapangita sa Jimenez. Wala naman ibaluan kung ano ang kinamatyan siniyo kung siya ang may ginasuprer nga balatian. Sa karon ginpaidalam sa post-mortem examination ang bangkay. Report na may founded body sa barangay Makagahay, ma'am. Actually, ma'am, yung base kay Kagawad, para ito nawawala January 15, tuklas ng umaga sa barangay Makagahay, mga approximate mga 35 kilometers, ma'am, siguro dito sa station. Si Police Lieutenant RJ Dangarang, ang Deputy Chief sa Meses Padilla Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition, mga detalye na sa mga nagapangunang balita national, international, kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Ang gusto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang Bombo Radyo Bacolod. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos na ang nakarigad sa tak na ang Saga. Padayon ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary, Divine Grace, Moreno Coelho. Sa dugang pa nga mga balita bilang kabahin sang kampanya agud maprotektahan ang mga pumuluyo sa madasig nga tion, ginhangkat ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang national government kag ang pribado nga sektor nga ikonsiderar ang paggamit sang dedicated toll booths sa mga expressways nga nagapadulong sa Metro Manila bilang drive-through booster shot facilities. Sunod sa 47 anyos nga presidential aspirants, nakapanumdum ni sang ideya matapos ini nakitaan ang linibo nga mga non-Manilans nga nagikan sa nagkalain-lain nga probinsya sang Luzon nga nagalinya para sa booster shots sa nagkalain-lain nga vaccination facilities sa Manila. Ilabi na sa Luneta Drive-Through Booster Shot Facility para sa mga four-wheel vehicles. Sunod sa iya, naluoy ni sa mga taga Northern Luzon, Central Luzon, kag Southern Luzon nga nagapadulong sa Manila. Nagsuggest man ini nga makapamangkot ang Toll Regulatory Board sa mga business tycoons nga sa Manny Pangilinan kag Ramon ang i-dedicate ang ila toll booths kag tanan nga entrance o kon exit toll gates sa North Luzon Expressway, South Luzon Expressway, Manila Cavite Expressway, Southern Tagalog Arterial Road, Subic-Clark Tarlac Expressway kag Tarlac Pangasinan La Union Expressway para sa booster shots para sa mga motorista nga nagagamit sang expressways. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 23 minutos ang nakaligad sa tak ng Saga. Saylo kita sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga ang Pilipinas sa Metro Manila kag di makaiban pa nga rehiyon ang nagapabilin sa critical risk para sa COVID-19 apisar nga naganubo na ang growth rate sang infeksyon. Sa Talk to the People ni Presidente Rodrigo Duterte, ginreport ni Duque nga magluwas sa Pilipinas kag Metropolis. Yaraman sa critical risk ang Cagayan Valley, Ilocos Region, Calabarzon, Cordillera Administrative Region, kag Central Luzon. Ginpahayag man sini nga naganubo naman ang porsyento sang pagsaka sang daily reported cases. Humalin Disyembre 21 tubtob Disyembre 27. Ang average daily cases ang yara sa 314. Nagsaka naman sa 2,592 sang Disyembre 28 to 2021. Tubtob Enero 3 to 2022 ang cases samtang nagdangat sa 20,462 ang infeksyon. Sadtong Enero 4 tubtob Enero 10, sa Enero 11 tubtob Enero 17, yara sa 34,923. Suno kay Duque, nagahinay kag naganubo man ang porsyento sang pagsaka. Samtang suno sa iya, ang iban nga rehiyon ang yara sa high risk classifications. Sa gipamangkot ni kon gin dominante ang mas makalalaton nga Omicron variant sang COVID-19. Ginpayag ni Duque nga 90% ang ginapatigayon nga genome sequencing. Ang National Risk Classification ng Philippines, makikita po natin dito as of 1,865 ang kanyang 2-week growth rate. Ang laki po ng kanyang tinaas. So, ang average daily attack rate niya from 1.30, tumaas po siya to 24.82 cases per 100,000 population, putting it at a critical risk classification. Ang kabahin sang pagpahayag ni DOH Secretary Francisco Duque III.
Nagdangat sa malapit 291,000 ang aktibong mga kaso sa Pilipinas matapos nadugangan sang 37,070 ka mga kaso kahapon. Sunod sa Department of Health, sa karon niya na sa 3,242,374 ang kabugusan nga case tally. Sa 290,938 ka mga aktibo nga kaso, 9,187 ang symptomatic, 277,020 ang mild, 2,947 ang moderate, kag 1,480 ang severe, kag 304 ang critical. 33,940 ka mga pasyenteng nagalayo sa balatian. Gani iyara ng kabugusan nga recovery sa 2,898,507. Nadugangan man sa 23 ang fatalities. Gani ang numero sang nagkalamatay ang nagdangat sa 52,929. Sunod sa ahensya, 94 ka mga duplicate cases ang ginukas sa total case count matapos ang final validation. 12 naman ka mga laboratoryong wala nakapasa ng data suno sa COVID-19 Document Repository System o kon CDRS. Ginpayag ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. nga kinahanglan pasanyugon sa administrasyon ng COVID-19 vaccine booster shots sa 500,000 jobs kada adlaw. Sa Talk to the People briefing ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi, ginpayag ni Galvez sa kinahanglan sang pungsod nga doble ang ila booster output agud malabot ang target sini nga 72.16 million Filipinos nga natublukan sang booster batok sa COVID-19. So sa iya, ang daily average sa karon ang yara sa 267,900 shots. Sa karon nagdangat na sa mas sobra 4.7 million Filipinos ang nakabaton sang booster dose. Ini ang medyo manubo bangod gindungan ini sa pagbakuna sa mga mata nga yara naman sa mas sobra 8 ka milyon. Ginadugang man sini nga kinahanglan mapasaka o kon mapasaka sa 500,000 doses kada daw ang matublok nga boosters. Ang tinalikdan nga si Mana, ginpay ni Galvez, ginaplano ang gobyerno sa nga makabakuna sang 90 million Filipinos sa batok sa COVID-19. Sa ngayon po, Mr. President, ay nakala po tayo ng 4.7 million Filipinos have taken their boosters. Ito po sa ating analysis ay mababa dahil halos sabay po natin inilunsad ang pagbabakuna ng mga bata. Ang mga bata po ngayon ay mahigit na 8 million. Ang average po natin na itala ay mahigit na 260,000 po lamang. Kinakailangan po na maiangat padoblado or 500,000 doses kada araw. Ang kabahin sang pagpahayag ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. Nakaagom sang nakalain-lain nga reaksyon nagikan sa iban mga presidential aspirants ang pagbasura sa 2nd Division sa Commission on Elections sa petisyon bato kay former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sunod sa Malacanang, kag isa pagid ka presidential aspirant kasi Senator Panfilo Lacson, ila ginarespeto ang desisyon sa poll body. Sunod kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, ang COMELEC ang isa ka independent constitutional body kag ila ginarespeto ang independence niya. Sa separado nga statement, ginpahayag ni Lacson nga ila ginarespeto ang ruling kag ang COMELEC ang mayara sang mandate agud magdesisyon sa maskin ano nga kaso sa idalom sa jurisdiction o kung jurisdiction sini kaangay sang petisyon ni nga o kung nga disqualify si ex-senator Marcos Jr. Wala naman nagkomento si Senator Manny Pacquiao bangod wala inisang kahilabtanan sa kaso. Sunod diri kung ano man ang plano sang duwa ka panig sa nasabit nga kaso, ilalamang ini nga pagahulaton. Gipasalamatan naman sang kampo ni Marcos sa nanging desisyon sang COMELEC. Ginalantaw ni Atty. Joe Max Ortiz nga nagakalipay sa karon ang kampo ni presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bangod sa pagbasura sa 2nd Division sang Commission on Elections sa petisyon nga kanselasyon sang Certificate of Candidacy sang kandidato kon aspirant. Nebraon niya sa Atty. Theodore Te ang nagaserbing abogado ang nag-file sa petisyon kaupod ang grupo sang Human Rights Defenders. Si Atty. Te nga anay spokesperson man sang Korte Suprema. Sunod kay Ortiz, natunga sa duha ka division ang COMELEC kung sariin sa 2nd Division. 3 ka mga commissioners ang palarihos nga nag-ugyon nga ibasurang petisyon. Ginalantaw ni Ortiz nga nag-boost o kung na-boost ang maayo ang moral sang kampo ni Marcos. Ang mga nasabi niya COMELEC Commissioner dun sa mga appointee ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa payak nga bahin, ginapanindugan naman sang nagareklamo nga dapat ikansilar ang COC ni former Senator Bongbong Marcos bangod sa sala nga material representation. Santo sa petisyon, dapat kansilahon ang COC ni Marcos bangod wala ini sa ginbutang sa material nanungod sa nakasaad sa National Internal Revenue Code of 1997 nga ini ang convicted kasunod sang hindi pagbayad sa buwis. Nebraon nga Santos sa NIRC ang sinumaan niya na convict may
kang tanan sa hindi pagbayad sang income tax return ang hindi mahimo makakapot sang bisan ano nga government position. Apang ginalantaw ni Ortiz nga rason sa pagbasura sang second division sa petisyon ang bangod sa wala ini nakita nga may misrepresentation. Panindugan sa abogado nga ang violation ni Marcos ang nahimo sadtong 1982 tubtob 1985 sa pagkabahid nag epekto ang Presidential Decree 1994 sadtong 1986. Dugang pa nga ang layang gin-modify kag ginpanaog na lang sa fine nga 63,000 pesos. Ang penalidad sini nga gilayon naman nga nabayaran ni Marcos kagula na ang perpetual disqualification. Gani hindi pa aplikable kay Marcos ang lahi bangod sa siya ang nagbabayolar wala pa man ini gina-implementar. Ini nga IRC hindi pa ni siya final ang 1986. Ang nakomiteri nga krimen nga ginasiling nila nga wala nagfile sang ITR tuig 1982, 1983, 1984 kag 1985. So therefore, hindi ka makahimo sang isa ka criminal offense, hindi ka makahatag sang penalty sang mga krimen na komiter mo antes mag-epekto ang laye. Si Attorney Jomax Ortiz, isa ka political analyst. Para sa katapusan nga balita nasyonal, ginpatahag sang political analyst nga apisar nga ginbasura sa second division sang Commission on Election on COMELEC nga may kagtanan sa cancellation appeal sa Certificate of Candidacy o kung COC ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mahimo pang maini nga makafile sang motion for consideration sa COMELEC and Banca. Patag ni Attorney Jomax Ortiz nga kung sa second division nga nagbasura sa appeal, tatlo ka mang COMELEC commissioner kag nagdesidar sa COMELEC and Bank, 7 na ang nagdesidar o kung magdesidar kung mapasar o kung mabasura ang apelasyon. Naibaluan nga lunsay mga appointees ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga nalakip sa second division. Apang may duwa naman sa first division sang COMELEC nga hindi appointees ang presidente. Apang nagapati naman si Ortiz nga wala sang bias sa desisyon sa mga abogado bangod may ginapanguyatan man ang mga ini nga prinsipyo. Suna sa abogado, bangod ang tatlo ang wala na nagsuporta sa apelasyon, may mo isa na lang kaboto ang kinanglan kag mabasura gyapon ang apelasyon sa COMELEC and Banca. Patag ni Ortiz nga bangod 7 sa COMELEC commissioner ang magadesisyon kung ano ang mayorya amo ang magadaog. Suna kay Ortiz, ginalawman man nga magapagwa na sang desisyon ang first division na toy sa disqualification case antes pa man ang bulan sa Pebrero. Kung sirain magaretiro na sa COMELEC si COMELEC commissioner Rowen Aguanzon kag iga-print naman ang balota. Iniagod masa o kung mahisayran na nga kung malaki o kung hindi ang pangalan ni former Senator Bongbong Marcos sa official ballot. Sa piyak nga bahin, ginatagman ni Ortiz nga may posibilidad gyapon nga ma-reverse sang Korte Suprema ang desisyon sang COMELEC. Ining kaangailamang sa kaso ni Senator Grace Poe. Sa tukon sa diin may apelasyon man sa disqualification sinibangod sa panindugan nga siya ang hindi Pinoy nga ginasuportahan man sang COMELEC. Apang ang desisyon ang ginligwat sang ginahunugutan sang Korte Suprema ang pagpapili ni Poe. There are 5 days to file some motion for reconsideration. That motion for reconsideration will be decided by the COMELEC and Bank. 7 na sila madesisyon. Subong ya, ang nagdesisyon lang, second division lang, kay ma-file ang grupo nga napirde sang motion for reconsideration. That will be decided subong sang in Bank. Di magambal ta 7, kay may 3 naman to, 4 na lang. May mag-upod na karon nga isa, daog na. Kaya 4 against 3. Nabatian liwat si Attorney Jomax Ortiz. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 34 minutos lang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Sa'yo naman kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international sa New Zealand. Ginkompirmar sang Pilipino nga nagapuyo na sa karon sa New Zealand nga nakabati ang mga inisang pagsigabong sang maglupok kang underwater volcano sa bahin sang pungsod Tonga sa dong Sabado. Kasubong man ang dugay-dugay nga pagtayog. Sura kay Bombo International Correspondent Joey Sarge Amodente, direkta sa Southern Islands ng New Zealand. Wala sila sang may nabaton gid nga warning gikan sa gobyerno nga nagapapreparar sa posibilidad sang tsunami. Sa pihak nga bahin, payag man sini nga mas mabasko nga nabatian nga pagsigabong sang mga nagapuyo sa Northern Islands sang pungsod. So kay Amodente sa ilang bahin, nasalaan pa sini nga puwertahan sa ilang shop ang nagalagabong gani ginpatsekyar niya ini sa iya nga bata. Apang nagpayag ang iya bata nga nagapabilin lang nga sarado ang
ila puwertahan. Suno kay Amodente, kasunod naman sini nga nabato ng mga messages nga madamo sa mga nagapamangkot na hanungod sa pagsigabong. Sa piaksang nabatian nga pagsigabong kag dugay-dugay nga pagmurob sang duta, wala naman ang mga ini nakabaton sang tsunami warning gikan sa New Zealand government. Padang ni Amodente nga lain ang linog sa New Zealand kung ipaanggid sa Pilipinas bangod sunod diri sa Pilipinas kaangay nga outer ang pag-uyog sang duta. Apang sa New Zealand kaangay nga yara ini sa idalom kag mabatian ang pagmurob sang duta. Suno kay Amodente, may scientist nga nagapahayag nga may mensaheng ginapalabot ang paglupok sang underwater volcano sa Tonga. Apang sa karon wala pa matumod kuno ang dala sini nga sinyales. May mabatyagan lang kami nga tawhay lang gid ang dahod gid nga ara sa kay bala mo ang linog diri sa New Zealand hindi pareho diri sa ato nga ang para sa babaw nga nagauyog-uyog diri ari sa dalom ang gahod bala daw huni sang crane nga nagali nagumba bala nga mga bato munang mabatian. As far as I'm concerned wala naman gid wala naman sang nga ginapa-preparar kami wala man. Si Bombo International Correspondent Jovi Sarge Amodente, direkta sa Southern Islands sang New Zealand. Sa pungsod Afghanistan, masobrabyente ka mga personang nadulaan sang kabuhi kag ginatos ka mga puloy-an na naguba matapos gintayog sang linog ang Western Afghanistan. Ang magnitude 5.6 nga linog ang nagigo sa nakatungdaan nga probinsya sang Baghdis nga nagaborder sa Turkmenistan nga nagtuga sa pagkolaps ang pila ka mga puloy-an. Suno kay Baz Muhammad Sarwari, Director sang Information and Culture sang Baghdis Provincial Administration. Sa ila initial report, 22 ka mga persona lakip na ang mga babae kag kabataan ang napatay, samtang 4 naman ang mga pilasona. Sunod diriya, bangod nga mabukid nga probinsya ang Baghdis, posible nga madugangan pa sang casualties. Ginkumpirma naman sang pinuno sang Operation Center of the Ministry of the State for Emergency Affairs nga si Mula Janan Saiki nga ang death toll ang kaginpahayag nga 700 kadugang nga panimalay ang naguba. Sunod naman kay sa Nula Sabit, pinuno sang nursing unit sa main hospital sa capital sang Baghdis. Nakabaton sila sang 5 ka mga pasyente nga napilasan bangon sa linog. Kagkalabanan diri ang may bali ang likod kag fractures. Kag sa katapusan na nga balita international, kadto naman kita sa Abu Dhabi, 3 ka mga persona ang patay matapos sa ginaligar nga drone attack sa mga Houthi rebels sa malapit sa Abu Dhabi Airport. So sa kapulisan sa Abu Dhabi, naigo na sambitan nga drone ang 3 ka mga tanker trucks nga nagunod sa mga gasolina sa bahin sang Musaffa area. Nagtuga naman sang surog ang amo nga paglupok, isa ka Pakistani kag 2 ka mga Indians ang napatay samtang 6 naman ka mga persona ang napilasan. Sa karon ginapatihan yang Iranian-backed Houthi rebels ang yara sa likod sang pagpang-atake. Malaka lamang ang mga makamamatay nga pagpang-atake sa UAE, ang isa sa mga ginakabig nga estable nga isla sa isa ka magamo nga rehiyon. Sa nagliligad ng mga tinuig, claim sang Houthi ang mga rebelde ang pila ka mga attacks sa pungsod apang ginpanginwala naman sang Emirati authorities ang aligasyon. Para sa balita sa negosyo, epektibo subong adlaw ang isa na naman ka-round sang oil price hike sa produktong petrolyo kag nagmarka sang ikatatlong asod-asod nga semana ang pagsaka sang presyo. Sa separadong advisories, ginpahayag sang Chevron Philippines Incorporated o Caltex, Flying Via, Petron Corporation, Pilipinas sa Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated. Ang presyo sa gasolina ang magasaka sa 90 centavos, 80 centavos naman sa diesel kag 2 pesos and 30 centavos sa kerosene. Ang clean fuel, Petrogas, PTT Philippines Corporation kag Unioil Petroleum Philippines Incorporated ang nag-implementar sang kaangay nga pagbago. Magluwas lamang sa kerosene. Ining nag-take effect alas 6 subong nga aga. Magluwas lamang sa clean fuel nga mag-adjust ang presyo alas 4:01 sang hapon. Kag Caltex nga alas 12:01 sang kagahon sa kaangay nga adlaw. Sa latest nga data sa Department of Energy, ang year-to-date adjustments ang nagatindog sa total net increase nga 2 pesos and 60 centavos kada litro sang gasolina, 3 pesos and 50 centavos sa kada litro sang diesel, kag 2 pesos and 74 centavos sa kada litro sang kerosene as of January 11, 2022. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 51 pesos and 7 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 56 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 90 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 61 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 58 pesos and 29 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na gabalor sa 59 pesos and 65 centavos.
tutob 61 pesos and 9 centavos. Ang premium nagabalor sa 60 pesos and 65 centavos, tutob 62 pesos and 9 centavos. Ang diesel nagabalor sa 48 pesos and 50 centavos, tutob 49 pesos and 94 centavos. Para sa atong balita sa hinampang, ginsugata ang isa ka heroes welcome si Novak Djokovic sa pag-abot sini sa Serbia matapos siya ang gindeport nagikan sa Australia. Matapos wala nalabot ang COVID-19 vaccination requirements ang pungsod. Ang ginakabig number 1 male player sa ang bilog ng kalibutan ang ginsugata sa mga journalista kag mga supporters matapos sining nagland sa Belgrade, Serbia sang Lunes. Wala nangin madinalagon si Djokovic sa pagdepensa sang iya Australian Open title agud makadugang kuntahan sa iya tali nga 20 ka Grand Slam tennis trophies. Matapos wala na makumbinsi isang iyang mga abogado ang Australian Court sa Domingo nga mahatagan ini sang medical exemption matapos natipikahan sang COVID-19 sang tinalikdan nga bulan. Ang 34 anyos nga player ang unvaccinated kag ginpahayag niya nga iya ini personal nga desisyon. Sunod riya, siya ang nahatagan sa medical exemption agud makigbahin sa tournament nga nagduso sa mga Australians nga nagpaidalom sa hugot nga COVID-19 restrictions nga mga kig. Nagpauli naman ang tennis star nga kaupo ng suporta sa publiko. Ginakusar sang presidente sang Serbia nga si Alexander Vučić sa pagharas kay Djokovic kag ginpahayag nga ginpakahuyan sa mga otoridad ang ila kaugalingon bangod riya. Sa tinalikdan nga semana, nagapilar si Djokovic nga magpabilin para sa tournament apang gingamit ni Alex Hawke, Immigration Minister sa Australia agud makansilar ang visa sang player. Sa interview sa Bombo Radio kay international correspondent Denmark Swede, o kung Denmark Swede, direkta sa Australia, dako ang mangin epekto sang deportation ni Djokovic sa iyang career. Sunod kay Swede, santo sa rules ng Australia kung ini ang matabo sa isa ka persona, 3 ka tuig ini nga hindi makabalik sa pungsod. Sunod sa iya 3 ka tuig nga hindi makapakigbahin sa Open Grand Slam si Djokovic sa Australia. Apan nagpahayag ang Australian Minister of Sports kahapon nga sarang nga makabalik ang tennis star sa pungsod basta ini ang magpabakuna. Nagpanindugan ang pinuno nga hindi sila magbatok kay Djokovic kung hindi ini magpatublok sang vaccine batok sa COVID-19. Sa career niya, dakong effect ini kay per Australian immigration rule, pag ikaw na deport, 3 years ka di pwede ka balik. So imagine kung 3 years ka di makabalik, so 3 years ka man mamiss ang Grand Slam. Kaya ang Australian Open is one of the 4 Grand Slam ini siya. Upod ang French Open, ang Wimbledon, kag US Open. Naghambal naman ang French Ministry of Sport kagapon nga they will not accept Djokovic pag hindi pagid siya bakunado. So nasa iyan na. Nabatian si Bombo International Correspondent Denmark Swede, direkta sa Australia. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna nga sa aga kagkaroon sa naman nga showbiz news. Nagpositibo sa COVID-19 si Troy Montero kag nagsuprarinis ang pila ka mga sintomas. Sa Instagram, ginpakigbahin ni Montero mga litrato sa iya sitwasyon sa iya Little Recovery Camp sa Ilapuloy-an. So kay Troy, nagsuprarinis ang sipon, dry kafilanat, sakit sang ulo kag pagpananakit sang kalawasan. Sunod sa iya, ang pinakamalala siya ginagom amo ang pagpananakit sang yalawas nga pisa nagapungko ini, hindi siya komportable. Sa karon niya ran ini sa kalimang adlaw sang isolation kag nagainom ini sa mga supplements kag bulong para sa iya recovery. Nakabulig man agud mangin maayo ang iya pamatiyag. Sunod kay Troy, fully vaccinated ini batok sa COVID-19 kag naka-schedule na magpatublok sang booster shot. Samtang nagapakigbato ini sa balatian, nagalaw mga aktor nga mangin safe kag healthy ang iya pamilya. Para sa aton nga Bombo Health News, apisar nga madamo sa benepisyo ang pagkaon sang makahang. Mayaraman ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas kun ini ang matabaan. Ang pagkaon sa makahang nga mga pagkaon na makabulig sa isa ka persona nga makangkon sa malawi nga kabuhi. Sa to sa pagtuon, bangod nagaunod ini sa nga capsaicinoids sa nga nagaunod sang madamo nga health benefits. Apisar nga hindi ini makatugas ng ulcers, makatrigger naman ini o kung makatrigger naman ang mga makahang nga pagkaon sang abdominal pain sa pila ka mga persona. Ang masaming nga pagkaon sa makahang ang makatrigger sa upper gastrointestinal symptoms sa mga tao nga may dyspepsia o kung indigestion, subong man sa mga tao nga may irritable o kung may mga irritable bowel syndrome o kung inflammatory bowel disease. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligid sa takna nga sa isaga kag sa ato na nga balitang espesyal. Isa sa karon sa hindi dapat nga madula sa isa ka persona sa pagwa amo ang pagdala sang vaccination card. Ilabi na nga requirements naman ini sa no vaccination, no ride policy nga una na ginpatuman sa National Capital Region o kon NCR. Pagod sini, isa ka negosyante nga lalaki sa Lipa City, Batangas ang ginpakamaayo nga magpaimprinta sa ang iya nga
vaccination card sa iya nga t-shirt bangod sa panindugan nga makapoy nga maghunos pa sini sa tion nga magsulod sa mga establishmento. Ginska ni Jojo Pasha ang iya nga vaccination card nga ginimprinta sa t-shirt ang likod. Kagatubang sini, ginasuksok sini ang vaccination t-shirt sa tion nga magpadulong sa mga mall kag business establishments. So kay Pasha, napinsaran sini ang ideya bangod nagikan na manginis sa Manila sang ginupdan sini ang iya nga asawa sa pagbakal sa mga pang-online business nila. Pahayag sini nga sa kada pertahan nga masudlan sini, kinapagitaan siya sa vaccination card. Gani sa pagpaulit na nila, napinsaran sini nga iscan ang ID kag i-print sa iya bayo. Dugang pa sini nga wala man siya ginasita sa mga gwardya o kon ginapangitaan sang vaccination card sa mga establishmento kung suksok sini kag ginapakitang iya nga vaccination t-shirt. Paglipas siya nga mas ginhugta naman ang mga pagsudundan sa nga lugar sa karon nga yan sa Alerta Level 3. Wala man sini ginatabunan ang mga detalye sa iyang vaccination t-shirt. Apang una na ginpahayag sa mga otoridad nga halungan kag protektahan ang mga importante kag sensitibong impormasyon sa vaccination card. Suno kay Pasya, mahapos lang ang paghimo sang vaccination t-shirt para sa iya bangod mayara ni sang printing business. Payag sini nga may mga customer manini nga nagapahimo sang kaangay nga vaccination t-shirt. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 46 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Kagkaroon sa ito naman nga weather update. Ang shear line ang nag-aapekto sa nasidangan nga bahin sang Mindanao. Ang northeast monsoon among nag-aapekto sa nabilin nga bahin sang pungsod. Ang Caraga, Northern Mindanao, Eastern Visayas kag Central Visayas ang maka-eksperyensya sa magalumon ng kalangitan nga may raptarap nga pagulan tugas sang shear line. Ang nabilin nga bahin sang Mindanao ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan kag pagpanaguubtugas sang shear line. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sang pagulan sa northeast monsoon. Ang northeast Luzon kag nasidangan nga bahin sang Visayas kag Mindanao ang maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob mabaskog nga pagyup sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob makusog nga paghuyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang Baybayon ang may kasarangan tubtob mamadlos nga pagbalod. Samtang sa ato naman antad sang temperatura sa Metro Manila 22 to 30 degrees Celsius. 2% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin nga may kabaskugon nga 2 kilometros kada oras with clear and periodic clouds. Sa Baguio, 11 to 22 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 4% nga chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 km per hour, partly cloudy. Sa Tacloban, 23 to 28 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 12% ang chance sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 6 km kada oras, cloudy. Sa Cotabato, 23 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 4% nga chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon ng 5 km per hour, cloudy skies. Kag sa Bacolod City, 24 to 28 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 2% ang chance sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 18 km kada oras, mostly cloudy. Ang adlaw na butlak las 6:11. Subong gid lamang nga aga kag magatunod las 5:46 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 48 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Martes, Enero 18 tuig 2022. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary Divine Grace Moreno Coelho. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis, naging padala sa isa kamaukod gatag balamati sang Bombo Radyo Bacolod, inang basa ni Bombo Daniel Lecciones kag ini ang may tigulo, bakuna. Sang primero kita nagalaom sa isa lang ka pagtublok sang dagom, kita ang makaangkuna sang proteksyon batok sa COVID-19 nga sa aton nagapanglaton. Sang ulihi mayara pagali isang second dose nga kinanglan, agud nga ang aton lawas maproteksyonan. Ugaling ang virus masubra pa sa aton kaalam, nagatigbaliw kag mabudlay punggan. Sa karon ginayngagaw nga ang nabakunahan boosteron, bangod nga ang una kag ikaduha nga pagpabakuna kulang pa nga proteksyon, kay may panibag-o nga variant ang nagtuhaw, mga nagkalalatnan nagbutsyog pa ibabaw. Kung magsige tigbaliw ang virus, hindi gid matapos ang aton pag-antos,
Kaysa subong may ginhimo naman nga bakuna para sa Omicron. Basi madamo pa nga mga bakuna ang itublok sa aton sa palaabuton. Ang ini nga pauna-una pananawa naging padala ni Virgilio La Pastora sa Barangay Granada, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini matagaan sa bastante nga Mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 4 minutos ang nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome diri sa pagpangalaga daw sa Bombo Report Second Edition. Adlaw sa Martes sa Petsa Jesse 8 sa bulan sa Enero subong tig 2022. Ikatatlong adlaw sa Martes sa unang bulan sa mga year 2022. Sabong kamangin kaupod si Bombo Erlin Bayonita. Ug na kita asala sa 7 ang atak na subong aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalakipan na sa Maya probinsya sa Negros Occidental. May pinalaman ka mga naaraso sa ginapatigayon ng anti-drug operation diri sa aton sa Maya province of Negros Occidental. I-check ata sa piyakalinya with Bomo Grace din na baton. Bomo Grace report. Come in. Momo Erlin, isa ka street-level individual ang nadakpan sa drug bypass operation yung patigayon sang Silay PNP, no? Ma'am Arlene, ang ining sospetsado ang ginkilala kay Luel Vigno, nag-edad sa 45 anyos, residente sa nasambit nga area o kon sa barangay Mambulak, no? Silay City. Kaga Ma'am Arlene, nakuhaan ini siya sang 5 ka mga gramos, kaga nagabalor sa 34,000 pesos sang suspected shabu, kaga pila pa ka mga drug paraphernalia. Yes. So, Ma'am Arlene, arin na sasabong ka sa kustodiya sa Silay City PNP. Okay. Ang napatay sa bago, no? Unidentified gyapon, Ma'am Grace? Yes, Ma'am Arlene, ang nasapwan nga senior citizen, lalaki ni siya, unidentified sa gihapon, ang ginhingagaw palubong sang city government, no? Sang bago. Kay tungod nagpositibo ini siya sa COVID-19. So, Ma'am Arlene, gin-test pagid to? Yes, Ma'am Arlene. Gin-test pagid? Yes, Ma'am Arlene, gin-test ni siya kay wala pa sang identity, kaga nasapwa lang ini siya nga wala sang kabuhi sa Sapa, Ma'am Arlene, dira sa Purok Milagrosa, Barangay Lagasan, sa nasambit nga syudad sang Sabado sang aga. Kaga sang pagkabalo, no, nga ini siya positibo, ginhingagaw siya palubong sang gobyerno sang Bago City. Okay, sige. Thank you, Ma'am Grace. Yes, Ma'am Marlene. Ini si Bombo Grace Lynn na bato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Labaton na base dari sa report sa Department of Health kahapon or kagabi. Kadungan na sang talk to the people ni President Rodrigo Duterte. Ang Metro Manila kagaiba na pang mga reyon ang nagpabilin na sa gyapon ngayon sa may critical risk para sa may COVID-19.
Nagasaka man ang kaso sang coronavirus ang ma-report kada adlaw diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. So ang target diri nga mas padabo pa ang matublokan sang booster shot subong nga tuig 2022. But amo lang isa sa mga patimaan kaya nagagwa naman sa may pagaton ito sa may Israel nga hindi epektibo para diri sa may Omicron variant ang ginaluto nga ikaapat na naman ng shot batok sa may COVID-19 kaya mo ning isa sa ginakonsiderar nga magluwas sa third dose o kung sa ning booster shot may fourth dose pagid. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Morning Edition, ika-18 sa buwan ng Enero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang Pilipinas nananatili pa rin critical risk sa COVID-19 dahil sa Omicron variant ayon sa Department of Health. Karamihan sa mga samples naman na dinala sa genome sequencing ay Omicron variant ng COVID-19 ayon po yan sa DOH. Ang DepEd naman, nais na ituloy pa rin ang limited face-to-face classes habang ang CHED ay nilipat ang pagbubukas ng second semester dahil pa rin sa educational break. Ilang mga pasahero naman na pauwi sa probinsya, ilang araw nang stranded sa Manila North Port. Nakikiusap na uuwi ang mga LGUs na padaliin ang kanilang mga requirements. At sa ating police report, DepEd Supervisor Jansa Maguindanao patay at asawa nito sugatan sa pananambang sa Tacurong City. Sa international news naman, pinakamalakas na submarine ng US nagsagawa ng port visitation sa Guam. At sa ating balitang palakasan, Winter Olympics organizer, hindi na magbebenta pa ng tickets para sa mga audience. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Muling humarap si Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang ulat sa bayan kung saan inilahad ang update kaugnay sa pagtugon ng gobyerno sa sari-saring kinakaharap na suliranin kasama na ang issue ng COVID-19 pandemic kung saan lumobo na naman ang mga kaso ng COVID-19. At kaugnay nito mga kabombo, ang Pilipinas nananatili pa rin daw sa critical risk sa COVID-19 dahil sa Omicron variant. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, Ever ay kagabi nga pasado bago mag-alas 10 na ng gabi ng Suwing Papawid yung meeting ni Pangulong Duterte sa mga miyembro ng IATF o Interagency Task Force at yung kanyang Talk to the People. At dito nga ay nasentro pa rin yung talakayan sa pagtugon ng gobyerno sa COVID-19, lalo pa yung patuloy na pagsipa ng COVID-19 cases bunsod pa rin ng Omicron variant. At kabilang sa nagbigay ng report, itong si Health Secretary Francisco Duque III kung saan kanya sinasabi na natili pa rin sa critical risk ang buong Pilipinas, lalo na ang Metro Manila sa COVID-19 dahil sa patuloy na pagtaas ng COVID-19 cases. At ito, pakinggan natin yung bahagi ng report ni Secretary Duque sa IATF at sa Pangulong Duterte. Finally, ang ating pong bansa ay gaya ng nasabi ko, nasa critical risk case classification na meron pong 34,923 7-day moving average of reported daily cases. Samantalang 1,805% 2-week growth rate. Mataas po ito. 24.82 naman ang average daily attack rate per 100,000 population. At meron pong 47.3% positivity rate. Ang pagtaas ng mga kaso na nakita natin ngayon January taon 2022 ay mas mabilis at mas malaki kaysa noong September 2021 peak in relation to Delta variant. Sa kabila ng paglobo ng mga kaso, ang mga admissions sa national at HCR levels ay nanatiling mas mababa kaysa noong September 2021 peak. Bagaman ito ay patuloy natin binabantayan sapagkat maaari pa rin pong tumaas
sa mga susunod na araw. Sana huwag na pong tataas, pero kinakailangan talaga gawin ang nararapat gawin para maibaba natin muli ang bilang ng mga kaso. At huli, ang ating pong vaccination rate ay patuloy na tumataas na may 75% ng ating target population ang nakakuha ng isang dose habang 71% ang fully vaccinated individuals. So, ito na lang po, Mr. President. Ako po ay handang tumugon o sumagot sa inyo pong mga katanungan. Maraming salamat po sa pagka... Yung bahagi ng pahayag report ni Secretary Duque. At kaugnay naman sa mga reklamo na di umano ay unconstitutional yung ipinapairal ngayon na no vax, no ride policy, yung mga hindi pinapasakay, yung mga walang may pakitang vaccination card ay gayon din. Yung utos si Pangulong Duterte sa mga barangay na hanapin yung mga hindi nabakunahan at huwag palabasin sa nilang mga bahay ay ikatwiran ito ni Pangulong Duterte. At sinabi niya na bagamat labag nga sa saligang batas, pero ang mangingibabaw daw sa ngayon sa panahon ng pandemya ay yung interes o kapakanan ng mas nakararami. At lalo ngayon daw ay talagang kinakailangan na magkaroon ng disiplina at para makontain yung virus. At ito daw ay kanilang paninindigan regardless kung ito ay masasabi nga na labag sa ating konstitusyon. Bombo Dennis, Bombo Ever. At eto, pakinggan natin yung naging bahagi ng mensahe ni Pangulong Duterte. The rule is always and has been, and it does not change, that yung public good remains high in the hierarchy of things. Obligasyon ng gobyerno. Kasi yung may namatay, kasi yung iba ayaw naman, isang bakuna. Ang hinahabol natin dyan is the greatest good for the greatest number. Yan talaga ang, that's a dictum that must be remembered when constitutional provisions are being put into issue. Kagaya ng alamin ng barangay captain kung sino yung may walang bakuna. It does not, even if it is really a violation, at this time when there is a public protection of the public, of the many, masasakripisyo talaga yung the right to will be naturally sacrificed, but must be below always. It cannot go higher than the public good. The greatest number would always prevail. The greatest good for the greatest majority. Bombo Raymond? Yan. Yung bahagi ng pahayag, pagdepensa ni Pangulong Duterte sa mga ipinapairal ngayon, laban sa mga hindi bakunado na ating mga kababayan. At nabanggit din sa report kagabi na itong si Secretary Duque na talagang dominant na o pinakadominanteng COVID variant ngayon sa bansa ang Omicron. Bombo Raymond? Yes. Okay, so anong hakbang yung gagawin if ever may plan A, plan B ba ang gobyerno dahil hindi malayo na may mga kukwestiyon sa korte hinggil dito. Although sinasabi nga dinidepensa ng Pangulo na mas importante yung kapakanan ng mas marami kumpara doon sa karapatan ng ilan na ini-insist nga ukol dito sa no vaccine, no travel, Bombo Raymond. So nung may mga pag-uusap na ba dyan sa Solgen at iba pang mga pwedeng makatulong if ever nga na dadalhin sa korte yung usapin na yan, Bombo Raymond? Well, habang wala pang anumang nag-akyat sa korte, nagreklamo legally, ay patuloy yung implementasyon niyan na Bombo Dennis. At kung sakali man,
kasi sinasabay naman ito ng agresibo na vaccination campaign ng gobyerno. So siguro pagdating naman ng araw na mayroon ng kumbaga if ever mayroon ng ruling ang Korte Suprema that matter at ito ay ika nga tawagin o deklara na unconstitutional yung hakbang ito ng gobyerno, yung no vax, no ride policy at yung kumbaga pagharal sa mga hindi bakunado na lumabas sa publiko, ay by that time ay nakuha na rin yung target na mabakunahan yung mas nakarami sa ating mga kabayan, Bombo, Dennis. So tuloy-tuloy lamang yung pagpapatupad nito at wala pa namang aksyon, wala pa namang naghahain ng reklamo, petisyon sa Korte Suprema, Bombo, Dennis. Okay, so kontento ba ang Pangulong Duterte to cut it short dito sa hakbang? May mga LGU kasi iba yung diskarte nila at meron naman medyo maluwag ng konti. Pero dyan sa may parte ng Quezon City, Makati at iba pang area, may mga nasampulan. Libo na rin, Bombo Raymond, yung mga nahuli na lumalabag dito sa patakaran na ito. So, kontento ba ang Pangulo o masihigpitan pa ito next coming days, Bombo Raymond? Well, yun nga yung kanyang direktiba sa local government units, Bombo, Dennis. Dahil sila yung mas nakakaalam kumbaga sa kanilang mga constituents kung sino yung mga hindi bakunado at kung paano yung diskarte nila dyan. Dahil hindi naman pwede na bawat kilos na lang national government yung kikilos. Dahil may mandato, may trabaho na dapat susundin, gagawin ng mga lalo yung mga sa mga barangay, trabaho nila yan, Bombo, Dennis. May isa pa palang concern na Bombo Raymond kung wala pa namang pahayag dito yung Malacanang, baka po pwede mong isundot ng konti dun sa kanila. May mga ipinapaabot kasi ditong tanong sa atin, yung tungkol dun sa initially nabakunahan ng isa, katumbas daw pala yun ng parang hindi ka pa bakunado, Bombo Raymond. So papaano yun? Gusto naman nilang magpabakuna pero yung period na kinakailangan, hindi pa nila naaabot, Bombo Raymond. Lalo na yung mga western type na vaccine, kinakailangan ng sapat na panahon. Ano ba? Mahigit 1 buwan siguro ito kumpara doon sa Sinovac. So papaano ang magiging hakbang dito? May initial na bakuna pa lang siya. Wala pang complete dose ng first and second, Bombo Raymond. Paano naman sila? Pero gusto rin nilang mag-participate, kaya lang hindi nga pwede pa batay dun sa advice ng vaccinator sa kanila, Bombo Raymond. Well, malamang ay maglalabas dyan ng guidelines ang DOTR dahil sila yung nagpapatupad yung no vax, no ride policy, Bombo, Dennis. At tingnan natin kung i-considera nila na pasakayin yung mga single dose pa lamang. At anyway, may mga mangilan lang, mga reklamo na ganyan. So tingnan natin, may press con pa naman si Secretary Nograles mamayang tanghali. So baka merong i-anunsyo kaugnay niya sa mga reklamo ng mga nabakunahan ng isa pa lamang, Bombo, Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasio nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Sa karagdagan pang balita, lumabas sa halos lahat ng mga samples na dinala na isinailalim sa genome sequencing ay pawang Omicron variant ng COVID-19. Sinabi ni Department of Health Secretary Francisco Duque III na mayroong 70% ng Omicron variant ang nakita sa whole genome sequencing. Ito ay mas mataas ng 30% sa naunang 60% na iniulat ng kalihim noong nakalipas na linggo. Nalagpasan na rin ng Omicron variant ang Delta bilang dominant variant sa COVID-19 dito sa Pilipinas. Alamin pa natin ang pahayag ni DOH Secretary Francisco Duque III. Yung mga tinatamaan, Mr. President, either mali yung kanilang pagsuot ng mask, nakaganon, o nakalabas yung ilong, ganon. Useless yan eh. That is what we call token compliance. But it is the wrong way of doing things. It is the wrong way of complying with our minimum public health standards. Halimbawa, yung pag-iiwas, Mr. President, imbis na isang metro, nag-uusap, nagkakakalapit. Alam nyo, itong nagdaan na Kapaskuhan at saka bagong taon, Mr. President, di ba, ang mga tao, nag-celebrate sila ng Christmas. Nag-imbita ng mga tao. Siyempre, kakain ka, tanggalin mo yung mask mo, kakain ka, at mag-uusap kayo.
Tandaan natin, Mr. President, ang findings sa Omicron variant, dito sa upper respiratory siya namumuo, marami po yan sa ilong, sa lalamunan. Hindi po siya namumuo doon sa mababang bahagi ng ating lungs o baga. No? So madali siyang lumabas. Individuals with Omicron variant can easily transmit because andito po, pagka nagsalita, konting ubo, konting singa, na ililipat ka agad, Mr. President. Saan na ba yung mask ko? Bullshit, itong Omicron. So, yan po, Mr. President, katangian ng Omicron. Pero may higi lang, Mr. President, mabilis siya, pero mukhang mild. No? Nagsuot lang ako nito. Yes, sir. Pag ako magsalita. Pero kung makinig ako, ito, pag salita ko lang tanggalin ko talaga kasi it's queer but parang hindi ako makakaano ng boses ko pag Yan ang tinig ni Health Secretary Francisco Duque III. Samantala, nananatiling nasa critical risk para sa COVID-19 ang Pilipinas, lalo na sa Metro Manila at 5 rehiyon sa bansa kahit bumagal na ang growth rate ng infection. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III na binubuo ito ng Cagayan de Oro o ng Cagayan Valley, ng Ilocos Region, Calabarzon, Cordillera Administrative Region, Central Luzon at mga natitira pang rehiyon sa ating bansa na nasa high-risk classification. Ang average daily case mula ho Enero 11 hanggang 17 ay tumaas ng 71% na mayroong 34,923 daily cases. Tinanong naman siya ni Pangulong Rodrigo Duterte kung bakit nahahawaan pa rin ang mga tao kahit sila ay nasa loob ng bahay at nagsusot naman ng face mask kapag lumalabas. Sagot naman ng kalihim, marami anya ang nagsusot nga ng face mask na hindi angkop at ang Omicron ay tumatama sa upper respiratory portion. Kagaya na lamang ng lalamunan at baga. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Health Secretary Francisco Duque III. Ang NCR po, Regions 2, 1, 4A, and 5 have total beds and ICU utilization at moderate risk. 2 other regions with moderate risk health systems capacity. Tingnan naman po natin ito. Ang national risk classification ng Philippines, makikita po natin dito as of 1,805 ang kanyang 2-week growth rate. Ang laki po ng kanyang itinaas, and we hope na sana hindi na po ito maging pula, Mr. President. Sana hanggang pinakamataas na lang ay nasa moderate risk so that we can further manage and also hopefully in due time we will be able to de-escalate the provinces from alert level 3 to alert level 2, thereby allowing us to further open up bigger segments of the economy. Bahagi po yan ng pahayag pa ni Health Secretary Francisco Duque III. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Hindi inaalis ng Health Department ang kanilang pagtutok dito sa mga bagong naitatalang kaso ng COVID-19 kahit ito ay minsan umaakyat ng 39,000 pero nitong nakalipas na araw nasa 37,070 ang naidagdag na kaso ng COVID-19. Nananatili pa rin umanong napakataas nito kumpara sa mga nakalipas na buwan. Ang active cases ngayon mga kabombo ay 290,938 habang yung total cases sa bansa ay pumalo na ho ng 3,242,374. Yung mga bagong naitalang nasawi ay 23, kaya meron na tayong 52,000 mahigit na mga nasawi dahil pa rin sa naturang sakit. Pero ang magandang balita, yung mga gumaling mga kabombo ay mataas din. Nasa 33,940, kaya meron na tayong total recovered patients na 2.8 million mahigit batay sa monitoring ng Health Department.
Sa buong mundo naman mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay napakataas din ng paglobo na naitatala. Nadaragdagan ho ito kada araw at ngayon ay nasa 330.5 million ang total cases worldwide. Ang mga mild cases na minomonitor ay nasa 56 million o 56.1 million, habang yung mga severe o critical condition, 96,000 mahigit. Ang total number of deaths ay umaabot ho ng 5.5 million mahigit. At yung active cases, ibig sabihin mga nilulunasan sa iba't ibang mga pagamutan ay 56.2 million. Ang recovered patients naman ay nasa 268.7 million sa monitoring huyan ng World Health Organization. Samantala sa mga bansa pa rin na mataas ang kaso ng COVID-19, ang Estados Unidos ay nasa top spot na may 67.2 million mahigit ang kanilang new cases. Ibig sabihin sa isang araw lamang nadagdagan ho sila ng 175,000 mahigit. At yung new number of deaths ay 389. Kaya ho meron na silang total fatalities na 874,000 mahigit. Yung recovered patients naman ay 43.1 million batay ho sa monitoring ng Health Department doon sa Estados Unidos. Sa iba pang mga balita naman, ang Department of Education nais na ituloy pa rin ang limited face-to-face classes, habang ang Commission on Higher Education naman inilipat ang pagbubukas ng second semester dahil nga ito sa educational break. May detalye si Bombo Jovino Galang. Department of Education ang progresibong expansion ng face-to-face classes sa mga lugar na nasa alert level 1 at 2. Sinabi ni Department of Education Secretary Leonard Briones na ang expansion ng face-to-face classes ay posibleng magsimula sa unang linggo ng Pebrero. Paglilinaw nito na kanilang ikukonsidera ang anumang payo ng Department of Health, local government units at maging ang Department of Justice. Inirekomenda ng kalihim na tanging mga bakunadong guro at non-teaching personnel ang papayagan na makibahagi sa face-to-face classes. Mas maigian niya na pawang mga bakunadong mag-aaral din ang lumahok sa nasabing face-to-face classes. Ang aming rekomendasyon, Mr. President, na kung mag-expand man ng tinatawag namin, biro namin na face-to-face, kung mag-expand ng face-to-face ay first week of February, kasi lumabas na ang assessment ng January 16 to 31 ng Department of Health at nandoon pa rin yung mga level 3 risk assessment. Hindi talaga natin yan galawin yung mga level 3 assessments like NCR and Region 4A. Ngayon, yung framework ng shared responsibility patuloy. Yung pag-concur ng LGUs, alam namin ito, conscious kami, at saka parents' consent requirement pa rin, Mr. President. Hindi kami mag-i-expand ng basta-basta na hindi kami mangangatok sa local governments at saka hindi namin makuha yung written consent ng mga parents. Sa panig naman ng Commission on Higher Education, ipapaubayan ng CHED sa mga universidad ang desisyon kung kailan nila nais magsimula ang second semester. Karapatan anya nila na isangguni ito sa mga local government unit dahil sila ang nakakaalam sa dami ng kaso ng COVID-19 sa kanilang lugar. Sinabi ni CHED Chairman Prospero de Vera na karamihan sa mga universidad ay sa Pebrero magsisimula ang second semester. Mahigit 216 na rin ng mga higher education institutions ang nagdeklara ng academic break, subalit hindi sila apektado dahil karamihan sa kanila ay sa Pebrero pa magsisimula ang klase. Pinayuhon din nila ang mga mamumuno sa mga universidad na makipag-ugnayan sa kanilang LGU para matiyak kung kailan matutuloy ang face-to-face classes. Kaya't ang ating utos sa mga pamantasan ay magbukas kung sila'y handa. Magkonsulta sa kanilang local governments, magkonsulta sa kanilang mga estudyante at faculty, at tignan ang kanilang condition on the ground. Sa ngayon po, yung maraming mga pamantasan ay nag-decide, lalo na sa Metro Manila, na buksan ang kanilang second semester sa February. Hindi ho masyadong apektado ang mga universities dito
Dahil hindi pa naman ho nagsisimula ang second semester ng madaming mga universities. Pero sa mga lugar na nagsimula na sila ng semester, sumusunod po ang mga pamantasan sa pag-uugnayan nila sa kanilang local government kung magkakaroon ng health break. Hindi na po kailangan ng isang bagong patakaran sa CHED dahil ginagawa na po nila nito mula noong 2020 pa. Nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Oras natin mga kabombo, mga Kastar Nation, 23 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. At bago ho tayo musad sa iba pa nating malalaking balita, mga kabombo, ay kapiling ho natin sa linya ng komunikasyon ang tagapagsalita ng Bureau of Corrections. Makiki-update ho tayo tungkol doon sa nangyaring pagtakas ng ilan hong mga bilanggo. Pabatiin muna natin sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide, worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang umaga po sa inyo, Colonel Gabriel Chaklag ng Bureau of Corrections. Good morning, sir. Good morning, Sir Dennis at Mama Everly. Good morning sa pakinig at taga-sabay Bombo Radio Philippines. Okay. Sir, diretsahan na po. Kumusta na ho yung mga hakbang ho ninyo? Lalo't may mga tinutugis ho tayong pugante. Colonel Chaklag, sir. At tuloy-tuloy pa rin ang ating pagtugis doon sa hindi pa natin accounted for na tumakas. At sana'y sa araw na ito ay magkaroon tayo ng magandang resulta. Dahil hindi po tayo titigil hanggang hindi po natin makita yan kahit po nakauwi pa yan o nakapunta sa ibang lugar ay ang ating mga kasamahan sa law enforcement at sa Bureau of Corrections ay hindi po titigil yan sa pagtugis sa taong ito. At magpapalabas din tayo ng bagong updated na picture para makita po ng ating kababayan kung ano po yung latest na itsura nitong PDL na tumakas na ito, Sir Dennis. Meron ho bang, totoo ba itong nagkaroon ho ng enkwentro at may napasakamay na ng mga otoridad ho natin, Colonel, dito ho sa mga hinahanap na mga puganti po na ito? Tama po yun. Lumalaban po sila. Pumuputok po sila at isa nga nating kasamahan doon sa recovery effort natin ay tinamaan pa at bago niya natamaan din yung pugante na yon at buti na lang daplis ang tama at meron naman siyang kabady na tumulong at yun nga nakuha natin yung pangalawa. Pero yung mga kasamahan ay bumalik ulit sa creek at malalim kasi ito, kahit na suyurin mo yan, kailangan na maingat kasi papunta ito sa mga malalalim na lugar. So mabagal yung ating pag-clear doon sa area. At tuloy-tuloy pa rin ang ating ginagawa, Sir Dennis. Okay, so ang figure ho na hawak ho natin ay na-recover o nakuha na ho yung isa, tama ho ba? O lahat ho ito at large pa rin? Paano ito, Colonel? Ang dalawa po doon sa tinutugis natin na tatlo ay patay po dahil lumaban sila. At yung isa ang ating tinutugis at nagkaroon po tayo ng accounting ngayong 8 o'clock ay magbibigay po tayo ng update. Kasi meron po tayong development sa loob ay binilang natin lahat ulit ang mga preso. Baka may kasamahan pa silang hindi natin nakita na nawawala rin. So marami kasi itong population ng PDL natin. So it took us time to really account for each and every one. At ngayong 8 o'clock magbibigay kami ng update. Colonel, yung maximum security compound na ho pala itong pinanggalingan itong mga ito, no? So ano ho ito? Magkakaroon ho kayo ng adjustment dun sa security protocol, security setup, dyan ho sa maximum at iba pang area, Colonel? Kasama naman po yan, Sir Dennis, sa ating mga intervention. Ito po ay dynamic po yung ating applied na system dito sa
maximum security compound at sa lahat ng mga compounds natin, nag-iiba talaga yan. Kung ano yung situation ay ito po yung nagdi-dictate kung ano po yung ina-apply natin na security setup. At sigurado po ay kasama yan sa ating pinag-iisipan. Sa ngayon nga po ay nagkaroon na ng pag-aaral at babaguhin uli natin, titingnan natin kung paano pa natin paigtingin yung ating pagbabantay. Finally siguro, Colonel, marami din ho ang concern doon sa itinuturing na bayani, yung mga tauhan din ho ng Bureau of Corrections na sila ho yung nagtangka talagang humarang dito, pati pala yung isang PDL na damay din ho doon sa pangyayari. Kumusta na ho ang kanilang kalagayan ngayon? Sa ngayon po ay under observation pa rin. Yung iba ay out of danger na po, declared out of danger. Pero yung iba ay naoperahan at sana po ay ma-declare na rin out of danger today. Kasi hanggang ngayon po ay inoobserbahan pa rin ang kanilang situation. At tama po kayo, sila po ay hindi natakot at talaga pong ginawa ang kanilang tungkulin. Lalo na po yung isa nating kasamahan dito sa yung blocking force dito sa may NCX highway, na sila po yung nakakuha doon sa pangalawang PDL na patay. At yun po ang ating redeeming news naman. Palagi po sa ating yung mga nakatakas for the last 2 years na nandito po tayo ay lahat po naman ay na-recover natin yon. At sana po dito sa pangyayari dito ay ma-account po natin lahat, ma-recover po natin kahit pa nakauwian o nagtatago sa ibang bahagi ng Pilipinas ay nakukuha pa rin natin. Yan po ang pinapangako ng Bureau of Corrections authorities na hindi po tayo titigil at hanggang makuha po itong taong ito na tumakas. Okay. Sige, maraming salamat po sa mga update na yan, Colonel, at good luck po sa inyong trabaho dyan sa Bureau of Corrections. Salamat, Sir Dennis, at hinikayat po natin yung ating mga kababayan na kung may sino man na nakakaalam o may information sa possible na pupuntahan itong natitirang PDL na ito na si Dracilo Falcon, ay ipagpaalam lamang po sa pinakamalapit na istasyon ng pulis o kaya sa hotline numbers na ibinigay po namin. Sige. Maraming salamat at mag-ingat po kayo dyan. Si Colonel Gabriel Chaklag ho, mga kabombo, tagapagsalita ng Bureau of Corrections ang ating nakausap sa umagang ito. Mga kabombo, oras natin sa buong kapuluan 31 minuto na. Makalipas ang ikapito ng umaga, balik tayo sa iba pa nating mga pagbabalita. Nasa 540 na mga lugar ho sa Pilipinas ang isinailalim sa granular lockdown. Ayon ho yan sa DILG, makibalita tayo kay Bombo Marlene Pajernos. Pumalo na sa 540 ang kabuang bilang ng mga lugar sa buong bansa ang kasalukuyang nasa ilalim ng granular lockdown dahil pa rin sa tumataas na bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Ayon sa ulat ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Anyo na nasa 171 na mga lugar dito ay mula sa Region 2 habang 143 naman ang mula sa Cordillera Administrative Region o CAR, habang nasa 123 naman ang naiulat na mula sa Region 1. 6 na po ang naitala sa National Capital Region NCR at nasa 23 naman ang nagmula sa Mimaropa. Umabot naman sa 717 ang bilang ng mga pamilyang apektado ng nasabing lockdown o may katumbas na 1,482 na mga individual. Samantala, bilang pagtugon naman ng kagawaran sa ipinag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte na tulungan ng mga returning overseas Filipinos ay iniulat din ng kalihim na nasa 23,970 nito ang kasalukuyang nasa ilalim ng quarantine, kung saan ay nag-deploy sila ng nasa 1,842 na mga tauhan ng Philippine National Police at nakapagtala din anya sila ng nasa 478 na mga help desk dito. Kung matatandaan ay muling nakapagtala ng mataas na bilang ng mga kaso ng COVID-19 ng Department of Health o DOH kahapon na umabot sa 37,070 na mga
mga kaso na magtutulak naman sa kabuang bilang nito na pumalo na sa 3,242,374 na mga kaso ng nasabing virus sa buong Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Taguig LGU naman pinatitiyak ang pagbibigay ng efficient service kahit na matapos ang pandemya. Alamin naman natin yan sa detalye mula kay Bombo Annalise Sobirano. Pinatitiyak ni Taguig City Mayor Lino Cayetano sa lahat ng mga department heads sa syudad na siguraduhing patuloy na nabibigyan ng efficient service ang kanilang mga constituents sa kabila ng nararanasang COVID-19 pandemic. Sa isang MANCOM meeting na ipinatawag ng alkalde kasama ang iba't ibang department heads, inilatag ni Mayor Lino ang kanyang mga plano para sa syudad. Kanyang binigyang diin na ang susi para maging tagumpay ang pagtugon sa nakamamatay na virus ay kailangan ng mabilis at decisive government action na nakaangkla sa kambal na prinsipyo, gaya ng pagkakaroon ng mabilis at accessible government service at ang striktong pagtupad sa protocols. Binigyang diin ni Mayor Lino sa mga department heads na ipagpatuloy ang pagbibigay ng magandang serbisyo sa kanilang mga constituents, lalo na ngayong nasa pandemya pa rin ang bansa, at siguraduhin na nabibigyan ang pangangailangan ng mga ito. Inatasan ng alkalde si Taguig City Administrator Attorney Lyle Pasco na magsagawa ng audit at i-check ang progress sa kanilang Taguig 2025 plan. Ang nasabing plano ay nakapokus sa Taguig's full transition para sa isang highly sustainable city at magiging more resilient sa pandemic at sa iba pang mga pressing problems na kaharapin ng syudad sa kinakaharap. Sa kabilang dako, inanunsyo din ng alkalde na siya ay nagpositibo sa antigen test at kasalukuyang nasa isolation at may nararanasang mild symptoms. Siniguro naman ni Mayor Lino na magpapatuloy sa pagtatrabaho habang siya ay nasa isolation. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Nagsasagawa na ng pag-aaral ng Food and Drug Administration o FDA para sa Emergency Use Authorization sa 3 COVID-19 vaccines na gagamitin para sa mga may edad 18 pababa. Sinabi ni FDA Officer in Charge, Director Oscar Gutierrez Jr. na kinabibilangan ito ng Covaxin na nag-apply na ho na gamitin sa mga edad na 2 hanggang 18 taong gulang. Yung Sinovac na nag-apply naman para sa paggamit ho ng 3 hanggang 17 taong gulang at maging sa 12 anyos hanggang 17 anyos, at ang Sinopharm na nag-apply naman ng EUA para ho gamitin sa mga edad na 3 hanggang 17 taong gulang. Sa kasalukuyan kasi ay naprubahan ng FDA ang EUA ng Moderna at Pfizer BioNTech vaccines para ho ito sa mga batang edad 12 anyos pataas. Sakaling maaprubahan ang 3 iba pang mga bakuna ay mayroong 5 klase na ng bakuna ang mapagpipilian ng mga magulang para sa kanilang mga anak. Kaugnay ho niyan, narito pang dagdag na paliwanag ni FDA Officer in Charge, Director Oscar Gutierrez Jr. Sa ngayon po, meron po tayong mga pediatric vaccines na aprobado. 2 po sila, yung Moderna for 12 years old and above at yung Pfizer din for 12 years old and above. Subalit merong bagong formulation na nai-report na ni Secretary Galvez na inaantay po natin. Ito ay para sa mga 5 to 11 years old. Maliban dun po, gusto ko pa ipaalam sa publiko na meron po tayong mga bakuna na for EUA amendment na makakatulong po sa programa ng gobyerno para masiguro po natin na sapat po ang maging bakuna natin sa hinaharap. Kagaya po ng Covaxin vaccine, for 2 to 18 years old po ito. Ang Sinovac vaccine naman, gaya ng naiulat po ni Secretary Galvez, meron po for 3 to 7 years old at meron naman din po silang application for 12 to 17 years old. Ang Sinopharm vaccine naman ay may application po for amendment para sa 3 to 7 years old. So kung papasa po itong 3 sa ating clinical evaluation at sa standard po ng FDA,
magkakaroon po tayo ng 5 bakuna. Bahagi po yan ng pagpapaliwanag pa ni Food and Drug Administration Officer in Charge, Director Oscar Gutierrez Jr. Kaugnay pa riyan na sa halos 7 milyong mga bata na sa Pilipinas ang fully vaccinated laban sa COVID-19. Ayon kay Vaccine Czar Carlito Galvez na mayroong 6.88 milyon o katumbas na po yan ng 54% na mga minor de edad 12 hanggang 17 anyos ang nakatanggap na ng kanilang primary shots ng COVID-19 vaccines. Mayroon namang 8.49 milyon o 67% ang nakapagturok na rin ng unang dose ng vaccine. Inaasahan na sa susunod na buwan ay darating pa ang mga bakuna ng Pfizer-BioNTech na inilaan para sa mga batang edad naman 5 hanggang 11 anyos. Kapag naaprubahan na rin ng Food and Drugs Administration ang Sinovac para sa mga batang edad 3 hanggang 17 anyos ay agad na bibili ang gobyerno. Bukod pa rito, sinabi ni Galvez na mayroong halos 5 milyong mga individual ang nakatanggap na ng kanilang mga booster shots. Abangan mamaya mga kabombo, sisilip tayo ng ilang kaganapan dyan sa lungsod ng Maynila dahil alam nyo ba na napakarami ho palang stranded pa rin dyan ho sa Northport. Mamaya ho may mga update tayo hinggil ho dyan sa kalagayan ng mga kababayan nating hindi pa rin makauwi sa kanilang mga probinsya. Sa iba pang update, Tala muna, aabot naman sa 100 mga pasahero ang nasita sa unang araw po yan ng pagpapatupad ng no vaccination, no ride policy sa mga pampublikong sasakyan. Alamin naman ang detalye mula sa Star FM Manila. Umabot sa halos 100 na mga individual sa Quezon City at Caloocan ang nasita ng Interagency Council for Traffic o IACT sa unang araw ng pagpapatupad ng No Vaccination, No Ride policy nitong Lunes. Sa impormasyon na inilabas ng IACT, sa Quezon City ay nasa 50 mga pasahero ng bus at taxi sa Commonwealth Avenue at 67 mga pasahero naman sa Quezon Avenue ang nasita matapos mapag-alaman na walang mga dalang vaccination card habang nakasakay sa pampublikong transportasyon ang mga ito. 23 mga public utility vehicle rin sa nabanggit na mga lugar ang napag-alamang nagpapasakay pa rin kahit na hindi pa bakunado ang kanilang mga pasahero. Sa lungsod naman ng Caloocan ay inisa-isa ng mga tauhan ng IACT ang mga sumasakay lalo na sa EDSA Carousel Station Monumento, LRT1 Station at mga jeepney terminal sa lugar upang mahigpit na maipatupad ang naturang polisiya. Matatandaan na naipatupad na simula nitong Lunes ang No Vaccination, No Ride policy sa ilalim ng inilabas na Department Order Number 2022-001 ng Department of Transportation na tanging mga fully vaccinated individuals kontra COVID-19 lamang ang pasasakayin sa mga pampublikong transportasyon. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! tungo na tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation dyan sa Northport, dyan sa lungsod ng Maynila. Ay may mga stranded nga nakababayan ho tayo. Alamin natin kung bakit nananatili pa rin sila doon. Ay ano kayang kanilang apila? May update si Bombo Dave Benson Posit. Bombo Dennis, hindi pa rin nga nakakabiyahe hanggang sa mga sandaling ito ang ilan sa ating mga stranded na kababayan dito sa labas ng Manila Northport. Bombo Dennis, karamihan sa kanila ay nakatagdang umuwi sana sa may bahagi ng Holo-Sulu, Bombo Dennis. At ayon nga sa ilan sa mga nakapanayam natin kanina ay nasa halos mahigit 1 linggo na rin daw sila na nananatili dito sa labas ng Manila Northport at hindi sila makabiyahe dahil kulang yung kanilang mga requirements na itinatakda ng kanilang pupuntahang LGU, katulad na lamang yan ng Bombo Dennis ng full vaccination o yung dapat 2 doses ng bakuna kontra COVID-19. At bukod dyan, mayroon naman daw silang hawak na RT-PCR test pero ang ilan nga daw sa kanila, Bombo Dennis, ay expired na kaya hindi rin sila magawang makabiyahe o makauwi sa kanilang paparoonan. Sa mga sandaling ito ay makakapanayam natin si Siang na taga Holo-Sulu at tanungin natin siya, mga ilang araw na po kayong nananatili dito sa labas ng Manila Northport?
dito sa Pantalan. Halimbawa, yung mga iba kasi, nabalitaan ko na yon kasi may nauna sa amin, Sel. Meron na 10 days, meron na 7 days. Tapos ang ako lang, noong Sabado lang ako pumunta rito, gala ko ng Cabanatuan City. Oo, pero yung na-stranded kami ng ganito, sa totoo lang, hindi mo ko tinanong. Oo, kailangan complete bakuna. Wala kaming magawa. Halimbawa, paano ba magkukomplete namin? Naka-schedule ang ticket. Tapos yung huling vaccinated namin, sa February 10 pa rin. O paano kami makakomplete ng bakuna? Kaya nihiling namin sa LGU, natulungan kami sa ganitong hirap namin. Sir, saan po ba kayo nakapagpabakuna yung first dose ninyo? Sa aming probinsya, katulad ko pating lola ko sa Nueva Ecija, Cabanatuan City. Pero sa ngayon, February 10 pa at hindi pa kayo talaga makapag second dose, pero gustong-gusto niyo na sana umuwi. Oo, gusto namin umuwi. Oo. So mula noong Sabado na kayo nandito, tsaka yung iba ninyong kasama na mahigit 1 linggo na nga nananatili dito sa labas, no? May mga tulong ba mula sa pamahalaan na kayong natanggap kahit pagkain man lang? Sa totoo, wala. Kahit saan ako'y paharap, wala akong natatanggap na mga halimbawa na pasahero ito walang nakatanggap ng pagkain. Pero nire-require din ba sa inyo yung negative RT-PCR test bago kayo payagan makabiyahe? Meron din po ba kayo ng ganon? Hindi. Ganito ang inihiling nila, natupad namin. Pero ang problema, pag tingnan ng mga vaccinated, meron first dose, hindi pangalawang vaccinated. Kaya ang karamihan dito, hindi natuloy. Kaya sabi ng mga kapwa ko na Badyaw, nakiusap kahit pagdating ng Pantalan ng Zamboanga ay bakunado kami ulit, papayag kami. Oo. So ano na lang po yung panawagan ninyo sa pamahalaan natin? Pinanawagan ko kay Presidente Rodrigo Duterte, lalo-lalo na kay Secretary Tugade, pakiusap malamang po kay Pangulong Duterte. Itong pasahero na ito yung 17 hituloy sa January 24, yung walang matira dito sa Pantalan. Makawaawa ito. Halimbawa, papayag na kami, sumunod kami sa gusto ng Tugo, yung hiniling requirement. Problema, gastos. Pangalawa, nabalita ko, huwag natin itong tanggapin ng masama. Sabi ng mga ibang mga Badyaw, nakasiksik sa lansangan sa karsada dahil nakaabala sa pamamalimos. Kaya ang karamihan umuwi na, sa totoo tumanggap na ng kahiyan. Ganon. Pero may mga ticket naman po kayo, no? Meron. Oo, meron. Ipakita nyo ang ticket ng mga kababayan ko. Maraming salamat po at naway mapakinggan po ng ating gobyerno yung inyong panawagan po. So, Bombo Dennis, yan yung sitwasyon sa kasalukuyan dito sa labas ng Manila Northport. Talagang pahirapan na at marami pa rin sa kanila yung naka-camp out na lamang dito sa may labas ng Manila Northport. Bombo Dennis. Isang tanong lang, Bombo Dave, may masisilungan man lang ba sila sa ganitong oras? Ayan, kitang-kita, napakainit na ng panahon dyan sa location ninyo, Bombo Dave. Oo, maswerte na lamang, Bombo Dennis, at sa mga nakalipas na araw hindi naman na gaanong umulan, no? Pero sa tindi ng sikat ng araw, tanging yung mga trapal lamang doon sa may bukana nitong Manila Northport yung nagsisilbing silungan ng ilan sa mga kababayan nating Badyaw na naghahangad sana makauwi doon sa Hulosulu. Yung iba naman doon sa may bahagi ng entrance, Bombo Dennis. At ito nga, no, mga makikita ninyo sa ating likuran, yung mga kababayan natin na talagang meron naman silang mga ticket pero hindi lang talaga makauwi kasi kulang nga daw yung vaccination nila at nakatakda pa sana sa Pebrero ayon dun sa panayam natin, Bombo Dennis. Sige, ingat kayo dyan, Bombo Dave. Live mula sa Manila Northport, ito si Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, marami pa ho tayong mga balita sa ating pagpapatuloy. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 131128 series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Naglabas ang Department of Health ng panuntunan kung kailan maaaring magpaturok ng kanilang booster shots ang mga individual laban sa COVID-19. Sa checklist ng DOH,
Kasama rito ang mga individual na nakaranas ng COVID-19 symptoms o yung mga dinapuan ng virus kung kailan sila maaaring makakuha ng booster shots. Base sa listahan ng DOH na kapag umabot na ho sa 3 buwan matapos ang second dose ng AstraZeneca, Moderna, Pfizer, Sinovac o Sputnik man o 2 buwan matapos na matruka ng 1 shot na Johnson ay maaari nang magpa-booster shot. Kapag natapos na ho ang isolation period sa mga symptomatic o mild cases, ay binawasan na sa 7 araw na lamang basta sila ay fully vaccinated. Walang anumang trangkaso ng nakalipas na 24 na oras o hindi uminom ng gamot para sa trangkaso at ang improve ng kanilang respiratory symptoms ay nakikita. Kapag pumasaan niya sa mga nilabas na checklist, ay hinihikayat ng DOH ang karamihan na magpatrok na ho ng kanilang booster shots. Meron pang mahaba namang prosesong kakaharapin ang disqualification case ni Senator Ferdinand Bongbong Marcos. Ayon kay election lawyer Emil Marianon na kahit na mayroon ng resolution ng 2nd Division ng COMELEC ay mahaba pa rin ang proseso nito. Simula pa lamang anya ito ng pakikipaglaban ng dating senador at hindi na ito ang katapusan. Nauna pa nga rito ay ibinasura ng 2nd Division ng COMELEC ang nagsasabing nagsinungaling umano si Marcos Jr. sa kanyang aplikasyon ng Certificate of Candidacy nang punan niya ng no ang tanong kung ito ba ay na-convict sa anumang krimen na nagdadala sa kanya ng accessory penalty ng perpetual disqualification mula sa public office. Sinabi naman ni Attorney Chodor T., ang abogado ng civic leaders, na naghain ng petisyon para makansila ang COC ng dating senador na nagsabing nagkaroon siya ng false representation. Maguguniti nga mayroong 5 individual ang naghain ng disqualification laban kay Marcos na kinabibilangan ni Danila Lihay-Lihay, Buenafe et al. At iba pa. Ilagan, Diborsyo Marcos, Akbayan, Mangelen at ang Pudno nga Ilocano. Mga kabombo, sa dagdag pa nating balita, hinikayat naman ng Department of Labor and Employment o DOLE ang mga employers na maglaan ng paid isolation at quarantine leaves para ho sa kanilang mga empleyado na dinapuan ng COVID-19. Marian niyang maging epektibo ito kapag sumailalim sa home o kaya naman facility-based quarantine ang isang individual. Sa labor advisory na inilabas ng DOLE ay inaatasan ang mga empleyado ng private sectors na close contacts ng COVID-19 cases o suspects na pati na ho yung mga probable at confirmed cases ng COVID-19 na mag-quarantine o kaya mag-isolate sa kanilang mga bahay para maiwasan ang pagkalat ng virus. At nararapat niya na mga employers ay kausapin ang kanilang mga empleyado ukol sa nasabing usapin na naayon naman sa labor code ng ating bansa. At dito ho mga kabombo ay panawagan na magkaroon ng malinaw at standard na mga panuntunan upang masunod pa rin ang mga kinakailangang pag-iingat sa harap na rin ng dumaraming kaso ng COVID-19 sa ating bansa. At kaugnay pa rin yan, inaatasan ng mga otoridad ang mga employers na i-coordinate sa kanilang tanggapan ang anumang development, lalo na kung may mga makukumpirmang kaso ng COVID-19. Kuha na tayo ng mga balita mula sa iba't ibang dako pa ng ating bansa, mga kabombo, dahil may nangyari hong insidente ng pananambang dyan ho sa parte ho ng Tacurong City. At meron hong nasawi na DepEd supervisor dyan sa Maguindanao at minadamay pa ho dito. May balita si Bombo Gary Puersas. Binawian ng buhay ang isang opisyal ng Department of Education at sugatan ng kanyang asawa sa pananambang alas 6:25 nitong gabi ng Lunes sa Tacurong City. Nakilala ang nasawi na si Javier Comande Sr., 55 anyos, DepEd District Supervisor ng Pandag, Maguindanao, at sugatan ng kanyang asawa na si Jenny Comande, 52 anyos, mga residente ng Purok Katilingban, Barangay San Pablo, Tacurong City. Ayon kay Tacurong City Chief of Police Lieutenant Colonel Juan Maganto, nahabang lula ng mga biktima sa
sa kanilang sasakyan papauwi na sa kanilang tahanan nang ito'y harangin at pagbabarilin ng dalawang hindi kilalang sospek gamit ang kalibre 45 na pistola. Mabilis namang tumakas sa mga sospek sakay ng motorsiklo. Patay on the spot ang DepEd supervisor na nagtamo ng maraming tama ng bala sa kanyang katawan habang naisugod sa ospital ang kanyang misis at nasa masilang kondisyon. Sa ngayon ay nagpapatuloy ang investigasyon ng Tacurong City PNP sa pananambang sa mga biktima. Nagulat live mula sa Cotabato City, Bombo Gary Puersas para sa Pambansang Radyo na Pilipinas, Basta Radyo, Bumbo. Ang daily COVID cases naman sa bansa posibleng mas mataas kesa sa naiulat. Alamin ang detalye mula sa Bombo Radyo Legazpi. Nabahala ang UP Pandemic Research Team sa posibilidad na mas mataas pa ang COVID-19 cases sa bansa kumpara sa mga naiulat dahil sa delay at kakulangan sa testing. Sa panayam na Bombo Radyo Legazpi kay Professor Jomar Rabahante, sa ngayon nananatili sa average na 37,000 ang daily COVID-19 cases sa bansa kung saan karamihan ay nagbumula pa rin sa National Capital Region. Kung pagbabasihan umano ang nasa 70,000 hanggang 100,000 lamang na daily capacity sa RT-PCR testing sa bansa, marami sa mga close contact at mga may sintomas ang hindi pa napapasama sa mga naiulat na may COVID-19. Dahil dito, hindi dapat na magpakakampante ang mga Pilipino kahit pa bumagal ang pagtaas ng daily COVID-19 cases at dapat na panatilihin ang maigpit na pagsunod sa mga health protocols. Base naman sa ulat ng Department of Health, kabilang sa mga lugar na nasa critical risk sa COVID-19 ang Manila, Cagayan Valley, Ilocos Region, Calabarzon, Cordillera Administrative Region at Central Luzon. Pag-report, kasi syempre kapag limited lang yung testing capacity natin, hindi ganun karami yung pwedeng ERT-PCR test natin, no? Kasi currently, ang capacity natin is around 90 to 100,000 lang. Ang bagay na naging payag ni Professor Jomar Rabahante, miyembro ng UP Pandemic Research Team. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! May naging hakbang na ang Mines and Geosciences Bureau na ipasara ang isang malaking mining company dahil doon sa siltation na naiuulat dyan sa bahagi ng Davao Region. May pagulat ang Bombo Radio Davao. Matibay ang basihan ng Mines and Geosciences Bureau sa kanilang inilabas na kautusan kung bakit kailangan itigil ang operasyon ng isang mining company na siyang dahilan ng siltation incident sa Pintatagan River at Maputi River na parehong sakop ng Banay-Banay sa Davao Oriental. Kung maalala, nagpalabas agad ng kautusan si Governor Nelson Dayang Hirang sa MGB na ipatupad agad ang pagpapatigil sa operasyon ng minahan para mapigilan ang grabing epekto at ang posibleng idulot nito sa ilog sa nasabing lugar. Tiniyak ngayon ng ahensya na pipigilan nila ang operasyon ng mining company kung hindi nito mabibigyan ng solusyon ang problema at maaaring masampahan pa ito ng sanctions. Sinabi rin umano ng mining company na gumagawa na sila ngayon ng hakbang para makontrola ang water discoloration at siltation at palalakasin pa ang environmental mitigation measures. Una na nagulat ang mga residente sa lugar nang biglang naging kulay orange ang ilog matapos ang walang tigil na pag-ulan nitong nakaraang araw. Yan ang balita mula himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Eman de Peña nag-uulat para sa Basta Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Nagsagawa ng port visitation sa Guam ang isa sa tinaguriang most powerful weapon ng US Navy, ang USS Nevada. Isa itong Ohio-class nuclear-powered submarine na may kargang 20 Trident ballistic missiles at ilang mga nuclear warheads. Dumaong ang nasabing submarine na tinawag nilang boomers sa Navy base na rin sa US Pacific Island Territory. Ito ang unang pagbisita ng ballistic missile submarine sa Guam mula pa noong taong 2016 at ang ikalawang inanunsyong pagbisita ay mula noong 1980. Ayon sa US Navy, nalayon ng port visit na ito ay para mapalakas ang kooperasyon sa pagitan ng Amerika at mga kaalyado nito sa rehiyon. Ipinakita ng US ang kanyang kapasidad, kahandaan at ang pagtiyak nito sa Indo-Pacific Regional Security and Stability. Kadalasan kasi na ang paggalaw ng mga 14 na boomers ng
US Navy ay isinisikreto kung saan lulan ito ng mahigit pa sa 150 mga marino. Sinasabing nagtatagal ito sa ilalim ng tubig ng 77 araw bago dumaong ng ilang buwan sa port para sa kanyang maintenance. Maraming mga analyst naman ang nagsabi na kayang ipakita ng US ang kanilang submarine para idiin sa China ang kanilang kakayahan na ipagtanggol ang Taiwan at ilan pang mga bansa na sinasakop nila. Bombo Sports News. Tuluyan ang nakansila ng China ang plano nito na magbenta pa ng tiket sa publiko para sa Winter Olympics. Ito'y dahil na rin sa patuloy ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 kung saan naitala na ang mataas na bilang doon sa Beijing. At ayon nga sa organizing committee na inaalala nila ang kalusugan at kaligtasan ng mga manonood at ng mga atletang lalahok kaya nagdesisyon sila na huwag nang magbenta ng tickets. Hindi naman nila nilinaw kung paano ang mga manonood kung sila ay papipiliin lamang o ilalagay sa quarantine bago o pagkatapos ng naturang laro. Nauna na kasing plano ng organizers na wala ng mga international audience sa mga laro at tanging domestic audience. Subalit dahil na rin sa patuloy na pagtaas ng kaso ng Omicron ay kinili na rin itong pinahinto. Bombo Business News. Sinimulan na ng mga kumpanya ng langis ang kanilang taas presyo sa kanilang mga produkto at mayroong 1 peso and 80 centavos sa kada litro ang itataas sa halaga ng diesel habang mayroong 90 centimos sa kada litro ng gasolina. Umaabot naman sa 2 piso 30 centimos sa kada litro ang itataas sa kerosene. Naunang nagtaas ang Caltex na nagsimula ho ng alas 12:01 ng hating gabi habang nakasabay naman ang karamihan na mga kumpanya kaninang alas 6 ng umaga. Mamayang alas 4:01 ng hapon ay magsisimula naman ang pagtataas ng presyo ng clean fuel. Ito na ang pangatlong sunod na pagtaas ng presyo para sa buwan ng Enero ng taong 2022. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa maragabang ho ng palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo ang 51 pesos 07 centavos at Singaporean dollar 37 pesos 90 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos 56 centavos. Ang euro 58 pesos 29 centavos. Saudi Arabian rial ay 13 pesos 61 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio. Bombo!
At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! 4 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Big Time. Adlaw sa nga Martes sa Petsa Jesse 8 sa bulan sa nga Enero sa mga tiga 2022. Ikatatlong adlaw sa nga Martes sa unang bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga taga-palamati diri sa maya syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental sa bilog nga Negros Island sa bilog man nga Western Visayas. Sa kaban nga bahin sa nga kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sabong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita asal sa Nueva Media ang atak na subong aga sa udalong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa buong mana, mga balita sa Batagas sa hinampang, kaga balita sa artista. Karon ano bala ang mga balita sa buong mga tubiko ang mangin sentro sa atong talakayan subong aga sa mga balita lokal. Ang mga shipping companies ang nagahingyo nga kung pwede ipatuman naman sa mga barko ang ining no vax, no ride policy para nga di na mag-require sa negative RT-PCR test result both ang Iloilo kag ang syudad sang Bacolod. Kagasuportado man sa alkalde sa syudad sa Iloilo nagalao madri ang ining mga shipping companies nga mangin na paborable man diri ang mangin na sabat sa Bacolod City Government. Ibarata na karon sa report ni Bombo Franz Andrew Burgos. Sa iban na pang mga balita lokal, kinahanda na sa ato ng mga otoridad ang ining kaso nga ipasaka batok sa 3 ka mga persona nga nadakpan na kahapon sa entrapment operation diri sa maya syudad sa Bacolod nga nagahimo sa peke nga vaccination card kag syempre peke man nga travel certificate. Dira ang ila siniyang ginapanaguan sa Maya Quadra Street, La Purisima Building, Barangay 24, diri sa Maya syudad sa Bacolod. Dira man sila nadakpan na kahapon sa watatlo ni tanan ang mga naaresto. Ginahanda sa mga sa Bacolod City Police Station 1 ang ining kaso igapasaka batok sa ila. Ibalota na karon sa report with Bombo Gracelyn Lobaton. Siyempre sa update nato na sa Batagas sang politika. Kahapon na ginabasura sang 2nd Division sang Commission on Elections ang ining disqualification case nga ginapasaka batok kay presidential aspirant kag anaya Senador Bongbong Marcos. May pilaman na dire ka mga pagpanghanda kag reaksyon ang yara iban ng mga kandidato sa pagka-presidente sa masunod nga pinilayan na talana sa Mayo 9. Manginakapo dato na karon isa sa mga conveners sa isang bayan, former Negros Occidental Governor Rafael Coscolluela. Sa mga balita national, kahapon or kagabi sa sinigato to the people ni President Rodrigo Duterte, ginapahayag rin ni Health Secretary Francisco Duque III nagapabili na sa gyapon ang critical risk para sa COVID-19 ang Metro Manila kagiban na pa 5 ka mga rehiyon. Kaya nagasaka gyapon ang ining kaso sang COVID-19 banwa.
kahapon sa ato ng daily cases report sang Department of Health Banwa nakarecord sang 37,070 ka mga bag-o na naman ang kaso sang COVID-19. Ang aktibong kaso subong sa Pilipinas nagadangat sa 290,000. Sa iban pang mga balita nasyonal, masobran na sa 5 or sa 7 ka milyon ka mga minors o malapit sa 7 ka milyon ka mga minors ang fully vaccinated na against sa coronavirus. Siling din ni Secretary Carlito Galvez Jr. Pero isa naman na dira sa mga ginalantawa dapat pangapasanyugon sa gobyerno sa Pilipinas sa paghatag sa booster jobs parang mabakunahan ang ining tunga sa milyon ka mga Pilipino tagsa ka adlaw. Sa iban na pang mga balita nasyonal, bangod sining ginapatuman na halin kahapon ang no vax no ride policy sa mga PUJ sa mga PUV dito sa bahin sa Metro Manila, Banwa. Pila ka mga pasahero nagahilibeon na kahit isa pa lang niya ka-dose ang nabato na nila, syempre hindi makasakay sa sining mga pampubliko nga mga salakyan. Sa mga balita international, mga balita sa luwas sa pungsod Banwa, may pila diri ka mga pagpati ang mga eksperto nga ang ining volcano triggered tsunami pagkatapos sining paggalupok sang underwater volcano dito sa may Tonga. Ang bangod sa sining shockwaves o shifting underwater land kung sa diin may pila ka mga persona nga nagkalamatay. Sa iban na pang mga balita international, nagkumpirmar na giman ng North Korea subong nga nagapatigayon na sila sang 2 tactical guided missile and ini ang sapiak sining sanction nga ginapapanaog sang Estados Unidos. Naging sapol actually sa South Korea ang ilang mga opisyal sa kahapon bilang kabahin sa emergency meeting kasunod sining pagpalupad sa North Korea sa mga missile. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na bombohanay big time. 11 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Nakalain-lain sa karon ang reaksyon sa mga nagapadalagan man na bilang presidente sa Mayo 9 nga pinili kasunod sining pagbasura sa Commission on Elections 2nd Division kahapon. Sining petisyon bato kadiri sa pagpadalagan ni Anaya Senador Bongbong Marcos bilang presidente. Ang ilang siniyang mga pagpati may dapat man ang kahangawaan na sinodri sa sining isa man ka kandidato pero bisa kay Labor Leader Leody De Guzman kay ini ang ginalauman na kontani nila nga hindi bala makaunimadayon ang ining pagpadalaga ni Bongbong Marcos bilang presidente. Kaya paboran na dahil sa Commission on Elections ang ining petisyon nga nagpa-disqualify o kung nagpa-deklarar nga null ang ining kandidatura ni Anaya Senador Bongbong Marcos. Siling nga rin ni De Guzman, nakakabahala ang pagbabasura ng COMELEC sa 2nd Division sa petisyon na i-cancela ang COC ni Marcos Jr. sapagkat senyal ito sa maaring maging resulta ng mga nakahain pang diskwalifikasyon sa kandidatura ng anak ng diktador. Kahapon sa Ulto Banwa, ginapagwa sa Commission on Elections ang ining desisyon na diri sa sining petisyon nga i-cancelar ang ining candidacy ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos sa 2022 elections bangod sa kakulang sang merito. Sa ginapagwa diring resolution nga na-promulgate kahapon na Enero 17, ginapahayag sang division sang Commission on Elections nga ang ining mga nakita abidra kon mga ginapresentar nga mga kabangdanan ang wala sang merito and the petition na merits summary dismissal
as Section 17 of the Omnibus Election Code provides that cancellation of certificate of candidacy may be filed exclusively on the ground that any material representation contained therein as required under Section 74 hereof is false. In this instant case, however, base na rin sa promulgation na sa desisyon nga gina-promulgate kahapon, aside from alleging the existence of false material representations in the respondent's certificate of candidacy, petitioners also invoked grounds for disqualification against him. Despite the summary dismissal being warranted in this case, the Second Division ang nagasiling, it shall nevertheless relax compliance with the technical rules of procedure and proceed to discuss the merits to fully and finally settle the matter stipulated in the petition because of its paramount importance. Ang mga nagapadalagan na bilang kandidato sa pagka-presidente sa masunod ng pinili ay Banwa ang nagpahayag nga ginarespeto man na nato ng desisyon sang Second Division sang Commission on Elections. May iban man niya nga tinagasiling, tiway naman na kudaya sang labot. Kaya hindi man naya kami ang naga-initiate abi nga mag-file sang petition bato kadri sa kandidatura ni Anay Senador Bongbong Marcos. Siling ganit dere sang parasyo sa Malacanang and isa man ka mga nagpadalagan sa pagka-presidente, Senador Panfilo Ping Lacson, ginarespeto nila ang desisyon sang poll body bilang isa ka independent constitutional body. That is why ginarespeto nila ang independence of the COMELEC. Suno kay Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles. It is best that we respect the ruling. The Commission on Elections has the mandate to decide on any case that falls under its jurisdiction, and the petition to disqualify ex-Senator Ferdinand Marcos Jr. is one such case. Para naman kay Senador Manny Pacquiao, siyempre nagpadalagan man sa pagka-presidente sa masunod ng pinili ay nagbalibad naman ng siya nga maghatag sang komento because kati wala man siya kuno ya sang kalabot-labot. Wala man siya ya sang kailabtanan sa sining mga nag-file sang kaso batok kadri sa kandidatura ni BBM. So let's leave it at that. Kung ano man na plano na magkabilang panig sa kasong ito ay abangan na lang po natin. So syempre tilubos sa diri ang pagkalipay sang kampo ni BBM Banwa bangod sining favorable nga desisyon sang COMELEC Second Division. Di pa man na diri maka-file sang appeal o motion for reconsideration ang ining mga nag-file sang petition bato kadiri sa may kandidatura ni former Senador Bongbong Marcos. At least makadesisyon na diri ang COMELEC and Bank. Teka nang landman ni abing medyo padasig-dasigan nila ang pagwa sang desisyon na Banwa because may pila ka mga commissioners ang poll body nga mag-retiro subong nga bulan sang Enero o kana sa masunod nga bulan sang Pebrero. Tingnan nga gaw Manila kay pito ni nga daan na ka mga petitions ang gina-file amani so far ang kandidatura sa bilog kasaysayan sa Pilipinas nga kadamo sang mga nag-file sang petition para nga ma-disqualify o kon ma-cancel ang iya nga certificate of candidacy ni Anay Senador Bongbong Marcos. Nekon lang tawon ta diri ang desisyon sang COMELEC. Ang COMELEC Division ang nagasiling ang mga representations ni Marcos sa iyang certificate of candidacy nga amuni ang gina-question sa mga petitioners are not false. The petitioners argue that Marcos' tax conviction in the 1980s disqualifies him
from running for a public office. Ang COMELEC Division nagsiling nga before ma-ascertain nila nga ining representations ni Marcos in items number 11 and 22 sa nga certificate of candidacy are false. There is a need to thoroughly examine the true import and actual effect of the decision of the Court of Appeals. Wala sila yasang jurisdiction to correct, amend, or even review the decisions of the Court of Appeals, but it is their duty to scrutinize it before it can determine whether there's a false material representation. Ito kung basihan na dari ang pahayag sa Second Division sa COMELEC. Ang petitioners were gravely mistaken in maintaining that Marcos was perpetually disqualified from holding public office, from voting, or from participating in any election under Presidential Decree 1994 due to the presidential aspirant's conviction of a provision of the National Internal Revenue Code o kono sa NIRC. Kanya ko tawon na ang ining kaso ni Marcos was in 1990s. However, nakapadalagan naman siya bilang senador kag nagadaog man tiway man siya gadi na disqualify. Ang ining Second Division sang COMELEC nagsiling nga ang Presidential Decree 1994 which added the penalty of perpetual disqualification to hold public office, to vote, and to participate in any election for an offender who is a public officer or employee only become effective on January 1, 1986. The ining accessory penalty sang Presidential Decree 1994 hindi siya applicable sa kaso ni Marcos para sa mga taxable years sang 1982, 1983, and 1984. Kag ang applicable sanction sa ngamoto nga time was under Section 73 or the 1977 NIRC, which only provided either a fine or imprisonment or both. Kag wala nakabutangan dira nga ikaw bekon convicted ka, you are perpetually disqualified to hold the public office. And pwede pa, kag nakapadalagan na yagani sa makapila ka beses si Anay Senador Bongbong Marcos. Hence, the Court of Appeals decision is correct for not imposing on herein respondent the penalty of perpetual disqualification from holding any public office, voting, and participating in any election. There was no error in judgment as the Court of Appeals decision was in accord with the law in force at the time of commission of violations. So, sa liwata sa ato na sining nga mga kauturan, hindi applicable ining Presidential Decree 1994 sa sining mga kapaltahan ni Anay Senador Bongbong Marcos nga magbayad kuno sa ngayang buwis sang 1982, 1983, and 1984 because ini siya ang nag-take effect ining nasambit nga layi sang January 1, 1986. Duha pa katuig na kaligad humalin na diri sa ulihing nga tuig nga kuno wala nakabayad sa gusto nga buwis si Anay Senador Bongbong Marcos. Hindi mo to ma-apply sa iya because ang ining layi ini siya retroactive nga pwede ka to makabalik sa anuman nga mga tinuig nga pwede dira mabutang sa may ining kasuguan or the Presidential Decree of 1994. So, kaangay lang gid kag gusto diri ang desisyon sa Second Division isang Commission on Elections nga hindi to pwede nga mapinahan isang Court of Appeals si Anay Senador Bongbong Marcos sang ining pina nga hindi ka pwede makapadalagan sa eleksyon kay ang iya nga mga kaso or ang ining mga time, mga tinuig nga wala siya nakabayad isang buwis, hindi pa to covered sining nasambit nga layi. So, hindi pwede or husto
ang ining decision sang Court of Appeals nga hindi idagdag kay BBM ang ining mga penalties. Considering the foregoing disquisitions, it now becomes manifest that respondents' material representations that he is eligible for the position of president and that he has not been meted the penalty of perpetual disqualification from holding public office are actually not false. So the COMELEC division nag-note man na diri that the respondent did not deliberately attempt to mislead, misinform, or deceive the electorate banwa. Sa piyakalinya siya isang bayan na convener, former Negros Occidental Governor Rafael Coscolluela. Sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Bombo Erlin, mayong aga dos tanan. Ano imo yung initial reaction, sir, upon knowing nga kahapon sa ngudto, agin basura sa nga COMELEC ang ining disqualification case against former Senator Bongbong Marcos? Well, kuani do kasadya sin sang ginatawag naton nga legal complications bala, no? But number one, Bombo Erlin, ang ining desisyon iya ini sang second division, no? Sang COMELEC. I think covered ina ang kundi ko magsala daw 3 bala ka complaints mo. Okay? There is also may pending case man niya sa first division sa idalom ni Commissioner Rowan Aguanzon. No? So pending pa na iya. Why pa man desisyonan? So ining desisyon subong well sundon ko lang ang ginhambal man ni Vice President Leni Robredo nga why na ginasaligan sang kandidatura ni VP Leni ang desisyon sang COMELEC. Kay actually ang gusto niya yang mas sport na lang kami iya munang ihambal. Sport na lang tanon-tan lang kung sino madaog sa eleksyon sa pinili ay para matapos na gilang once and for all, no? So iniya ang desisyon sang COMELEC, let it be, no? Kay amo na ang findings nila, why problema, no? We are just happy nga madasig ang desisyon nga ginbuhat para nga you can set that aside already. Pero may statement ang isang bayan nga inugpagwa. Kaghatagan talang ka Bombo Erlin sang siguro masiling naton preview sang sininga statement. Kay gina-finalize pa man ini subong, but naangot ini sa decision sang COMELEC, no? Let me just read ang pertinent nga portion sang statement kay malipot malang ini, no? Number one, gina-acknowledge ang decision sang COMELEC, no, sang second division, but may 3 ka punto nga gina-emphasize. Number one, ang findings sang COMELEC nga si Bongbong Marcos was actually convicted. Sorry. Okay. Was convicted by final judgment for the crime of non-filing sang income tax return, no? Kag way niya ma-serve ang iyang sentensya and therefore kagway man niya nabayran atong tawag sini ang multa, no? May ara ina certification ang Regional Trial Court nga wala siya makabayad sang multa nga gin-imponer sang korte. Okay. No? Meaning ang isa ka tawo nga gin-convict wala makaserve sang iya sentence kagway makabayad sang multa. Ang number 3 nga point sang isang bayan is that Bongbong Marcos remains a convict up to now. Okay. No, in bubot silingon wala mapanas ang iya nga krimen. No? But of course, ang question as to whether that is tawag sini grounds for his disqualification ti inaya na desisyonan, no? May mga rason ang COMELEC kung nga hindi siya appropriate grounds for disqualification, no?
So ang question sang isang bayan subong and I will read kung ang pamangkot sang isang bayan, no, based in sa iyang nga press statement. Ang pamangkot subong sa pumuluyo, the question to the Filipino people is this: gusto ayhan naton ang isa ka tawong convicted of a crime and who has not served his sentence up to now, gusto naton ayan nga ini siya mangin presidente naton. Okay? So it's a moral question, no? The legal question has been resolved. Let that be, no? And then of course, mahulat kita sang decision sang first division kay may lain naman tuya nga kaso, lain naman nga grounds. No. Na ang problema lang, Bombo Erlin, hindi kita ka-discuss ang merits ang remaining case sa idalom sang first division ni Commissioner Guanzon, kay siya mismo nagpangayo nga hindi nyo pag-i-discuss ang merits mentras wala pa madesisyonan, no? So kabudlay, no? So amo lang na ang ginapatag naton, Bombo Erlin. Let the second division decision be, no? Na ilan na desisyonan. Ang question, the moral question now is whether we as a Filipino people would like this convict. He remains a convict up to now because he has not served his sentence, he has not paid the fine. Gusto nato na yan nga ini siya mangin presidente, no? And then the final point is hulaton ta ang resulta naman sang kaso sa idalom sang first division ni Commissioner Rowena Guanzon. Ito ni Abisir ka mga petition sa ginatubang mo ni Senator and former Senator BBM. So isa pa lang ni ang nadesisyonan. So ang question sini Bombo Erlin kung madumduman kung imo pagka-message was ano ang plano sang oposisyon, no? Yes. Well, sa nasiling na ni VP Leni mismo, we are not planning on the basis ng decision sang COMELEC. Ang amon niya plano is masigi ang kampanya, sige ang eleksyon with Marcos as a candidate for president. Diri na lang naton i-contest sa botante, no? So hindi kami maghilabot o maninguha nga ma-resolbar ang kaso sa COMELEC. Let's leave that to COMELEC, no, and to the courts if necessary. May isa pagali ka punto, Bombo Erlin, nga nalipatan ko sa statement sang isang bayan. May question pa nga pwede idalon sa Supreme Court ining decision sang second division, which is up to the petitioners, no? Remember, ang petitioner hindi kampo ni VP Leni, no? Iba niya, mga independent petitioners ni. They have the option of bringing this question to the Supreme Court as to whether ang ini nga krimen is tantamount to being reason for inang moral turpitude as grounds for disqualification. Kung mo sir, no, nga nangin dishonest ka? Ang Supreme Court ang angay magdesisyon sina. Okay. May mga decisions na nga gin-point out man sang isang bayan, although malawig na, no? So mula na ang simple nga punto, if the petitioners want to bring the question to the Supreme Court, pwede pa nila dalon. Natala na ni Abisor nga mag-retire si Commissioner Rowena Guanzon. So ginalauman naton siguro sa bunga bulan, sir, or next month? Dason nga bulan ang retirement ni Commissioner Guanzon in February. Upod sa chairman, I think, no? Dungan sila ma-retire. So, ginalauman ta diri before February, may decision na siguro, no? Ang first division. Yeah, kuntani. Para nga ma-resolve na once and for all, kung ma-dismiss ang mga petition, then let the elections proceed. Makuha na lang kita, ayo na lang kita sa butante kung sinugid ang ila paglantaw nga dapat mangin presidente. Muna siling ni VP Leni nga
sport na lang, dito ta na lang i-resolve ni sa kuan sa korte sang pumuluyo. Diba? So, silingon, mabato na lang ta sa court sa eleksyon kung hindi ni matapos ang away sa korte o sa COMELEC. Dito na sa eleksyon na. Para mabalaan gid ako na sino ginang daog sa ila. Kahit isang 2016 yung question na rin ni BBM ang pagdaog ni VP Lenny. So, hindi siya magpasupil, nga kapila na siya na perdidra nga kaso. So, si VP Lenny agasiling whatever decisions are made by the appropriate courts, whether it is COMELEC, the Regional Trial Court, or the Supreme Court, let it be. And then kung makatuya sa election, let the people decide. Kung more, sir, ang candidates for president, would this be an advantage or disadvantage? Dako na siyang question actually nga kadamo sa Batbombo early. No? For some people, disadvantage ini kay tungod nga hindi man malipod nga based on the surveys so far leading si Bongbong Marcos, no? Kag amo na ang gina paninguha sang kampo ni VP Lenny nga mapa-incendi ang pumuluyo kung nga dapat si Lenny kag hindi si Marcos. Other people are saying bintaha man kay parang nga klaro na gid lang ang linya bla. The lines separating the two candidates are very clear, very sharp, no? It is a question of character, competence, track record, and program of governance against what siguro ang pwede natin matawag produkto sang propaganda. No? Kag kulang, may kakulangan sa track record, sa karakter kag competence. No? So para sa ako niya paglantaw, again, this is my personal view, masyado ka klaro sang linya, differentiating the two candidates. So ang bintaha sini nga kung mapa-incendi ang pumuluyo, ang botante, ang ini nga mga aspeto, then hopefully mangin mas maalam ang aton botante pag-abot sang eleksyon. Hindi lang sa sini nga eleksyon but for succeeding elections. Because one of our goals sa isang bayan actually is to natawag siniman, is to adopt a program nga mangin mas maalam, mas discriminating ang aton botante. Nga kabalob la kita magtuon sino nga angay butuon. So as sa sini nga sitwasyon, it gives us very clear lines of differentiation nga matun-an sang botante ano ang dapat naton pilion dire. Although si President Rodrigo Duterte, iwat naman gid siya sang may napabotya bala kung sino gid ang suportahanan niya. May mga nagagas ganing at diba si Isko Moreno manayaan nga suportahan sang presidente. Huwag mo man na ginalantaw nga hindi malayo sa patad. Pwede gid. Okay, well, tuod na no kay si presidente mismo nakabuhi sang medyo masakit nga tinaga kontra kay Bongbong Marcos, di ba? Nagasiling siya nga weak leader, spoiled brat, daw wala ni siya sang may ipakita ang leadership quality. Masiling ko, nanon tabo ni sila man. No? Medyo puwerte kabugat nga mga tinaga, no? Masakit katama na. Now, of course, which brings the question, kung hindi kauyon si Duterte sa kay Bongbong, then sinong paboran niya? Dira nagwa ang posible nga base tuod ipaboran niya to si Isko Moreno. Pero ay matakabalo may iban magasiling. Base pa lang tagpaboran niya man si VP Lenny. No, this is a big mystery subong. So overly no. Dako nga misteryo ini. Kay sino ayan si Duterte maupod. No. Kay base ko no sir, siling sang pagpatya man niya sang iban base sa katapusan bala ang endorso galit sang presidente si Vice President Leni Robredo. Amo gani no. So, you know, do masiling kabla, do hindi mo maintindihan subong kung anong nagkakalatabo. So, kuan pa ni, masadya pa ni nga sitwasyon. So, ang aton hululaton subong, ang mangin resulta sang first division sa COMELEC, sa mga petisyon nga pending before Commissioner Guanzon. Hulaton taman kung ipasaka sa Supreme Court,
sang petitioners ang ining kaso nga gindesisyonan sang second division. Tapos ulaton taman kung ano ang mangin linyada sang administrasyon sinong suportahon kay do naghambal na si Duterte nga hindi man siya kauyon kay Marcos gali, no? Now the other thing is Ma'am Berlin, kung imo nanotahan daw halos duwa man lang kangalan ang nagalutaw subong nga nang masiling mubla in contention, no? Based on the surveys, it's always Bongbong Marcos kag si VP Leni Robredo. No? Nagapanaog ang ratings ni Bongbong, nagasaka matamat ang kay Leni. So ginahando man namon nga maabot ang adlaw very soon nga magpatas na ni sila, no? But of course, that will be the product of very hard work on our part, no, sa kampanya. But ang iban damo na nagapamangkot nga daw wala nagahulag ang ratings ni Manny Pacquiao, ni Ping Lacson, bisan si Isko Moreno mismo, no? So daw na ambot lang kung ang reading mo man ang akon paglantaw daw na pangot kita sa duha naman lang kakandidato, no? It looks like return bout black balo ka naman Pinoy maluyagon sa drama. Siguro hinapinsan nila ni daw return bout ni Leni kag ni Bongbong tilang taon ta kung sino gini ma-prevail, which means nga kung ang presidente si Duterte mismo abisubong nagalantaw sang sitwasyon, mataya man na siya siguro sa ginalantaw niya ang may tsansa magdaog, no? So amo nang siling sing iban posible nga kung nakita nga daw si Isko hasta man lang Metro Manila or may limitado man ang iya gali nga ratings, then posible masiling siya daw laban guro ni away kay VP Leni kag kay Marcos. Di rin lang tamataya spiak, no? So again, amo ning aton nga mga drama nga hululaton over the next maybe several weeks. And that is not impossible, sir. Yeah, Because correct. pagbasa nato, tinugan na bulubantayan mala ni President Rodrigo Duterte kung ano decision sa COMELEC. At isar pa, nga damo siya sa mga commissioners nga appointee sa COMELEC. Yeah, correct. Pero ang isa ka question sa Ma'am Berlin nga ambot ba si pwede mo makuha ang feedback si mo tagpalamati kung ano ang ila batyagon kung ma-disqualify gid man si Bongbong. No? Kaya man kung isa mo na blan siling sino ganing isa ka analyst nga nagambalan daw sa Ateneo Black di pudog ng ngalan ang nagsiling siyang ang angay sini hindi na pagdesisyonan ining kaso kontra kay Bongbong. Let the people decide, do not deprive kuno the people of the decision or the right to select their candidate, no? Of course, inaya that is a more of a political or moral question. Ang diri sa piyak nga gisiling nga i-resulta na yung legal. Kay kung ipahigad mo ang legal question, permi ka lang matupa sa political, pasi dugay-dugay, why na sa mapatis ang legal, puro na lang political, di ba? So, again ang ako niya feeling, the earlier ma-resolve sang COMELEC ang petitions, whether it is favorable or unfavorable, the better for us as a nation. Para nga ma-resolve na lang ang issue once and for all. Then we move forward. Kadamo manabi, sir, sa mga nagayamo nga tinaperde kami diri sa protest sa bala ni BBM. Kag kumbaga tiduway nila na meet ang justice para sa mga nagapati nga nagdaog man niya si BBM. Di syempre, kung naman siya dari ma-disqualify, ti ari na ho kahit total ang inkwentrohan ay naman sila liwatan, tawon tay kung sinong daog sa ilang duha. Mugani, daw luya giniya sang Pinoy ang inkwentro gidya mo. Kung sa boxing pa, hindi mo ni madaog sa istorya, tilawan na nagilang sa ring, hindi bla mo na. Do rematch ni kumbaga nila, sir. Correct. Okay. Of course, we know what we are up against. Masyado kalimitado ang resources available sa kay VP Leni. But, of course, ang amo niya paglantaw in terms of volunteers, kag ang, tawag sini, ang energy, makita namon beyond compare, no? Sa nahambal ko na
Why po ko kita sa amon ni klase nga volunteerism halin sang pagsugod ko sa politika sometime in 1986. No? So, very encouraging, and in fact, every day nagabaton kami sa mga volunteers nga gusto magbulig sa mga nagkalain-lain nga barangay, even down to the barangay level, no? So, very encouraging. Ang challenge lang gid sa amon, Bomberlin, is nga makadangat lang ang kamatuoran sa pumuluyo. Because the biggest problem that we're facing subong kadamo gyapon sang nagapati sang binutig nga ginpalapnag sang propaganda machinery ni Marcos. Bantayan nato na sir ang desisyon sa iban pagig nga division, especially diri sa first division, sa iban pa nga mga disqualification na cases filed against sa BBM. Thank you, good sir, sa time nimo diri sa amon sa Bamaradyo Bacolod. Damayong aga, former Governor Lito Coscolluela, sir. Thank you, Ma'am Berlin. Madamo gini salamat. May agas tanan. Madamo nga salamat kay isang bayan na convener, former Governor Lito Coscolluela. Kaya tiamo na ning isa sa mga ginalantawa nga na nila kag way kita sang iban nga mahimo bata respetuhon na diri ang desisyon sa Commission on Elections, kaya sila tinawsisa na nila ang kaso. Ang iban na nagasiling at Mayo managanit kung magkatubagay sila liwat at least meron sa nga rematch diri o. Tawon na tagadabi ko na sinugid nga daoga, kaya ang iban, especially mga supporters, sila man niya nagapati nga duway nila na kuha to ang hustisya sa nga time mga nag-file sa electoral protest sa Presidential Electoral Tribunal si Bongbong Marcos. Against sa sakay Vice President Leni Robredo sang sila ang nagatubang sa Vice Presidential race sang 2016 elections. Ate mo man ang isa sa mga panindugan man sa kampo ni Vice President Leni Robredo, ati Mayo man gani kun ang ining desisyon sang COMELEC ang patimaan na nagabaton daabi sa aton nga tubangayan na lang gida kami tuod sa todo dagin nga away. Kung na sinugid ang mabot anadra kag botohon sa mga Pilipino sa Mayo 9 nga pinili ay sabong inapagklaro no kung na sinugid na diriabi ang iga-endorso ni President Rodrigo Duterte. May mga nagapating gatibasi ang liko sina si Manila Mayor Isko Moreno kay kung nalantawon ta daw nagapang-alang-alang man si President Rodrigo Duterte kay anaya Senador Bongbong Marcos kay basi hindi niya maswito ang utok. Basi kung way man bala assurance sa kung nanuman dira mga ato bangkod nga mga kaso ni President Rodrigo Duterte nga mga former president na siya kati wala man siya nagapadalagan bilang senador kati gina-withdraw niya man to. Basi kung hindi man siya man protection na dari sa mga file nga mga kaso batok sa iya. Kati mo na nanaran nato nga kultura dari sa Pilipinas mo. Nagsubong expected na gaman na bisan na ang presidente nagalao man siya nga basi kung hindi lang ng kaso nga gin-file sa iya before the International Criminal Court ang yasa nga tubango na bata madambo nga iban pa. Diba? Si kung hindi niya man na drama di man mahatag sa iya ni Bongbong Marcos kung siya magpadaog bilang nga presidente ang assurance nga hindi siya madutla na dire ko na proteksyonan na siya. Di subong medyo kabulabantay ba nga presidente, may iban nga mga nagasiling hangliko sila si Isko Moreno na ang i-endorso o kung suportahan ni President Rodrigo Duterte. Kita nyo nagligad nga adlaw to may statement na diri si Mayor Inday Sara Duterte nga nagasiling sa akon nga mga supporters, pasensya lang gid kamo kay hindi ako mangin isa sa inyo kung ang inyong ginasuportahan si Mayor Isko Moreno. Ang paglantaw sa iba na rin na nagasugod naman ang drama kay ti maparaw na sa sining pag-file niya man sa kandidatura bilang vice presidential candidate ang natabo nga nag-file sa re-election bilang alkalde dito sa Mayo Ciudad sa Davao, and then manoggatapos na ang period of substitution. May statement si Mayor Sara Duterte nga nagasiling nga ining akon nga mga supporters why ginakuntat sa pagduso abe nga ako magapadalagan
bilang presidente. Tining pagpadalagan ko bilang vice presidente, at least makamit kita halfway. Naman ka compromise na lang nga ang presidential daughter kag siya ang nagpadalagan bilang vice presidente. Kaya mo man na ang isa sa mga nagalutaw na dara. Pulo pagwa sa statement natin siling kadamo naman sa mga supporters ko diri nga nagaduso nga ang ako ni siling suportahan si Mayor Isko Moreno na naman. Ginaluto na lang ang daan, kag natulataw-taw na lang ang daan sa aton. Kaya basi hindi dari mangin paborable ang desisyon sa Commission on Elections. At least may rason nga si Mayor Sara Duterte, do naman siya, tandem naman sila ni Mayor Isko Moreno. Diba? Tandem naman doon sila nga dawa, kahit ikono, ginaduso gid sang mga supporters. Pati ning pagpadalagan ni Mayor Sara Duterte. Actually, basa na yan sang kanabo ng mga political analyst ang yagid yung original nga plano yung amay kag sang PDP Laban Cosi Faction is padalaga doon si Mayor Sara Duterte bilang presidential candidate. Galing kay nila nasobrahan na bala sa script nila. Nasobrahan to ang plano nila sa pagkadamo-damo ng mga plano. Padalaganon si Bato, padalaganon si Bungo, padalaganon si sila pag itong mga gina-substitutan. Tuwang ending wayas ang kandidato ang PDP Laban Cosi Faction. Why man nila napapadalagan si Mayor Sara Duterte bilang presidente. But anyway, kung na naman din ang decision sa Commission on Elections, ato na siyang pag-respetuon, mayara man ikinamatarong ang mga nag-file sang petition o kung disqualification case against Bongbong Marcos nga maggadangop na sila sa Supreme Court kag mag-appeal dito o kung mag-file sang motion for reconsideration. Kung ano man niya ang mga desisyon sa iban nga division kay pito nga daan na ka mga disqualification case ang ginapanghilamos ni Bongbong Marcos. Amo na mga baten nato nagkag-dependent na sa ila because natunan na nila sa gusto, nausisa nila sa gusto, nalantawan nila dala ko na mga grounds kag na mga merito as sininga na sambit ang kaso. Baten nato na because dali naman lang ni makapagwa sang promulgation ang ining First Division headed by Comelec Commissioner Rowena Guanzon antes ang iyang pagretiro sa bulan sang Pebrero. Dirat na niya sa aton nga mga botante regardless kung ano kadamo ang mga kandidato sa nagahilapit ang eleksyon, mayo ganin ako na sobra man sa duha, at least may mapilian ang kadara. Kung why kadara sa sining duha nga ni ang nagakaangay abe para sa imo nga magpamuno sa aton nga pungsod. At least may ma-scrutinize kita sa gusto kung sino ang mga nagkadapat nga ibutang sa pwesto alin sa pagka-presidente para na sa mga konsihal. Kaya kung ano ang desisyon na dira sa majority o kung isang kadamuan nga mga botante, tiamo na ang aton nga respetohon. 9 minutos sa nakaligad or ang nabilin antay sa alas 9 sa aga. Pagabalikan naton report na Bombo Franz Andrew Burgos kag Bombo Gracelyn Labaton. Dirigid lamang sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea. Pabalikan natin sa pagpangalaga daw sa bambuhanay big time ang mga nag-ooperate sa barko nga nagalayag Bacolod, Iloilo, vice versa. Nagahingyo man na kuntani kagaginaduso nila nga kung pwede man lang mapatuman sa mga barko ang ining patakaran ng no vaccine, no ride policy mas maayo man or mas maayo pagid. Sang sabi nga mag-require sang negative RT-PCR test result ang syudad sang Bacolod and same man sa may syudad sang Iloilo. That is why ang ginapabura naman actually ni Mayor Jerry Trañas ang ining ginaduso ang pwede mapatuman naman lang parang automatic. Kung ikaw ang unvaccinated, ini ka na magasakay sa mga public transportation para including na bidere sa mga barko. Kahit total, amo naman ni ang ginapatuman sa Department of Transportation. Nga kadamo na ganay sa mga naghibi kag mga nagareklamo man ko tani. Dito sa may National Capital Region o kon sa Metro Manila nga sila ang una nga nagapatuman daw siniya kahapon pero wala ka man sang may mahimo nga iban because amo na ang ginasunod man lang sang mga driver sang mga pampubliko nga mga salakyan. Kadabong nga sa mga nagabantay o Highway Patrol Group, ang mga kapolisan sa mga nagkalain-lain ng mga local government units dito sa may Metro Manila. So, sang makamulta ang ining mga driver kahit kung ikaw ang driver sang sining jeep, for example, nga madakpan dira nga mayara sang pasahero nga wala na bakunahan, ikaw gidya ang mabayad sang multa. Kag hindi ang pasahero. Ano dari abi ang mas pilion sang mga drivers sa sila mga pampubliko nga mga salakyan. Ti kunini ka na lang gidya nila pagpasakyon. Kaya muna ang ginapatuman nga policy nga no vax, no ride policy. Kung ikaw dira nakabaton sang first dose pa lang for example, and then sa masunod na biyang nga semana or buwas ang imoya nga schedule para sa second dose mo, subong adlaw ini kagidya makasakay. Kung buot, may mapakita kagidadra nga dates sa imo nga vaccination card nga ikaw ang fully vaccinated o kung nakabaton sa nga 2 ka doses para sa mga tag 2 doses bala sa primary series nila o kung Johnson & Johnson imo yang nga bakuna, you are fully vaccinated sa isa lang gid ka dose sang sining bakuna ang Janssen vaccine. Sa piyakalinya, diri ang pilaman sa mga hibabon o tokontani na sini mga nag-ooperate sang barko nga nagalayag Bacolod, Iloilo, vice versa. Kay kon positibo diri ang feedback ni Mayor Jerry Trañas nga uman nila, tani amo man ni ang feedback diri sa may syudad sa Bacolod pero kahapon nga daan abo na ning paalinton ni Governor Bong Lacson nga magkapabilin sa gyapon ang negative RT-PCR test result for those travelers coming from areas under Alert Level 3. Sa piyakalinya, Bombo Franz Andro Borgos sa report. Kamin. Bombo Erlin, no? Tiga panugyan man ang kadamaan sa aton subong doon
ayo ginangadaman sa atong bomberling nga medyo pa ano bla no hindi bla tamaan gid ka stricto when comes pagbiyahe bla no, especially sa sea travel. Kay subong bomberling kabalo naman kita diri at sa aton sa syudad sa Bacolod alert level 3 kita no. Kagang probinsya sa Negros Occidental ti alert level 3 man no. So ang mga kultura naton bomberling ti do paminsar man wala tani nga may pila man ka mga requirements bing pagakakson especially sa bahin sa mga fully vaccinated no. So bomberling diri naton ginkuan sang reaksyon ang mga operators when comes sa mga fast craft no kon sa Wizam bomberling diri naton ginkuan sang pahayag no kagang background sang sinibing possible bomberling nga paghingyo man no ginkuan naton sang pahayag si Mr. Frank Carbon. Bomberling siya mismo sa kay Sir Frank ang syudad sa Bacolod no kagang syudad sa Iloilo ang duwa ni ka mga alkalde bomberling do gina tinguan man nila bala nga malabot bala kon masapol man kay ito mismo sa kay Sir Pangaluyagan. Yes, correct bomberling ang isa daan do medyo nagabugit-bugit man no do medyo gaano man no do nagapatiga-tiga man diri nato ni balwa bomberling so kay Sir Frank Carbon bomberling actually ang dapat tanan nga magabiyahe ni ang mga may mga RT-PCR test bala bomberling regarding ni sa vaccination status bala no kay ang suno mismo sa kay Sir Frank nagpadala ng siya bomberling actually mensahe dito kay Mayor Jerry Treñas no kay para yes bomberling. Okay, sige, continue. Yes bomberling para sa yes suno mismo sa kay Sir Frank nagamban man sunong alkalde sang Iloilo nga padayon lang kuno bomberling ng pagbukas no sa nga negosyo kag magapadayon lang ang nasiling ni nga trabaho bomberling siling na si Sir Frank ang mensaheng nagahingyo man sila no nagpadala so actually bomberling sa mensahe nga nagahingyo nga panugutan ang mga bakunado bla bomberling nga makabiyahe nga ginabasihan man bomberling subong ti kabalo kita dan sa di kita magpadulong ang national policy nga no vaccination no travel bomberling no sige suno mismo sa kay Sir Frank. So far, do nangin positibo man ang pag-responder bala bomberling sa Iloilo City, no? So na mismo sa kay Sir Carbon, kay kagabi kuno bomberling, siling man mismo sa Sir Frank do nagpadala na sa mensahe, no again padala ini sa bahin man sa Iloilo. Nagdagilayon na ni kuno bomberling kinsapol man, no? Kung ginistoryahan sang Iloilo City. Kag nag-reply man kag ang responde bomberling sa Iloilo suno mismo sa kay Sir Frank nangin positibo man no kag okay man but subong adlaw bomberling so may ginalauman tagit silang reply no sa piyak nga isla kung ano gid man ni bomberling ang posibilidad kay as of now hindi pa nila ma-finalize bomberling kay ang both mayors no diri sa syudad sa Bacolod kag sa syudad sa Iloilo ila pag kita bomberling pag-istoryahan no kun iimbitaron man bala bomberling sila mag-istoryahan regarding sa munibing mga requirement no kay nagaayo man mismo ang mga fast craft operators sa kunwi sa bomberling nga nga kakso na lang bala ang negative RT-PCR test especially sa mga fully vaccinated na naton nga mga biyahero bomberling no nag-mentionar actually sa kigangot ni Mr. Frank Carbon sa kay Mayor Jerry Treñas. Actually bomberling do nag-okay ang ang responde bala sa Iloilo okay man pero nagingyo ang Iloilo City bomberling nga paboran no napaboran actually sa Iloilo ang fast craft pero galing kinanglan to anay nila magpadala ng request para matuman ini bomberling. However, dapat gapasugot na ang both LGU Bomboandro. Kati karon kung napasugot ya ang syudad sang Iloilo nga hindi na mag-negative RT-PCR test, due time man gyapon ang pasahero nila pagbalik. Gani man. Kag hindi man na pasugot si Treñas to, ngalain man ang patakaran sang Bacolod. Kita mo nagligad, hindi pa kita alert level 3, ilog naman ang patakaran sang Bacolod. Correct. Among bomberling, among kinabalang mabudlay subong kay ang kada LGUs daan bomberling may kanya-kanya balang mga requirements o mga guidelines na tuhoy sa paano ni naton i-treat bala no ang pagpaidalom sa aton sa alert level 3 no especially diri sa Bacolod galing ang actually ang mga operators bomberling tito halos tanan man mga members diri sa aton
Sir Frank, ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, but also bumberlin sa Philippine Chamber of Commerce and Industry man, no? Dito sa Iloilo. So, tipon man bala bumberlin, kaga sa ila man din nga mga pag-istoryahan ay kagpag ang panay sang ila nga posible nga mga desisyon bumberlin, ano man sila ni Sir Frank, kay ang ginahulatan ng idya ang mga alkalde, no? Sa Iloilo, kag diri sa siyudad sa Bacolod. Kinasisa maginanaton si Sir Frank Bumberlin kung saan gining possible nga decision lang nga ma-finalize pala. No, kay damo man kuno nagahulat kag sila mismo Bumberlin, nag-expectar sila sa nagdigad sa natong nga pag-istorya nga January 15 basi posible nga malip ang pila ni ka mga guidelines o mga protocols, but sadly ano na kita, January 18 na kita. So, hasta sa katapusan sa bulan sa Enero, sa Alert Level 3 kita, Bumberlin. So, ang mga fast crop and wisdom operators, CYA na ibiyahe, Bumberlin. Oo. Ahay, ti kaluoy man, no? Abambo, France. Magadugay as long as required ang negative RT-PCR test result, di syempre, why man sila na isang biyahe. Namugid, Bumberlin. Isakto gid kay kung tanawon naton ang lakat sang sitwasyon mo Bumberlin, hindi nato mapakta no mga kaso to kada adlaw nga ginamonitor man naton, may best nga masaka no tagpila ka porsyento, may manubo man tagpila ka porsyento, but ang ginakahangawan ng gid Bumberlin sang both cities and province Bumberlin, provinces sa Negros kag sa probinsya man sang Iloilo nga base abala Bumberlin kung maghalog-halog na kita. Kag ang kaso naman niya may upsurge bala, no? May experience nato ng upsurge when comes sa COVID-19 cases. So muna Bumberlin nga nagahalong gid, no? Mismo si Mayor Chiritriñas sa Bumberlin sa Iloilo, do do nagahalong man, no? Kay alin pa na Bumberlin sa una na nga ko do tayan na to gani nga do may tion mo to gani nga do nangutos na gid man ng alkalde sa Iloilo. Diri sa aton sa siyudad sa Bacolod, Bumberlin. Because sa mga sa mga misunderstanding bala, no? Nga mga pagsulundan bala ti abis ang iban to, ay tuya sa kung magtabo ka, ay ni. Wala amo na, no? Ti gali pag abot mo diri sa Bacolod, may amo ni gali. So, amo na bala Bumberlin, may confusion nga kakatabo. So, ti syempre ang gakatung-an diri Bumberlin ti mga ang mga biyahero bala, but also mga operators because amo ni nga mga decision nga dapat i-finalize, no? Dapat plastaron sang tudtuod bala, no? Kag ano bala nato Bumberlin, ma-formally disseminate, no? Sa aton nga mga kauturan nga gusto man di magapauli sa kanya-kanya nila nga mga kaprobinsyanan Bumberlin. Okay. Yes, Bumberlin, no? May pahayag diri sa aton ang wisdom operator nga si Mr. Frank Carbon. Unang lang background sila. Tungod sa nabubigan niya sinimana nga require ang duwa ka mayors, no? Sa Iloilo City, kag Bacolod City nga dapat tanan-tanan nga ma-travel Iloilo Bacolod may RT-PCR test man regardless of your vaccination status. Up to the 15 amo nang amon sitwasyon, so why di kami kabiyahe, no? So nagpadala kami inisari kay Mayor Jerry, kay gahambal ko siya nga business has to open, has to continue, we have to continue provide jobs so that the economy will keep on going. So nagpadala kami inisari sa iya, ang PCCI Iloilo namon nga mga leaders, may na po pwede i-allow, especially kay nagsiling man ang national government nga no vaccine travel policy na lang kita, insured. Pag vaccinated ka, you're allowed to move around, no? Allowed to travel. That's the positive side of it, no? So, nagpadala kami misari, ang kagapi sa Iloilo, nag-istorya sila. May man kayong respond, positive, may man sila sige, i-allow kong pass-crop, basta, patula sila sa akon. Sila ma-request. That's why nag-request kami na i-allow kami magbiyahe nga kuha ng RT-PCR test kung fully vaccinated ka. Kasi naman yung mga apo, which kinanglan din magawa, no? Essential travel, especially sa nga itong official sa Manua o kung for health reason or emergency, i-allow man sila, bistan sila vaccinated. To
kinanglan, makuha man sila RT-PCR test. So, ito amo nang retok namon. Mga gabay pa nga sininga adlaw, napadala na naman itong sulat namon sininga adlaw, maka-response sa positive man. Kahit subong, may masuglanon mga kami sa kay Mayor Bing na i-reciprocate man or i-allow yaman sa silot sa Bacolod ang mga fully vaccinated why na artificial test. Ariyo mo naging arrangement sa Iloilo at Bacolod para hapos sa atong commuter sa Iloilo, Bacolod. Okay. Pero Sir Frank, saan na siya mag-aumpisa, Sir Frank? Ara na sa duwa ka mayors. Ang request na padala na ito na mo kay Mayor Jerry, all you have to do is say yes, then makadto makamili kay Mayor B. Once the two mayors agreed na allow na nga fully vaccinated why na artificial test, kag ang mga appors, no? Essential travels allowed is can be fully vaccinated, basta may RT-PCR kaya. Isugot kami dayon ko. Okay, pero so, Sir... para sa dawa kang tours, makulat kami sa ila approval. Ilauman, nga possible may maprobahan? Dapat yesterday ay tulaom lang ang number mo. Hopefully within the week, the two mayors could accomplish. Actually, hindi lang ni mabudlay sa nagbiyahe, mabudlay ni sa tanan. Kaming sitwasyon sa pandemic, nga pasilot na sa 3 ka tuig. So, pangabay kami kay why mang problema ang bakuna mo. In fact, para natagani sa booster. Chat na. May panaog naman sa 18, kundi ko mo sila sa 12 to 17. No, in short, bastante, tani mapapakuna ni kita tanan. No, kaya solusyon bilang nga mauntad ng spread ng Omicron masyado padasig is mapapakuna kita para magbalik ang aton normal pangabuhi. Mag-abrinuat ang negosyo at makaka-create naman kami, makahatag naman kami damong matrabaho. No? So, that's number 1. Kedua, kinanglan, pinahon with naton naman, ato naman ay parte. I think ang gobyerno to have done their part. No? Kapag provide sa aton sa nakuna, kapag hatag sa gusto nga protocols. So kita naman ibalikan ka na sabay disiplinahon naman ang atong kalawasan, hindi gani minimum protocols, maximum protocol with, no? Where mask, kung kinanglan madouble mask, magkita, kung kinanglan mong facial. Hindi lang 1 meter, kung pwede 2 meters, 3 meters. So ito pala po gitanay sa mga gathering, ito damo-damo tao, inclusive spaces, no, and everything. So wala na na parties, inom-inom, madyong-madyong, no, bunyag-bunyag, wala na na itananay sa buong lista nga, mapapanaog ka lang ni ang aton local transmission. Mayo siya daw sa Manila, daw matamat na dutay, matamat na naog. Iloyal tayo agri sa aton sa Western Visayas, hindi tagid siya pasudlon, kontrolahon sa local transmission, kada matamat ang pagiging panaugon para magbalik. So target kasi dapat by February, masugod na siya panaog, by Marso, dapat manormalize ng pangabuhi ta. Okay, iba mo, Franz. Actually, kung igapatuman ang no vax, no ride policy, at least matagan man niya bala privilege and do incentive man bala bisan paano ato mga nagbabakuna Bombo Andrew. Yes. Kagbadula ining argumento sa mga hindi magpabakuna nga tuwa man gapon pulos kung magbabakuna ko kay amo man gyapon ma-RT-PCR test man ko gyapon. Di ko nilang ko magbabakuna, pareho man lang kami, patas man lang kami sa vaccinated. Mo gani, no? Bomberlin, ginaayo man mismo sa mga operators nga mo to bala, no? Nga base pa lang bala, taxon ang negative RT-PCR test, especially sa mga vaccinated. So, dapat kung ano gitman bala Bomberlin, i-focus na lang git bala sa mga unvaccinated. We know naman, no? Nga makotoran naton nga mga unvaccinated, Bomberlin, so sila ang masara sa at-risk situation no mas ilang health Bomberlin kayong lawan sila ti amo gid ang dapat man kabalakahan bala no kay syempre magsilik kita sa mga fully vaccinated na
vaccine na ginapromisa man daan sa ato sa Department of Health nga basta bakunado ka na yan, i-doble ng proteksyon mo, no? So, amo lang na blagya on bla Bomberlin, talawon talang gate, no? Kung mag-amo gina na, tipo kusa na yung mga unvaccinated, Bomberlin. Oo, amoged. No, tiga amo lang na si Sir Frank Bomberlin ang City of Iloilo, kaganya tin Bacolod, amo lang ginanada ang balantayan, no. Kay base pa bala mag tigayon sila ba ako mag-obra sa bago nga EO, no? Para mangin mas mahapo sa aton nga mga essential workers ti Bomberlin kabalo kita daan nga may mga pilaman kita makotoran nga mga apor bala Bomberlin, no, kung mga authorized person at residents kag mga pila ka mga essential workers nga ang ilang mga trabaho ti dito man sa piyak nga isla, pero kinanglan kina Bomberlin nga magasige man ang ilabing nga trabaho ko ng operasyon kay makonsider mas la Bomberlin bilang mga essential workers, but we're hoping Bomberlin nga mangin positibo na gid, no, kag ma-finalize ang nasiling ni nga agna mano ko decisions ang duwa ni ka mga local government units sa Bomberlin. Okay. Sige, thank you gid, Bombo Franz. Yes, Bomberlin, para sa pangalagad sa Bombohanay Big Time, ini si Bombo Franz Sandro Burgos. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Franz Andrew Burgos. Napata siyempre may ginadiri sang ining consensual bala. Aga pagpasugot ang Iloilo kagang Bacolod kay di man na pwede kalain niya patakaran pagkatabok mo to sa Iloilo, lain man na patakaran pagtabok mo din sa Bacolod. Karon ang mga pasahero nagasalaman kay naman na pwede nga damo ang mga pasahero pag layag mo to pakadto sa Iloilo, since for example labi na sila dito mag-require sa nga negative RT-PCR test result, pero pagbalik ka sa nga barko pa Bacolod juta yung pasahero kung way nagigani kati presentar ka pa dapat sa nga negative RT-PCR test result, hindi man pwedeng pierde ang mga shipping companies. Bago daw sining mga requirement nga dapat may vaccination card ang ining mga gamit sa pampubliko nga mga salakyan, although nga tiway panini gina-required rin sa ato sa maya syudad sang Bacolod and the province of Negros Occidental ang ining iban nga mga establishmento kag ang bus. For example, Vallecar Transit Incorporated, nag-require na sila sang vaccination card para sa mga pasahero kay kung way kaya sang vaccination card nga gapakita, hindi ka pwede makasakay. Ti ang upo iban naton nga mga kauturan inang susperte gajaya kaalam gedya, no? Kita mo imbento ta gani mga peke nga mga diploma, imbento gani mga peke nga mga certificate. Sus, pwerte ka creative ya kag pwerte ka alam ang mga Pilipino. So diri sa syudad sa Bacolod may mga peke nga mga nagaobra sang peke nga mga vaccination card, including pagid peke nga mga travel certificate. Ang naimbento, mayo lang gani kay natiktikan dayon. Kag napatigayon ang ining entrapment operation kahapon sa ngapon dira sa may Quadra Street, La Purisima Building or sa La Purisima Building sa Dalan Quadra, Barangay 24 diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Kalaki pa sa mga nagkaladakpan na Loreza Funela, 45 anyos, residente sang Purok Unay, Barangay Bata. Marivic Huros, 44, residente sang Herva Buena, Barangay Villimonte. Kagang bata sini nga si Ivan Huros, 18 anyos. Timayo lang man gani kay mga otoridad kita nga nagpadulong sa mga vaccinators man baladra sa may Dalan Gatoslaw to check kung bala ining vaccination card nga ini is legit ini or peke ini. So at least dasig man ang pag-responde. That is why nga natultulan ginayon ini ginaobrahan sang peke nga mga vaccination card kag peke nga travel certificate nga ginabaligya sa balor nga 5 ka pesos.
Kaya mo ni subong ang isa sa mga patigayunan pagid sa nga crackdown iban pa nga mga naga-imprinta siring peke nga mga vaccination cards. Kay kung ikaw yung unvaccinated, tirespetuhon mo na lang kung ano ang patakaran for those unvaccinated and for those vaccinated. Kind of first place, di mo man na gani gusto hindi ka magbabakuna mo. Kung hindi mo gusto nga magbabakuna, maybe gusto mo hindi ka lang niya magwa. O kung hindi kaya mag-access sa public transportation, o kung hindi kaya gusto maglagaw sa mga lugar, mga establishmento nga nag-require sila sang vaccination card. Tisubong ginanda na sa Macol Police Station 1, ang ining kaso nga ipasaka batok na rin sa 3. Kag base may ban pagidara at least may paandaman kamo nga wala nagapahuway ang aton nga mga otoridad kag kamo ang madakpan gid. Kay man kanamo sa mga palatandaan nga ining vaccination card ang peke. For example, ang imo yung first dose sa dira gin patigayon nagligan lang yang bulan. And then subong gin patigayonan ka naman sang second dose mo. For example, after 10 days nga binadira, tindira pa lang nga dana madakpan ka na kay nga may mga prescribed nga mga number of weeks sa depende sa brand sang bakuna nga muna ang gina-inoculate. Kagang vaccinator hindi pwede nga pareho. Ang vaccinator mo sa una mo nga dose pwede nga hindi mangin amo man ang imo nga vaccinator sa second dose mo. Di ka na mo nga sa mga nagapangiso gidya. Importante nga maka-income. Huwag man na yung problema kung gusto ta nga maka-income pero basta sa legal lang. Sa legal lang. Kaya once ka illegal, una-una lang na yung imo pagganar na dara. Pagkasunod ka mga inadlaw, pagkasunod ka mga sinemana, madakpan kagid. Ati ang kinyunto, sumunta na ibaylo mo din sa paila katuwig mo nga pagkapreso. From Police Station 1, si Bombo Grace Lynn Labaton. Bombo Grace sa report kami. Bomba Erlin, paidalom sa inquest proceedings ang 3 ka mga suspektado na nadakpan sa entrapment operation patok sa pagbaliga sa peke nga vaccination card dito sa syudad sa Bacolod. Kagapon ini siya Bomba Erlin nga adlaw, lasing po sang hapon na tabo, kag dito na siya sa Quadraloxy Street, Barangay 24, syudad sang Bacolod. Bomba Erlin, 2 ka mga babae diri no, kag isa ka lalaki ang nagkaladakpan. So, babalin ay nga 3 magapangatubang sa kaso kung violation on falsification on documents under sa RA 11332 or the mandatory reporting of notifiable diseases law. Kaya ang kasana ni sa COVID-19. So, ang sining hepes ng Police Station 1 si Police Major Ramel Sarona for sa iya Bombarlin ang ining operation no ang ginupdan man sa CIDG kag deputy no sang EOC kon Emergency Operation Center kag RIU ang Berlin. So sa pagtinuligay sang pila ka mga grupo nadakpan gid ang 3 ka mga suspektado. So Bomba Erlin ang mga nakuha sa ila more or less 17 ka mga vaccination cards tapos ka mga gamit no sample ang printing machine kag may laptop pagid no kag 7 ka mga travel certificates kag may floated pagid no sa pagbaligyan nila sa peke nga vaccination card kag ang gigamit sa atong mga kapulisan sa pag-bypass sa ila. Pwerte man nga guts ila no Bombo Grace. Grabe, kaya nga convertin, no? Pabihon pa nila ang mga nagabaligya sa illegal droga. So, grabe, ito kid, no? Sa Barangay 24, ang ila sining printing office, walang luwa niya ka mga suspektadong mag-iloy, nagapuyo pa sa Barangay Villamonte. So, gina-investigate pa sa karon sa mga kapulisan rin sa Police Station 1 kung may ara pa rin sang tao, no? O na tao na nag-operate or sa likod nila, Bombarlin. Okay. Sa Bombarlin, pamakanta ang statement ng hepe sa Police Station 1 na si Police Major Ramel
Sarona. Dahil lang anong kaso ni nila? Republic Act 11332? Yes, Bomba Arlene. Exactly. Okay. Sige. Bali mga alas 5:20 kagahapon sapon diri sa may Dalan Luksin. Kasi kayon kita sang may bus operation. Wherein ang mga suspects to nabaklan ta sang fake nga vaccination cards. Kag kini nga operasyon din may timbre ni sa EOC kay Dr. Miraflor kay padalam po sa representative kay sa RIO nga amo man ang nagbulig sa amon. So, Major, sa ilagin ni Balay sang teka mo nagkandak o kung sagwa lang na yun? Bali, ang pastada sa guwa tapos gin-opdan ni sila dito sa printing office nila wherein dito gid-print sila sang vaccination cards nga peke. Ano gani nga barangay, Major, ang ilang residence? Taga Villamonte ni sila. Oo. So, Major, sino-sino ang mga nagkalatakpan? Mag-iloy ni ang duha tapos ang isa amo gini ang tag-iya sa imprintahan sang vaccination card. Bali tatlo gini sila kabilog ang nadakpan kay hapon. So, ano ang mga na-confiscate sa ila, Major? Ang mga fake nga vaccination cards, ang kwarta nga gingamit sa pagbakal, kag ang kwarta man nga proceed sa pagpamaligya nila sang fake nga vaccination cards. Oo. Pila kabilog, Major, ang mga vaccination cards na na-confiscate sa ila? More or less mga 17 ba to? Kay ano? 17? Basta damo to na ano. Okay. Iba inventory pa to na mon. Oo. According sa inyo nga pag-interrogate sa ila, Major, madugay na ni bala nga pag-obra nila o kung mag-ulang? Bali, bis mo sa informasyon sa nabato namon, mga sobra na duha ka semana. Kay initial nga information sa kabaton kami 2 weeks ago nga may gat pamaligya sa fake vaccination card. Amo to paghapon gin kandakan ng ginamon operations amo na nagresulta sa pagkadakop sa ila tatlo. Base man sa ginimo yung investigation target Major, may tao pa bala sa likod sa nila? Amo pa lang padayon namon nga gin-investigaran. Ato sa kaan sila sang kaso. Ano nga kaso nga, Major? Violation sang RA 11332 pag falsifications of documents. Okay. So medyo may dugang ka pa? Bali, amo nang ginayo ko sa mga pumuloy nga hindi tani sila magtolerar o magbakal sang fake vaccination card. Magkadtol na sila sa mga vaccination center para maka-abil gid sila sang free vaccine. Kag hindi man mabutang sa alang-alang ang iban nga tao nga mag-ulupod niya sa biyahe nga wala gali sila nakapabaksin ang ilagin gamit fake nga vaccination card. Okay. Pero for sure siguro maiban pa na sila ng mga upod na mo, Grace? Yes, kung Berlin, kaya hindi man nila matlangan siguro nga tatlo, no? Mag-iloy, no? Grabe, bang Berlin ka sexy sa ila, no? Kag ang ila sini nga mga client o kung baka sila bang Berlin, siguro wala man galayo sa ila, mga kilala nila. Kag ang iban, no? Gina-refer bala o Berlin, no? Ang ini ba niguro magpatuga-tuga kung may nga may ginansandigan? Yes, Bomba Erling, no? Posible nga may dako pagig nga tao sa likod sini sa pameke, no? Nga himo isang vaccination card sa ginabaligya diri sa syudad sang Bacolod. So, Bomba Erling, pila naman ka... Kung ikaw ang unvaccinated, Bombo Grace, sa mga unvaccinated, bala, kay inyo man na choice. Gani ka mo magpabakuna, tidaso ng ending, gali magasto man ka mo, diri mabakal man ka mo sa peke nga vaccination card, magasto pa ka mo 500. Magpabakuna, kaya way kaya gani sang bayran? Yes, Bomba Erling, no? Okay lang na kung 500 ang dira nga bili, pero kung nasobra pa, 500, no gininto mo lang imo lawas. Hindi ka dara magpabakuna, pero gusto mo man magka-vaccine card. Kung di mo gusto magpabakuna, hindi mabakal vaccine card. Pag hindi na magwa, at least na yan, sure nga safe ka gid na ya, Bomo Grace.
in fairness, para sa mga hindi gusto magbabakuna, tingin na respeto, tama nang ila yung kinamatarong. Hindi sila magpabakuna. Pero, hindi mo wala maintindihan, ma-reconcile ba lang, nga hindi gusto nila magbabakuna, pero gusto mo nila magka-vaccine card. Gani, man mo barley, no? Gusto man nila magagasto, pero hindi sila gusto sang libre. Yes, Hilway, Barley. ganing ilang hulag. Yes, no? Gabi ang utok sang aton mga kauturan. Kung nito gani may free, wala din na avail, no? Mas pilion ka bang Barley nga magkarimalaso sila sa uli. Okay. Sige. Thank you, Gabe. Mamo Grace. Yes, Marlene, para sa pagpangalagad sa bombohanay, big time ini si Bombo Grace din Labaton nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Madamo nga sila matakay, Bombo Grace Labaton. Kung ako dira yan, naman ko gusto magpabakuna, nga magasto pa ko abidriya sa taga 500 man. Ay mo na yan, gani gusto nga magpabakuna, rason magasto ka diri sa 500 pesos. Kung di mo gusto magpabakuna, kagway ka diri vaccine card, hindi na lang magwa. Sa nga paultulon mo pa to mga baligya to sa peke nga mga vaccination card. Okay lang ako na nga pagpatigayon na dira sa entrapment operation o kan pag grade Y ka dira nga nagabakal kay hindi kaya maulamid, pero kung na nagabakal-bakal ka man da, sigurado magapangatubang ka pa sa kaso. Dere gani sa bakuna, wala kita sa gastohon bisan 1 sentimo. O dason hindi ka magpabakuna, pero mabakal ka man na peke, kung nagininto mo lang imulawas. Kung hindi kaya magpabakuna, given na nag-expected na hindi mo gusto magwa, kaya nga ay hindi ka gusto mag-comply sa mga protocol ng mga nag-apply para sa mga unvaccinated, kag para sa mga protocol nga nag-apply para sa mga vaccinated. Sa mga nagpapamege, dara sigihan nyo pa. Kaya una-una, siyempre maka-income gaman ka muna. Pero hindi ka magadugay na kaya madakpan gay ka mo. 40 minutos sa nakaligad sa dakna ang kalasan wabay sa agad. Kulabo sa naangaton nga tiyampo diri sa pagpangalagad sa palatuntunan bombohanay big time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa bombohanay sa uto. Dirigid lamang sa matudod nga numero 1. Upda na kitabwas sa muman sa gyapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Kag karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga suginanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Madali-dali ako. Basi ko naayawan na sa pagulat ang upod ko sa gymnastic. May practice kami para sa event kapalabuton diri sa eskwelahan. Dito ako madiretso sa gym. Madalagan lang ko. Dana? Sorry ha. Nabungguan ko ikaw. Dali. Buligan ko ikaw ng makatindog. Pareho kita nga nakausdanggit. Aguyat kis kamot ko. Sorry man ha. Nagadali abi ako eh. Sa din ka makadto? Kwan. Pwede ako makapangayo sang pabor sa imo? Ano ba na? Updi ko pabalik sa classroom. Nga, mano ka dito? Kuhaon ko akong purse nga nabilin sa room chair naton. Ato pangadaan ditong cellphone ko. Kag ang nabilin ko nga allowance para sa simana nga ini. Ate, sige, dali. Apang dasigo lang nato na. Kaya basi kung nagasugod ng amon practice. Hala? Wala diring purse ko? Wala gid ko nalipat ya. Diri ko ato natungtong. Ay hala, di na tuman. Pasi kung may nagkuha na sadto. Madali lang. Diri ako mangita sa lamisan ni teacher. Buksan kong drawer ngayon eh. May nakita ko nga purse diri. Dana, anong color sang purse mo? Pink. Nakita ko. Ha? Ay, salamat. Aryo. Chisi, salamat kita. Ginhag niya ako sa sobrang kalipay. Ang laom ko kung maakiga naman ako sinin ni Daddy. Pero, nga dito mo ini sa drawer ni Ma'am nakuha, haw. Kwan, ning kay balo ka, si Ma'am Perming ulihi nga nagagwa diri sa classroom. Kag kung may mabilin diri nga kung ano nga gamit sa mga estudyante, ginabutan niya sa iya drawer. Mayroon gani kay wala ini nadula. Nga Kay guba man ang lock sa drawer ni Ma'am eh. Gani mahapos ka mabuksan. JC, ginasulit ko ha. Madamo gid nga salamat. Hulog agin sang langit sa akon. Dali na. Basi kung malate na kita sa practice. Ginuyatan niya ako sa kamay. Ari na kita sa gym. Sige ha. Kayuhon gin nato ng pag-practice. Makadtuan na ako sa ladies room ha. Mailis lang ako sang bayo ko Sige. Ato na si Dana. Ay, kagwapa gid kay Dana. Beg. Dick? Megs? Nakibot mo ko si mo ba? Sino ginatulok mo man? Gado na urungan ka gisang tulok ka? Wala. Dali na. Makadto na kita sa men's room. Mailis na kita sang bayo. Big, true ka ba na si Dana, Kaseksige niya si Grabing kurba sa lawas, do gitara. Ang maturon.
Nadugay ko na nga crush si Dana. At pang nagpangako ako sa akong kaugalingon, nga unahon na ang akong pagtuon. Nagapati ko ang tanan diri sa kalibutan, may hustugid nga oras kag panahon. Pero sa subong, kinahanglan kong magtuon. Kag makatapos, ang pagigugma, maabot gid na. Kag hindi kinahanglan nga sa kuon. Oy, Mig! Doon nagatulog ng laway mo sang tulog sa kay Dana, oh. Buang! May ginapaminsar lang ko. Oops! Do ano ginakadalo mo? Ano haw? Pangregan mo si Dana? Nasiga! Kay base mo unahan ka sa iban daw. Kag isa na ako dira. Buang mo eh. Hipos na eh. Ba? Ginpatay na ni Sir ang music? Guys, that's all for today. Apang ma-remind na ako sa inyo, ha? Nga base kung magabihan kita buwas. Kay wala kita sa practice sa Sabado. Gani sa Domingo, halin alas 8 kita sa aga, hasta mag alas 8 sa gabi. Is that clear? Yes, sir! Yes, sir! Si Dana? Ato siyang nagainom sang tubig sa drinking fountain. Palapitan ko siya. Hi, Dana. Hi, JC. Boss gali, may lifting na kita. Kag sigurado nga isa ako sa mapilian. Kay in kaso nga ikaw ang ara sa base, halungan mo gid ako ha. Siyempre naman. Sige, see you na lang sa klase buwas ha. Bye. Bye. Kanami sang iyong niya ba? Pag hinali lang ako nga ginuhaw. Mainuman ko diri sa drinking fountain ha. Naimos ko ng mga gamit ko diri sa dressing room. Magwa na ko diri. Jesse, Mig. Oh, Rico? Ano Mig? May kinahanglan ka bala sa akon? Wala. May ihambal lang ko sa imo. Ano balay na? Meg, hindi ka magpahinali ha. Pero maghalong ka. Ha? Nga aman. Naghalong man ako pirmi. Ikaw man, Mig. Kaga matuod, dapat kita tanan ang maghalong. Mas dublihon mo ang paghalong, Mig. Kay siling nila, may matabo ko nga malain sa tao nga makita mo nga buron ang iyanawong. Ano? Kaga ang ginambalan mo ako sina. Mig, nakita ko abi kay na buron ang nawong mo eh. Ano? Seryoso ka ba, Meg? Kay ang nahibalaan ko yang suno sa mga sugilanon nga kung makita mo nga utod ang ulo sang isa ka tawo nga buhi, ara siya sa kapahamakan o kung sa bibis ang kamatayon. Hindi buron ang nawong ko, Meg. Nakaibalo ko kung anong buron? Ang mata mo, Meg. Magsuksok ka sa antipara para nga hindi ka maghimo sang kung anuman nga imahinasyon. Ipiktoy na sa ginahampa mo sa computer. Meg? Sige, Meg. Dira ka na ha. Balikan ko si Dick sa Bridger para nga madungan na lang kami gwa diri sa campus. Buang nga Rico ay. Daw pahugon pa niya ako. Ako pa! Yes, time na, Bigs. Makadto na kita sa gym. O galing na lang, Mig. Oh,
buligan ko na si Miss dalas ang mga handbooks naton. Mapas lang ko sa inyo. Sige, ma'am. Happy weekend. Salamat gid JC ha. Abi mo, believe gid ako sa imo. Nga, ma'am. Kay masarangan mo nga dungano ng academics, kag ang pag-intra sa gymnastics. Kag hoo gali, maghalong kamo karon sa pagpauli ha. Tungod delikado ang panahon subong. Diri ako manglaktod sa computer rom pakadto sa gym. Anay ka. Madulog ako sa makadali. Kayon kung akong kaugalingon, kag akong buhok usayon ko. Makita kong kaugalingon ko diri sa kristal nga dingding sang lab. Ano ina? Wala ako sang ulo? Hindi. Basi kung namata-mata na ako, piyongon ko nga akong mga mata. Kag among pagmuklat liwat. Muklaton kong mata ko. Ara na. Nakita ko sang matag ang nawong ko sa kristal nga dingding. Naglain pa. Do na impluwensyahan pa ko sang kabuangan ni Rico. Ari pang ulo ko ho. Nagatabid pa sa lawas ko. Hala. Nali lang nagpalanindog ang balahibo ko ho. Malin ko diya. Madalagan ko pakadto sa gym. Meg. Arin ako, Meg. Do ginahapo kagid daw. Nagadali kagid nga malit man ko ni si Sir. Ano? Sus. Ginhawa ko man nga dali. Kaya abi ko kung late na ko. Gali kay si Sir pang late. Kutani. Hindi lang kita magabihan gid no. Kay total, Sabado man buwas. Dapat gani. Buwas lang kita sa aga ma-practice. Relax na wala, Megs. May kantoon ko no, abi sa Sir mo. Gani sigurado nga daw lata naman kita nga utan kung buyan niya. Handa lang ko garingon mo, Meg. Mas maayo gani kung hindi na kita magbadik buwas. Para lang ma-relax mag kita, how? Kapag kapaaya mag kita sang game sa computer. Adik agad dyan sa computer games, Meg, no? Ay, gani, Meg. Amahay pa siguro. Samtara nga hulat kita kay Sir, mahimot na lang kita sa aton nga assignment, ah. Ay, maayo nga ideya, Meg. Ate, sige na. Ikaw na lang mag-obra, ha? Kay kopyahan ko lang karon da yun. Buang mo eh. Uy, Mig. Si Dana, ho? Araw, nagapalapit din sa ato, no? Wow, may inspirasyon ka na sinis mag-obra sa assignment natin, Mig. Anong oras kita sinig karon makatapos practice man? Okay guys, be ready. Ay salamat! Ari na siya! Wala kita makabatyag sang oras. Gabi na gidgali. Bye, JC. Bye, Dick. Mauna na ako sa inyo, ha? Ara ng sugat ko, eh. See you on Sunday. Bye, Dana. Daw close na gid ka mga duwa. Ang silingon mo, kita. Kag hindi na ko bala pagintua.
Wala ko isang plano nga magpangaluyag sa iya. Oo. Tandaan mo, pagtuon anay, antes ang gugma. Magabiyan sa dagarinyo sa pagtumati ang magabatahong magsukong sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Magabisteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine din. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me.
and I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Christine, gaginpasakop ni Tia Romana, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kupido, sang kasing-kasing ko. Ako muna nga lalaki sa imo. Nga, Christine. Nga ano gid ang makatilingala kung ikaw ang una, haw? Ginapamensar mo bala nga tungod spoiled brat ako? Easy layman ako? Of course not. Natingala na ako kung nga hindi si Jobert o kung si sinuman nga ginhigugma mo sa ito. Ambot. Siguro, sa imo ko lang nabatsyagan nga gusto ko. Thank you. You're welcome. Ikaapat nga adlaw na namon subong ni Christian diri sa beach. Ba? Ang cellphone ko. May, si Jobert? Siya ang nagpanawag? Sabton ko ini. Hello? Hello, Christine? Jobert? Anong natabo? Christine, kinbayahan ako ni Wilma. Wala siya nagabot sa ginkasugtan namon. Siguro mas ginpaboran niyang doktor nga to. Sa diin ka? Buligi ako. Kaya hindi ko madala nga wala si Wilma. Pabatyag ko. Nangin miserable na ang kabuhi ko. Alright. Hambala naton ini kung makapauli na ako sa balay. On vacation pa ako eh. Sinong kaupod mo? Isa ka abyan. Christine, kinapuglayan na kita ko. Jobert, pabakurang buot mo. Malampuwasan mo gid ini. Salamat ha. Sige. Mahulat ako sa pagbalik mo. Bye. Bye. Mahibalaan gid nga nagahibi siya. Nasakitan gid siya sa ginbuhat sang babae nga ginbulos niya sa akon. Ako man, ginasakitan sang gintampad niya sa akon ang bahin sa babae nga ato. Apang wala ako nakipi. Nasakitan na ako tungod sang pag-reject ni Jobert sa akon. Ay, wala ko gid man siguro siya ginpakamahal sa matuod nga kahulugan sang paghigugma. Kay wala ko ginbuhat ang ginabuhat ni Jobert subong. Basi kon pagpalangga na lang sang isa ka abyan ang ginabatyag ko sa iya. Ay, magwa na ako diri sa kwarto ko Ba? Ano ina nagalabaw sa drawer? The picture man ina? Bibi, kuhaon ko bi. Picture gid matuod. Si Christian ini Kag may kaupod siyang kababaye. Kag hindi ako mahimong magsala. Siya ini. Si Wilma
mga nobya ni Jobert. Nagahaksanay sila diri. Nga daw nagasaot. Kag hindi mahimutig ang kalipay na makita sa nawang ni Christian. Kag nagayumon ang babae. Nga daw naga-enjoy kita. May nasulat diri sa likod. Kay Christian ini Aki. Masahon ko. My princess, you are a goddess from a fairy tale, always wishing to be your prince, Christian. Diyos ko, hinali lang nga nagpalang luyang mga tuhod ko. Mapungko ako din sa kama. Ang lumina galing nga ginahambal sang lolo ni Christian. Wala sang iban, kundi si Wilma Gomez. Siyang babae nga ginhigugma ni Christian. Siya ang rason sang kasubo nga makita ko sa mga mata ni Christian kung kaisa. Kilala gali niyang babae nga nag-agaw sa akon kay Jobert. Nadumduman ko pa ang ginhampal niya sadto sa akon. Sang pareho naman nga ginatulog si Wilma kag si Jobert. She finally found the one. Gali. Nga hindi siya gusto nga hambalan ang bahin kay Romina. Nahadlok siya nga mahibalan ko. Nga isa lang babae nga ginhigugman nila sang nobyo ko. Kag mahibalan kit. Paagi sa mga tinaga nga ginsulat ni Christian sa likod sang picture nga ini. Kung ano kadako ang pagdayaw niya sa babae. Kag tungod kinahigog bagit niya ini. Nagpaiway siya. Kay ang matuod ko no nga nagahigog ba, makahibalo magpaiway. Amo inay sa kapes, ang ginhambal sang babae nga ini sa akon. Amo siguro. Tungod na himo niya nga pabayaan ang babae nga ginapakamahal niya kay Jobert. Apang wala na sa relasyon sa buong duha. Hilway na si Wilma. Kag mahimo man nga makabalik si Christian sa iyo. Kag nakahibalo na ako. Sa ginabatyag ko nga paghigugma kay Christian. Mahimo man nga makapaiway ako. Kani, subong gid, mahalin ako diri. Mapauli ako nga hindi magpaalam kay Christian. Kristen? Yaya? Nga May bisita ka, Day. Sino? Si Dr. Soday. Arisha, hindi ako magatubang sa iya. Hindi.
Pasensya ka na, Christian, ha? Kilala mo man si Pristine. Basta hindi siya, hindi mo gid siya mapilit. Nakaibalo ako, tita. Pero, ano gid ba lang natabo? Nag-away bala ka mo nga duha? Wala, tita. Kag hindi man ako makahangop, kung nga hinali lang siya nagbiya sa beach, nga wala man lang nagpaalam sa akon. Kag ang gusto ko nga may balan, tita. Ginatawagan ko siya sa cellphone niya, tapang wala man niya ginasabat. Pabahi lang. Kay istoryahon ko siya. Pamangkuton ko siya kung ano gid ang naakigan niya sa imo. Tatlo kasi manang na nakaligad. Sugod sa nagbiya ako sa beach, nga wala nagpaalam kay Christian. Kag wala ko gid siya ginaatubang kung magkadto siya diri. Kung tawgan niya ako, wala ko ginasabat. Kag wala na siya nagpangulit nga makasugilanon kami sa madason nga kay gayunan. Kag nasakitan ako. Siguro, nabalitaan niya nga hilway na si Wilma. Mahimo naman siya nga makapangaluyag diri. Tungod sina, ginbaton ko liwat si Jobert sa nagbalik siya sa akon. Sino pa abing magunungay, kundi kami, nga pareho nga napaslawan. Siguro, si Jobert Kidman ang para sa akon. Kanitiyo na. Agod suguran ko nga kalimtan si Christian. Si Jobert, tawagan ko siya. Gusto ko nga magkita ay kami nga duha. Gusto ko nga magsugilanon kita, Jobert. Kaya na ba man kita nagasugilano na? Gusto ko nga hambalan ang bahin sa aton nga duha. Nga, anong bahin sa aton? Ano gid bala ang plano mo sa aton? Wala siya nagsapat. Hoy! Ano ka pala? Maghambal ka. Ikaw na lang magplano. Masunod na lang ako. Naugkot ko Doon nagalutaw siya gihapon niya ho. Kung hindi ko magsala, si Wilma gihapon ang ginapamensar niya mo. Ginreject na siya gani. Nagkapakabuang pa siya gihapon. Okay. Kung hindi mo mahambal ang gusto ko nga mahibalaan, ako na lang mahambal. Anyway, hindi ba lang ginhagad mo na gidman ako sadto? Gani gusto ko nga mapakasal na kita. Kag gusto ko sa labing madali nga panahon. Atiske, ikaw ang bala. Bueno, pakato ang mga parents mo sa balay ha, para matala na dayon ang aton kasal.
Ay, salamat. Salamat kay nagtawhay na gid man ang pensar ko. Oh, nga. Tungod, nasalapuan na gid man ni Pristine ang lalaki nga para sa iya. Kag natalana na ang ila kasal. Kung ako na ganing papilion, mas nagustuhan ko si Christian para sa kay Pristine eh. Apang wala man kita makahibalo, kung nga hinali lang sila nga nagbulagay nga duha. Ginusisa ko sina si Pristine. Apang hindi na siya gusto gahambalan pa si Christian. Gani kagin pabayaan ko na lang. Sa diyan kini si Pristine, nga kita na nagakaon diri sa lamesa. Ginsugat siya diri kaina ni Jobert. Ginahagad siya kuno nga didto manyapon sa ila. Kani kintugtan ko na lang. Total, kalaslo na sila nga duha. Wala na kita sang dapat nga kabalakan. Oh, ari pang sudan oh. Hindi ka maghuya-huya, Pristine, ha? Kaysa hindi madugay. Mangin katapo ka na sang pamilya. Salamat. Pero okay na ako. Oh, ba? May nag-abot ka sa lakyan? May ginapaabot bala ka mga bisita? Daw wala man ah. Jobert? Bay, Wilma? Ari siya. Jobert, mahimo ba lang nga makasugilanon kita? Gusto ko lang nga makapaathag sa imo. Pristine, masugilanon na kami sa makadali ha. Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat ni Pristine, gagin pasakop ni Yaya Rokring, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Cupido, sang kasing-kasing ko. Direksyon, Marnie Montal. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling still the same for you. Nagsiling si Raymond nga mauntat lang ina sa pagpangita si Sherwin sa imo. Basi kun matak-an man siya kag maguntat na siya sa pagpangita. Isa pa, kadamo na sang kwarta nga iya na usik. Nga ginsuhon niya sa mga tawo agud nga pangitaon ka.
Ellen, ang kwarta, wala sang pulos kay Sherwin. Ang malahalon sa iya, nga matuman ang iya ginsumpa nga masilutan ako sa nagakadapat. Amoy nang malahalon sa iya. Kag nagapati ako, nga hindi siya maguntat sa pagpangita sa akon. Tubtub hindi niya ako makita. Tinguha ilang anay nga magpanago sang maayo, Marta. Amoy nang buhaton naton. Sa karon, wala kita sang mabuhat, kundi ang magpanilag lang anay. Marta, ara na si Lolo Bob. Ibutang ko na ini ha. Maghalong ka dira. Bye. Hello? Ellen? Hello? Hindi. Ginbutang na niya ang telepono. Oh, Diyos ko. Kung mag-amusin sa ano ko makita ang akon anak? Sa ano? Uti, sinong nagpanawag, Ellen? Si Marta, Lo. Ha? Uti, anong iya siling? Anong natabo sa iya nga tiya? Napatay bala? Wala palbo Grabe lang Hindi na ini ko makalakat. Kag hindi man mahulag ang iya kamot. Nahalitan gid siya sang maayo sang mahulog siya sa hagdanan. Kag amo ina nga hindi niya ini mabayaan. Ay, amo gali. Ate, kung mag-amo sina, madugayan siya kag makabalik dire Oo, Lo. Madugayan pa siguro nga makabalik siya. Kag nagsiling siya gali, Lo Nga salamat gid sa imo kaayo. Kag pagbulig sa iya. Wala kaso Silinga siya nga wala sang kaso. Kag hindi siya magpalibog sa bata. Kay maayo ang pagtubo ni Michael. Magpauli lang siya kung mag-ayo naging sang lubos ang iya tiya. Kag makasarang na ini nga mag-atipan sang iya kaugalingon. Amo man inang ginsiling ko sa iya, Lo. Kag nahidlaw na gani siya kuno kay Michael Uy, amo gali. Kung sa bagay. Pero, sige lang kuno May adlaw gid nga magkita ay sila nga duha. May adlaw gid nga makapauli na siya. Ay, Lolo Bob? Ano abi kung hindi na mag-ayong tiya niya? Paano na lang si Marta? Kundi madugayan siya didto, Lo? Lalo na. Ay, hindi ko magpati nga madugayan siya. Base kung mapatay na ganin ang yatiya. Si Luloy ako. Hindi na yung maayo pa matian ang ginahambal mo, Lo, kung makabati ang tiya ni Marta. Ay, sus, kaya mo maninang matuod. Hindi na magbalik sa pagkabatang yatiya. Amuman ko. Nakahibalo ako. Ngang akon isa katiel, ara naman sa piyak sang lulubngan. Nagakatulog gihapon si Michael. Wala siya makahibalo sang matuod nga nagakatabo subong. Uy, Michael, nagsiling ang imo iloy. Nga kuhaon ka na niya. Kagdalon ko ikaw sa iya. Kag kun magsuubong sina, babulagay kita.
Apang hindi ko inapagpasugtan. Hindi kita dapat nga magbulagay, Michael. Ako lang ang makaluwas sa imo. Nagapanago pang imo, Iloy. Kay patsyon siya sang imo amay nga wala sang huya. Kagkaron, pati ikaw ginalagas niya. Gani hindi ko pagtugtan nga makuha ka pa sang imo, Iloy. Hindi na. Ako na ang imo mangin, Iloy. Ako na ang kilalahon mo nga, Iloy, Michael. Man. Ginasok na anak ko sang akon konsensya. Makabuhat ako sini kay Marta. Ginaangkon kong iya anak. Apang palangga ko na si Michael. Sugod sang ako na ang nagaatipan sa iya. Nabatyagan ko nga hindi ko na siya kaya nga ibalik kay Marta. Mahimo nga nagsala ako. Apang ginabuhat ko lang ini. Para sa kaayuhan ni Marta kag sang iya anak. Hindi ko pwede nga ibalik sa iya si Michael. Kag hindi ako magpasugot nga makita siya sang iya amay nga wala sang tupong sa kalain. Luwason ko si Michael. Kung hindi ko maluwas si Marta, bisan si Michael na lang ang akon maluwas. Gusto, kinanglan nga maluwas si Michael. Luwason ko siya. Bisan ano pa ang matabo. Ay, kagwapong isang akon anak. Kagwapo sa iya. Apang gusto ko nga ako ang mangin mami mo. Kag hindi ka na makuha ni Marta sa akon. Gani hindi ko pagtugtan nga makuha kan iya. Pagwa niya sa puwertahan, buot silingon. Ginsurrender ka na niya sa akon. Ginsurrender na niya ang tanan nga matarong sa imo. Kag ako na ang mangin mami mo, Michael. Ako na ang mangin mami mo, subong. Kag ikaw ang akon anak. Ikaw kag ako. Hindi na magbulagay tubtubsan o. Kasi hindi ako makatrabaho sang maayo sa ginsiling sa akon, Ellen. Pating akon angak. Hingabuton man ni Sherwin. Ano na lang ang matabo sa amon? Paano na lang kung matukiban niya nga ari ako diri? Kagpiliton ako nga tudlo ang akon anak. Diyos ko, hindi man pag-itukot. Hindi man. Pwede ka ba na ikaw madisturbo? Bart, ikaw gali. Nakita ko nga tama git kadalom sa ginapaminsar mo. Gintawag ko ikaw pero daw wala ka makabati. Ha? Ay, sorry ha. May sugo ka? Wala. Nakita ko ganing dumi ginapaminsar ka eh. Siling ko basi ko makabulig ako sa iyo. Wala. Wala ako sang problema. Gusto ko lang nga makabulig, Sheila. Naghibaro ka gid sina.
Nakahibalo ako nga may problema ka. Sa una pa lang nga adlaw nga makita ko ikaw. Oh, kita mo? Wala ka nagasabat. Ang buot sa lingon sina, wala ka salig sa akon. Hindi ba na? Oo. Hindi. Kwan. Ang buot ko silingon. Wala ako sang masugid sa imo. Nakahibalo ako nga may problema ka. Kagluyag ko lang makabulig sa imo. Nabuligan mo ako. Wala mo pa ako makilala. Wala mo mahibal kung sa diin ako maghalin. Kung anong kinabuhat ko. Himali mo Basi kriminal pa ako o kung ano. Ane ka? May na-hold up ka ba lang nga bangko? Abay, wala. Espiya ka ba lang sa gobyerno? Husto. Mahimo nga international spy ka. Hindi dapat ilagay sugid bisan kay sino? Ano? Makalamot ka, oo. Hindi ka maghahod. Basi ko may espiya nga nagpamati sa imo. Nagapalipod sa sunod lang sa barangay ni. Kag babatian ka. Delikado ka. Ano? Makahalamot ka, Bard. Actually, hindi ka madula sa kaisipan ko, Sheila. Sa adlaw kagabi. Kagula ko sa may mahimo sina. Ginahigugma ko ikaw, Sheila. Pag nakibala ako, maginahigugma mo man ako. Isa mo yun, Sheila. Masulod na ako. Natuyo na ako Diyos ko. Ano ba lang natapos sa akon? Nga mo sining nabatyagan ko sa iya. Nabatyagan ko nga kinahigugma ko man siya. Diyos ko, hindi ko gusto ini. Hindi. Kinahanglan nga bayaan ko ang lugar nga ini. Kinahanglan, kid. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batilwan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo!
na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 10 minutos na nakaligad sa tagdang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuan ay Sauto, Pizza 18 kita sa bulan sa Enero tuig 2022. Martes karon nga adlaw, Martes edisyon sa ato na pangalagad. Magadulo naman kita sa mga nagapanguna nga mga balita. Mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagnang 1:30 sa hapon. Sa aton pangalagad, subong nga udto pag-update kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ng aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag subong man pagi sa aton nga Bombo mobile app. Karon banwa makita kag mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day, negative RT-PCR test result gina-require sa nga probinsya sa gusto magsulod diri sa Negros Occidental. BCPO Director Colonel Martir may panumdum sa gusto magpiki sang vaccination card. Kag no vax, no ride gin pauntatanay sang Valyacar Transit. Vice Mayor Elsin Familiaran hindi pabor sa no vaccination, no ride policy. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita national, face-to-face classes mahimo nga ipatuman sa bulan sang Pebrero. Suno sa kay Defense Secretary Briones. Amo na ni nga daw nagkinaran-karan ang tanan niya kay Secretary Briones siya gyapon ginapaminsan ang pagpatuman sang face-to-face nga klase mo. No, nga ipatuman ako no ini mahimo ipatuman ini sa bulan sang Pebrero. Samtang 37,070 panibag-o nga kaso sang COVID-19. Ginpagawa nga report sa Department of Health sining adlaw kung kagapon nga adlaw sang Lunes. Kag sa balita international, pinakamabaskog nga submarine sang Estados Unidos nagdungka na sa Guam. 20 ang nagkalamatay sang gintayog sang 5.6 magnitude nga linog ang Afghanistan. Amo ni ato na mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang-Martes nga edisyon sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Antes na magakuha sa nga pila ka mga reports gikan sa aton nga mga field reporters. Diri kita nayo sa ginapahayag karon mga kabyanan ni DepEd Secretary Briones nga ang face-to-face classes pag patigayuno na ini posible sa mabut na nga bulan sang Pebrero, no, ma-face-to-face na. Pero dipindi pa ni gyapon banwa kay samtang ginaduso ang ining face-to-face sa nagligad nga bulan daw may rason na gid nga iduso ang face-to-face classes. Kay tungod sang masyado naging kanubo sang kaso sang COVID-19 sa pungsod ng Pilipinas. Pero subong banwa,
maka pangduwa-duwa kita kung bala necesidad gid nga ipatuman ang face-to-face classes o kung hindi. Daw kay ang ginarekomendar karon sa Department of Education ang progresibo nga expansion sang face-to-face classes sa mga lugar nga naka-alert level 1 kag 2. Ikaduso ini. Ginpayag mga kabiyanan ni DepEd Secretary Leonor Briones nga ang expansion sang face-to-face classes ang mag-umpisa ini sa una nga simana sang Pebrero. Pero ginatagman sang nasambit niya nga Tiglikom nga ila gina-konsiderar nga anuman ang mangin desisyon o kung anuman ang mangin hatag abi nga instruction sa Department of Health, kung ang rekomendasyon sa Department of Health ang nagapugong abi sa pagpatuman sang face-to-face, ti pagasundon magyapon sa Department of Education. No, kay ginakonsiderar nila ang anuman nga mga instructions o kung advice, abiso sa Department of Health, local government unit kag mangin ang Department of Justice. Ginikomendar man sang Tiglikom nga ang yato lamang ang mga bakunado nga mga manunudlo kag non-teaching personnel ang pagapanugutan nga makapakigbahin sa face-to-face classes. Kag mas maayo ko no, suno siya nga tanan, mga bakunado, ang mga estudyante nga nag-intra sini nga sa sining limited face-to-face classes. Dapat mga bakunado ini, no? Parang wala sa mangin problema kung health issue ang paghahambalan. Tiyan mo ni, no? Ang mga tagsa ka mga eskwelahan, pila ka mga manunudlo gani subong daw, may aray iban nga daw gusto lagi man mag face to face. Kay nanugunan sila blayang daw hindi nila ma-explicar sa insakto ilang subject sa mga kabataan. Limitado lang ang pag-discuss ini tungod sa it's either online o kon modular ang sahi sa pag-eskwela sa mga kabataan. May mga matutom yang mga manunudlo nga gusto rin gani mag face to face. Magluwas na gid lamang sa mga medyo may katamaran nya do hindi sila kuno gusto. Kaya namin ako kung kapit kung work from home ang i-implementar, mas nanamian pag hindi sila banwa. 18 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. This time ko naton report ni Bumbo Dennis Rubica. Ang probinsya sa Negros Occidental pagi sa kay Governor Eugenio Bong Lacson magpatuman ng ginsagyapon sa no vaccination o kung no vaccine, no entry. Kung no vaccine, no entry, nag-require sang negative RT-PCR test, no? Ang aton nga probinsya, not necessarily nga no vaccine, no entry. Ang aton nga probinsya, rather, mag-require sang negative RT-PCR test result. Now, sa mga gusto magsulod diri sa probinsya, apisar man kung isa lang kariyon, halimbawa, halin sa Iloilo or sa di man nga bahin sa isla sang Panay, bilong sa Western Visayas, sa gyapon require sang negative RT-PCR test result. Okay, ginasiguro sang probinsya nga wala sa may sulod banwa, nga wala sa may makasulod nga mga individual gikan sa nagkalilain nga bahin sa Western Visayas kag pungsod Pilipinas nga basi magadala bala sang ining virus, no, ginakabalakan subong ining paglaptas sang Omicron. Kay sa pinaka-latest nga report sa Department of Health nga sa genome test nga ginapatigayon
mga kabyanan labanan sa mga nagpositibo subong sa NCR ang resulta sa genome sequencing ang ini nga sa isang COVID-19 amoy ni ang Omicron variant. So ibalo naton ang dugang report pagi sa kay Bumbo Dennis Rubica sa Piyakilinya. Bumbo Dennis, please come in. Bomo Daniel sa gyapon gina panindogan no kag maluyag gid sa aton sa provincial government nga ipatuban gid ining requirement nga negative RT-PCR result sa mga magasulod diri sa probinsya no bisan pang pareho na kita sa mga ibang nga lugar nga alert level 3 kag kita diri alert level 3 naman no sa gyapon ti amunay ang panidugan sa ating barangay kay may mga duso patgimente kuno duman Bombo Dan no sa pila ka mga interviews naton sa kay MBCI head Frank Carbon na daw ginaduso nila nga kun like sa mga nag-travel lamudan sa Pascraft, no? Iloilo, Bacolod, kay Kumuti, do pareho naman ang kita nga alert level 3, kaya kung pwede, hindi lang pag-required ang negative RT-PCR test result sa mga travelers sabi na between Negros kag Iloilo or Panay, no? So isa din bumudan sa pahayag sa aton Gobernador Lacson nga importante gina na kay ang number one nga katuyuan sa aton nga probinsya is mas safe kita diri tod bisan pare ko ta alert level 3 pero tiwait ka balo kun ito mag-required karon sa nga negative RT-PCR result sulod sila sa probinsya ta wait ka balo carrier sila na sang virus pag-abot diri sa probinsya hindi ta sila ma-isolate no kay ti way naman taga kabalo dal bumudan subong ya ang pastibo kasod sa COVID-19 virus pero ti halos sa mga kaso subong niya 80% symptomatic bumudan mo hindi mo balaan kung carrier siya kay wala sa simptoma pero ti may kadakpan lang kung magpedalom sa rapid testing or magpedalom sa RT-PCR test ka-detect nga sila gali positibo carrier sang COVID-19 no kay bumudan diri sa probinsya ta kung duman sa aton matag Palamati last year last 2 years ago last first quarter sang 2021 ang probinsya ta dibla kung magsulod ka gani pwede lang niya mag swab upon arrival no pag-abot mo sa Negros ginaswab ka samtang ginulat mong result mo gina-isolate ka na kasi qualitative facilities apang ginang proseso ginpuntat na mismo kuno sang national IETF na hindi na patigan sa kalyo sang swabbing upon arrival dapat before na siya maghalin sa area niya yang paghalinan dapat may maswab na siya may result sa siya RT-PCR test no kaya kung dili sa probinsya bundan sunod sa kay Gov. Lacson kung pasugtan lang niya ang probinsya willing gyapon niya magpatagan sa swabbing upon arrival ha with the expense sa atong probinsya isubong niya bumudan ikaw na giniya magasto kung gusto mo magkadto ka sa mga lugar ibang area bisan sa ibang probinsya bumudan mo na requirements mo negative RT-PCR test result tingwa subong niya nga kung ikaw mag-travel ikaw na masabat sa imo sa nga RT-PCR test. Tindi sa sa probinsya ginimo ta na nga probinsya nagasabat pero ta ina ginadumili na nasang IETF Bombo Dan. Actually sa sining plano or sining pahayag sa ato sining business sector kay ginpamangkot ato si Gobernador Lacson kung lang nakabato na siya sang sulat or request gikan sa business sector nga mo ni nagahangyo abi nga hindi na mag-required RT-PCR test sa mga nag-travel no from Bacolod, Negros, Tabok sa Iloilo or Panay kay pare naman alert level 3. Kasi no kay Gobernador Lacson wala man siya nakabaton in request kaangay sini. Pero iyagin pahayag nga even though kung may request man nga kaangay sini mas panidugan nagapon nga still na kinahanglanon gid kita iya magpatuman sa negative RT-PCR test result as isa sa mga requirement no sa pag-apply
sang espas sa sinuman nga magasulod no diri sa probinsya. Kung in the province okay lang nga bumuda may problema. Amo din Ah, yes. Mayo ginabi maniguro kita kag may ginamangin sigurista kita sa siniyang tinion, sa siniyang aspito mangin sigurista kita kay nakasalalay diri kayong lawas naton kag aton nga kabuhi. Correct, sakto na bumuda. Amo nang main point sa nga aton siling provincial government. No? Kaya tiya maghalig kay halos sa 80% kung sa nagpositibo. Ya, asymptomatic mo. Hindi mo balaan. Kung alin sa tokron sa ibang lugar, carrier siya, kung mo asymptomatic siya, ipagabuti sa probinsya, kung duga pagin siya halapta sa virus. Amo nang singati, okay lang niya magpangaman kita kay kabudlay. Nga kunara na yan di sa sulod babudlay na iya kuan pa rehimo pa sa matikang no kay subong gani bumudan as of kahapon ang kaso ta sa kuan COVID-19 diri sa probinsya sa Negros Oriental bumudan niya no madamo-damo na no sobran na 1,000 no as sa data no sa atong sining Provincial Health Office Bombo Daniel no kanasig na kung kilalang ka inadlaw or malapit lang doon kasmanan bigyan ng pagsaka sa atong kaso no? As of kahapon 1,102 no, ang active cases ang COVID-19 no? Diri sa probinsya. So muna sila si gobernador nga kita na gid man ang amadasig nga pagsaka pagdamo sa kaso diri sa probinsya. Pero wala pa yung bumudan sa confirmation as kapon ginambal na nanigob sa aton nga so far wala pa sang confirmed kid no? Nga cases sang Omicron variant diri sa probinsya kay ti makadeclare na yung bumudan nato sa Philippine Genome Center ang based sa mga swab o mga swab sample ipadala dito. Pero sa sining sitwasyon karon sa Governor Lacson nga kadasig sang pagdamo no sa tao kag naton ti 80% or more asymptomatic no ti daw mo na ning characteristic sang Omicron variant bombo Daniel. So wala ginambal ta nga sila gyapon no ang probinsya still requiring sang negative RT-PCR test result sa pagsulod diri sa atong probinsya sa Negros Occidental. Bisan sa Negros Oriental ka pa bumudan pareho man level 3 magsulod ka di sakay ka sa bus no daw isa nagapon sa mga requirements sang ato sa probinsya sang with coordination sang bus company nga dapat ang pasero nila makakuangid no makapresent sang negative RT-PCR test result no kun haling ka iya sa probinsya sa Negros Oriental padulong ka diri sa Negros Occidental Bamudan. Pamatihan ta ang pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Okay. Daligid lang. So for the letters that I just read, I have not received that. Right now I'd rather be safe and request the RT-PCR. And I think it's being followed also by other provinces. We just hope that it's the Omicron because we noticed that the curing period is much shorter and milder. No? So we're just hoping that's the kind of variant that we have here now in Negros, because I think there is already local transmission. If you look at the percentage, it's local transmission. But I mean, just observing what is happening sa NCR and what is happening sa province, Kadasig sa Kadasig, and then although DOH said na it's both Delta and Omicron, but we can never confirm it here yet in the province.
Bumuda naman to ang pahayag ni Governor Lacson, no? So dasig lang, no? Dasig Ah. ni pagdamo, dasig man pag-ayo puti so far gabay pa ining mga Pinilagay ni kuno. Do pa kun iguong ka sa Omicron do duha man lang kadlaw kuno na batyag kang sakit sa ulo kag ilan nato do dula man lang kuno dayon. Correct. Daw mo na bumudan ang symptoms abi sa Omicron yang variant, no? Dasig lang siya mag-heal. Bumudiris. Yes. Na ayo ka na kag dispis pa nagabot ang resulta. Dito duman mo sa iban to sa mga delta to. Tag-tatlok bulan kag ma-confirm nga delta variant sa ting ang patient yun nag-ayo na kundi na to Kung matutuod nga makalalaton kag makamamatay damo na nagkalamatay kay antes magwa ang resulta confirmation nga ang virus galito delta to. Oo, kay binulan na yung pupunan mo. Pila na to yung guro ka. Kita mo lang kung ano ka inungo ang gobyerno. Ang actually inungo ni opisyo sa gobyerno ni. Ngayon niya test nga ni. Kay mangin man pulos kung amo na kahinay ang pagpagwasang resulta kay imagine nyo na banwa. Nagyapila na kabulan nakaligad kapila na nakapulit na sila puluyan ang gin-quarantine. Kay dispis nagwa ang result nga positive ka sa Delta variant sa una bla. Amo na kalawig ya magpagwasang resulta. Sa subong na medyo lawig-lawig man gani man. Una pa ayong pasyente sa ibaluon kung anong ginabatyag niya. Ang iban nga di bumudan nakabalik na sa guwasang pungsod. No? Mga OFW nakasulod na nagpositive. Nakabalik na pilak bulan ng ligad. Amo pa pagwa nga kwansa. Pumudiri si Imagine mo na sa imo lang gidabi nga regular nga experience sa mga hospital or may ginabatyag ka, magpa-hospital ka, mag-check up ka sa doktor. Ang doktor, gina-require ka na din magpa-laboratory. It's either mapa-CBC ka or mapa-urinalysis. Dungan-dungan, gakapit, ginapirmi, basta ang magpa-check up ka sa doktor. Ma-require ka na yung doktor sa urinalysis kag CBC. Para nga mapatod niya kung ano ang ginabatyag sang iyang pasyente kag kung ano nga bulong ang nagakadapat. Di pagka kunara ka sa ospital nagpa-check up ka kadto ka sa laboratorio sa ospital, pagka after 1 hour ginahulat mo na niyang resulta, pagka dugay-dugay ara nang resulta yatag butos doktor, basahon sang doktor ang resulta kung ano ang para mabalaan gid kung may infection ka sa sulod sa lawas. Subong padala sa Genome Center kay hibaluon kung ano ni Delta bla ni Omicron, Voltron, Turon o kung ano man yang klase sang variant sang COVID-19 nakwa na it's either nga basi napatay ng pasyente kung naglala or basi nag-ayo na kag kapila na tuya maglagan-lagan to sa ila to ugsaran kag dispis ni baluan nga positibo galit kundi tinunto. Sakto na no kay Isipabla. Tapos maka-contact tracing na yon. I-contact tracing mo ito nga dugay na tuya na tamo na. Nag-istoryahan na ang nagpositibo kaya itong iyang abyansa kung dito sa nag-istoryahanay. Di ko minalat na giman to siya na ayaw na tayo bumulan. Di ka bulan mo. Walang kaya di na ni si Kwano pagkanto tato niya panguman niya do panguma to sa umayaw kabagsik siya siyaw why niya bumbo dan si Pablo Sinico last 37,000 nagpa-positive ta bilang Pilipinas 37,000 ni bumudan nga swab sample dalaw nito sa Philippine Genome Center kag i-check ina isa para balaan kung anong variant sa coronavirus. Then sa Trinity City Mail, pilak bulan guro ng proseso niya bumudan kag mauro Trinity City Mail, nagligad may 25 mil, si Pabla. Base siling kong iba ng pinaka-latest nga nagsaka, base mula para sa Disyembre magang result natin kaya positive siya sa Omicron, no? Why nagalaya virus, why na sing COVID sa Pilipinas. Bumudan, muna ka hinay, kaya isa lang ang Genome Center ta. Bumudan naman na sa kahinay sa pag-proseso. No? Kung think ko ma-diagnose nga mag-diagnose nga may kuan ka kulang ka sa vitamin C gali. Ikaw yan ayo kun kay ikaw na lang yung nagbulong sa lawas mo niya kulang ko ra. Ikaw yung wala nang imong analysis diagnose mo binula na mo. Bumudan mo ng kahinay, no? Pero tiyan mo naging importante sa ating probinsya mo nang bagina ni
go blood laction nga rather mas priority ang pag safe ng sang public health nga muna bisan pa paano bisan pareho lang talent level kung dito kahalin niya sa guwa sa probinsya dapat ma-present ka again sa imo sini negative RT-PCR test result bumudan pangaman na iti subong na balantang ati mostly ang kaso subong okay, nag-require mo kita RT-PCR test result negative, pero may kaso kita nagapakita, ngati may ara na kita sa local transmission, bumbudan niya sining COVID-19. Mga balita, gikan sa Kapitulo Provincial, ini sa bumbudan ni Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol nagdulong siya sa oras 35 minutos nakaligad sa tagnay nga alas 11. Magabalik ang ini nga palatuntunan sa pagtalakay sa pinapakabang nga reports mga issue kag topiko pagkaligad gilamang sang pinakabang nga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Pabalik na mga kabenan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto.
This time, kuha na to ng report ni Bumbo Franz Andrew Burgos. Ang Vallacar Transit, kundi nagpatuman to sila sang no vaccine or no vax, no ride policy. Diri sa probinsya sa Negros Occidental, may mga pasahero to kila stranded. Kaya daw pila ka mga reklamo ang nabaton karon sa Vallacar Transit. So, may latest karon nga announcement ang Vallacar. No daw temporaryo ang naging pauntat ang no vax, no ride policy diri sa probinsya sa Negros Occidental. Pero outside sa Negros Occidental, nagapadayon ini mga kabyanan ang no vaccination, no ride policy. Kuha na itong karoon report ni Bumbo Franz Andrew Burgos, may interview sa Media Relations Officer sa Vallacar Transit. Kag may payag, may kantanan sa kung ano ang natabo sa sinibag patuman sa no vaccination, no ride policy sa Vallacar Transit. Ginpatuman din sa probinsya o sa isla sa Negros. Yari ang report, Bumbo Franz Andrew Burgos. Please come in. Bombo Dan, may mga possible nga confusion din natabo, no? May pila na Bombo Dan ka mga or especially sa social media, Bombo Dan nga doon mangin naglapnago na Bombo Dan. Ang ini nga mga panibago nga pagsulundan, no? Kay kahapon, ang Vallacar Transit Incorporated, nag-mention na rin sila Bombo Dan nga since alert level 2 pa lang yata ng province sa koneksyon sa Bacolod, nagpatuman na inisle Bombo Dan sa nga no vaccination, no ride policy. But this time, Bombo Dan, no, dugin konfirmar sa aton sa nga media relations officer nga si Ma'am Jade Cibalios na hanungod sa sininga polisabo o kung nasa sininga policy, Bombo Dan. Nga nag-mention na rin sila nga i-abolish to anay, no? Or ilaning ipaiway bala anay, Bombo Dan, ang no vaccination, no ride policy. Only here, there is a province of Negros Occidental na Bombo Dan, no? Kag diri mismo sa siyudad sa Bacolod. So, clear da ni Mama Jade Cibalios nga diri sa aton sa siyudad sa Bacolod, duay pa makita Bombo Dan diri nga naka-release ang executive order na nungod sa muna Bombo Dan nga mga guidelines, no? Especially sa itong mga kauturan subong nga no vaccination, no ride policy, Bombo Dan. Subong duay pa man diri napatuman, no? Do ginasapol pa man agani Bombo Dan kung idayon gid man na o kung paga-istoryahan muna nga mga tahi sa mga guidelines na para matap na ang transmission sa COVID-19 na virus, Bombo Dan, no? So nag-mention na si Ma'am Jade nga hulat to nanay, no? Ang pila ni ka mga executive orders sa pila ni ka mga local government units, especially diri sa Bacolod, kag sa probinsya sa Negros Occidental, Bombo Dan, kung ano gid man, no? Kung mag-release gid man sa panibago ng executive order nga napalana o kung nasaad sa Bombo Dan sa sining nga mga guidelines nga ipatuman gid man di ang no vaccination, no ride policy, kaya mo na lang na Bombo Dan pagbalik, no? But as of now, paiway ko no anay mo na nga mga policy, no? So no, mismo kay Mama Jade Cibalios, Bombo Dan, nga subong din doon nagdamo gito daan Bombo Dan ang ang mga nagreklamo to bala Bombo Dan. Because nga mo ni bala na paatuman, no? Nga dapat sundon nga no vaccination, no ride policy. So kada isa sa aton do medyo mabudlay man ang sitwasyon, especially sa mga sakay sa mga public transport, no? Kay because ang number of mga capacity bala sa isa ka pang publiko nga salakyan kanay sa mga buses diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, nangin limitado gid subong Bombo Dan. But subong suno mismo kay Ma'am Jade Cibalios, lang gid anay, no? Ipaiway inaanay tigin na mention na rin man sa aton nga hulaton talang gid kung ano ni ang dugang mga executive order nga ipatuban diri sa Negros sa siyudad sa Bacolod. Yes, Bombo Dan. Kadamo giba na bisang confusion kay may mga LGU nga hesitant sa pagpatuman sini kay diri gani sa siyudad sa Bacolod. Ang bisan pa ang committee chairman sa Committee on Transportation nga isa man ka lawyer si Councilor Dindo Ramos, hindi siya kumpormi sini kay sunod sa iya ang konstitusyonal. Kag subong magani report ni Bumbuan, may interview man siya sa kay Vice Mayor Ilcid Familiaran nga mo ang chairman sang local IATF, nagapayag man sang hindi pagpabor sa sining no vaccination, no ride policy, Bumbu Andrew. Yes, correct, Bombo Dan. Kay na-mention na organisaton sa pilaman ka mga analyst man bala Bombo Dan hanungod sa amonibing nga mga guidelines nga ginapatuman especially sa may national Bombo Dan. Damo ito nagilibion ito kay kalabanan ti Bombo Dan, hindi kasakay kay especially mga partially vaccinated pa lang bala o kung in short mga first dose pa lang balang nabaton Bombo Dan,
hindi tayo kasakay sa mga pampubliko nga sasakyan. But sa ato nyo sa Bacolod, no? Do base pa lang labong budang ginatunan ta na. Kagi di man gusto nga to nga mga analyst diri bala nga may mga discrimination nga magaluntad, especially bubudan sa amo na ding mga pagsulundan, no? Kay siyempre sa bubudan sensitibo ni ang topic basta vaccination mo, no? May kada isa diri daan sa atong subong niya hindi gusto nga usisao nga si bakunado ka na. Kung napakuna o kung wala ka pa napakunahan, mariakin na kada isa sa atong bubudan, no? So sa amo na bala nga mga questions maka-trigger sa ilang pinsar nga base balagi na gina-indian kami nila, no? Kay base bala positibo kami sa COVID-19 ibindo nga wala kami sa sintomas or in short asymptomatic kami, no? Kay because nga wala pa kami nabakunahan. So muna nga mga instances bala bombudan, so nga dapat kina naton likawan kag dapat man naton ni anay bala, no? Tun-an gid bala bombudan sang pila ni ka beses ne kay because nga mag-decide kita daan kalabanan sa aton nga makulturan kung ano ang mga latest update when comes sa mga executive orders sa mga kada LGUs nagawan tayo na sila bombudan kay syempre hindi man sila gusto nga maka-violate sila o kung makalapas ang sining nga mga pagsulundan because bombudan kaginasang otoridad man mo, no? Ang imo drabing nga mga records syempre maka-cause kay daya sang mga maka-record kay ginabombudan sa mga kapulisan kay because ikaw ang naglapas sa pila ni ka mga simple nga mga pagsulundan. But bombodan, ginaklaro lang mismo sa Bulacan Transit Incorporated nga hindi lang diri kung outside Negros Occidental bombodan, dito lang sila nagapatuman sa no vaccination, no ride policy. But within Negros Occidental bombodan and within Bacolod City, amo na yang paiway anay ang no vaccination, no ride policy bombodan. So pero sa kagapon nga law may pila ka ang report nila ang feedback nga nabaton sa Valyacar. So far mo na ni kahapon to ato kapag pagkigangot sa ila, to nila no kay kaina do nag-meeting sila bala bombodan before kita nagtawag kay do may istorya si Ma'am J. Tibalios, no? We do not know lang bombodan kung sa local IATF to kung diri man sa aton sa syudad sa Bacolod bing nga mga or base sa bahin sa AOC, no nga naanungod sa munibing nga mga guidelines sa bombodan subong nagmensionar sa aton nga ilan anay ipaiway no? Hindi lang anay pag i-push kay bombodan kay halos tanan nagakapiktuhan man kung wala pa ang nasiling nga mga EO. Kay may mga complaints man siguro bombodan nga nabaton man ang Valyacar Transit kay may mga possibilities man bombodan na kaday sa aton daan nagakawalo naman po ano ni ang lakas sang panahon, no? Nagapanilag man sila kung ano panibagong mga pagsulundan. So base pa lang bombodan ang Valyacar Transit Incorporated nag-adjust sila bombodan para sa mga riding public bombodan. Oo, amo na no. Kuani mo, hindi man may mga gusto kita ipatuman do nahigot ang aton yang kamot sa pagpatuman bangod man sang mga existing nga mga kasuguan nga gina-consider naton nga basi bala may mga paglapas kita kag kita pang mabiltadahan sa ulihi, no? Although nga mayo maning katuyuan sila pero sa nasiling na bisan pa nga mayo ang katuyuan kung may ara sa mga paglapas sa kasuguan i-consider naton gyapon ini, no? So na medyo may ara sang kabudlayan karon ang Valyacar Transit sa pagpatuman sini diri sa probinsya sa Negros Occidental bangod sang kakulang sang executive order nga nagapabakod abi sa nagasuporta sa ila sini nga tikang Bumbo Andro. Yes, correct Ed bombodan kay hindi pa ni sila bumudan kadali-dali implement bala kay may mga layi gid bumudan nga amo na bala makahatag sang mga grounds kung ano gid man be, no? Kung ano dang nasad sa mga guidelines ning diri sa aton sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros, no? So para sila bumudan invested nga maghalungan sila tigaling bala maabot ang tiod lang nga sila ang mabalikano kay because nga why pag ginabi sa layi diri sa aton sa lokal diri naton, no? So subong din doon napinsaran Manila nga paiway lang anay no? Kaya suno mismo kay Ma'am J, diba? Siguro possible within this week, no? Nga amo na bumudan nga paiway anay ang no vaccination no ride policy. Kag kung mag-abot kid man bi ang tion nga makaobra na sa executive order nga i-involvement ra bumudan ang no vaccination, no ride o no vaccination, no travel policies, no? So base pa lang bumudan ting kada isa diri sa atong mga transport group o ko ng mga operators ng WISAM o ko ng mga
kaangay sa nga Balicar Transit ni Bombudan, no? So tiba si ipatuman na no? Kag sa atong mga kauturan kung magsugod ng man ang inadlaw nga kaangay sini, no? Matamat na kita mag-participar sa vaccination program nga diri man sa aton no? Sa atong mga lokal nga mga panguluhan, kay syempre Bombudan ang bakuna na lang nagaulat sa ato, no? Para nakikita, makatrabaho sang insakto, kag makapangabuhi na kita Bombudan sang matawhay kay ang COVID, no? Tido ang mugina subong Bombudan ang isa sa mga factor subong nga do affected ang aton ning movement o kunang aton ning pag-iho subong, no? So dapat para sa mas mangin mahapos sa tanan, matamat kita baton sa nasilining COVID-19 vaccines Bombudan. Okay, sige. Bombudan may payag diri sa aton, no? Kada clarification sa nga Balicar Transit Incorporated, kagata man nga papatian ng Media Relations Officer nga si Ma'am Jade Sibalios. Actually, ang sa lang na siya, no, ang sa mga outside sa provinces, doon mo na siya ang daw may resistance. Gid. So to make a clarification na lang sang kagapon balang interview ko kay ang ato na lang so far wala pa man ka hatag sang ilang nga mga executive order ang mga LGUs diri sa Negros Occidental. So ang no ride no vaccine card, no ride policy. So tan siya nay no stop ta lang na siya anay. Okay. Ang concern ta na lang ang sa outside nga kinahanglan i-require pagid sila sa mga sang card, vaccination card, sang SPAS, sang negative nga RT-PCR result. Amo na siya gurong aton nga pangayoon sila ang outside sa province, but there is sa Negros Occidental, within sa Negros Occidental. So okay lang ta as long na kung mag-atag na sang ila mga pronouncement ang mga local sa diri nga government units, mag-atag na sila sa mga executive orders nila, mag-issue na sila. So that's the time na nga i-strecto ta pag-implement ang no ride, no vaccination card, no ride policy. But ang sagwa gina-strecto ta gina nga kung wala sila vaccination card, wala sila sa mga negative RT-PCR results, pag SPAS, hindi gina sila kasakay, hindi gina sila kasaka sa aton. Okay, ara na siya sa mga executive order coming from LGUs diri sa Negros Occidental. So that's the time na nga i-implement na siya. Kay kagapon bala may confusion ng digto, no? So nagsalalamo nga ang diri sa within sa Negros Occidental kag ang sa outside sang province. So ang sa outside sang province siya gina-istrikto ta gina siya nga kung wala sa mga amo sini nga mga necessary documents nga gina-require ta kung kulang na sila. So ang aton dira nga we cannot allow them to ride sa amon mga units, no, outside sang province. I-clarify ta na siya kay parang parang at least bala subong klaruhan sa mga bagay kay kagapon daw nagsinamo-samo. So far in sa Negros Occidental ang sa within sa Negros Occidental sa hulat sa kung saan may issue sang executive order ang mga LGUs, particularly sa sa no vaccination, no ride policy. So amo na siya gusto ta lang na i-clarify man, no, para at least klaro man bala sa tanan nga amo na siya, no. So far diri sa Negros Occidental ang mga pasahero diri kung magsaka sila sa aton bus, sila naman lang gani mismo ang kapakita ng ilang vaccination card sa aton. So daw kagapon actually nahambal ko man na siya, no, na sila na aware na sila mismo, na educate na sila nga sa amo sinisubong nga sitwasyon nga taas naman ang kaso ng COVID-19 diri ang sa Negros Occidental diri sa Bacolod City. So ara nakita diri particularly diri sa Bacolod City, ara nakita sa level 3, no. So amo na siyang kwanta kung wala pa announcement coming from Bacolod City nga kinahanglan gid ang vaccination card nga i-present. So amo na wait na lang ta anay. Okay. Bombudan, no? So tiyan mo to sunod man mismo kay Ma'am Jade Bombudan, di hulat-hulat ta lang gid, no? But as of now, sa iba na itong makauturan, di do medyo makahagan-hagan, mabla sila ning pagbiyahe.
Kaya ang iba natong mokotoran yan vaccinated man mo daan ano man mo no na may mga trabaho man bala kung may mga importante man ding katuan. So di para sila medyo convenient man sila subong kay because nga ang no vaccination no ride policy di paiway lang na especially sa Balyacar Transit Incorporated mo daan. Ati sige. So why pa may baluan kung sa ini patuman. Yes, correct mo daan no kay na wala tulaton ta ini no kaya so daw po dati i-update man ni naton from time to time kung ano ni bala ang mga progress sa sinibing nga mga pagsulundano ko pagpatuman sa Balyacar Transit Incorporated especially sa atong mga riding public Bombodan. Okay, sige, salamat gid Bombandro. Yes, Bombodan, para sa papangalagan sa bubuhanin sa Utoy ni Bombo Province Sandro Burgos para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Franz Andro Burgos. 5 minutos sa nabilin ka magadangat kita sa tag ng alas 12. Sa gyapon ang ginatutukan sa gobyerno amo ang vaccination nga dapat mabakunahan ang tanan. Kag wala labot sa sining vaccination, ginahingagaw naman subong ang booster shot, no? Ang pagpa-booster sa sining mga fully vaccinated na naton nga mga kauturan. Kay padayon nga nagasaka ang kaso banwa sa NCR, padayon nga taas gyapon ang numero sang kadamuon. Imagine nyo ang kagapon nga adlaw santo sa record o ngagin pagwa sang DOH may ara naman sang 37,070 nga nangin positibo, bag-o nga positibo. Now, ang kalilingin sa ulo sinadiri amuni nga nag-amuni kadamo dayon ang positibo kag nga amuni kadamo ang kung mag 37,000 ang nagpositibo, nagakulugan nga sa isa lang kadlaw, more than 37,000 ang nagpa-swab test. Tinga nga may ara sa more than 37,000 nga nagpa-swab test. Kaya hindi ka man basta-basta magpa-swab test kung wala kasi may ginabatyag. Magluwas sa ginamang kung ang gobyerno may patigayon nga mas swabbing, mas testing. Daw nga bisan random lang pudyuton ka lang ka i-swab test ka. Pero kay way man si maging patigayon nga kangay sina butsing ngaron nga may butang tanan lang ginabi may 37,000 ka tawo kada adlaw nga nagapa-swab test. Nga nagpa-swab test sila. Kay may ginabatyag sila. Hindi ba lang nga sa 37,070, dako man nga porsyento ang asymptomatic. How come nga nakapaminsan ang ini nga mga tao nga magpa-swab test? Kaya wala man sa may ginabatyag. Amo na pamangkot na. Nga nagpa-swab test sila, kaya wala man sa may ginabatyag. Kay wala sang tao nga ara sa iyang insakto nga paminsaron. Sa iyang insakto iyang pangino-ino nga magpa-swab test kay mo nga wala kasi may ginabatyag. Kaya imagine mo nga kulitugon ang ilong mo kag kung ano-ano pa nang imuon si mo da para nga i-swab test ka. Di kung wala kasi may ginabatyag nga nagpa-swab test ka o nga mapa-swab test ka, hindi ba? So 37,000 ang kaso naman kagapon. So sa 37,000 mahimo may mga naga-figure out sila diri, ambot ko nakita ni sang aton nga Department of Health, mahimo nga base bala ining nagpa-swab test, amoy ni mga ginpang booster shots. Ginpang booster shots. Kay ang tendency kalikon ang tendency basta i-booster shot ka, tanang gid nga nakilala ko nagpa-booster shot. Naga-uy-uy ang lawas mo, nagabatyag dayon sang nagapalanakit ang lawas, ginahilanat, tagas pa ng hilanat, kaya plamuy-puy gina lawas. Diba si bala sa kakulba sa sining na tublukan sang booster shot, sa kakulba nila, nga nasa kakulba nila nga nagbatyag sila, naghilanat sila, basi pinsan nila COVID na ini, amo na nga nagpa-swab test. O kag kumo kay naghilanat, nagpalakit ang lawas, basi bala kung i-swab test ini, nagagwa nga positive la dayon now. Hindi ayan na muna. O, iniisa lang sa mga ginalantaw naton mga kabyanan, no? Ginatanaw naton nga
nga posible nga mga rason nga ang kadamo sa mga nagpa-swab test. Kag ini mga nagpa-swab test nga ini banwa, no? Ini na mga nagpa-swab test, nagka-positibo. Oh, kay siling sang DOH, yang iban dia asymptomatic. Basi pagpa-swab test pagkatapos to nag-asymptomatic na kay ang ilagin batsyag to basi resulta lang tubla sa pagpa-booster shot sa nila bla o kung pagpabakuna. Kay sa sumo magpabakuna ka, grabe gid ba batyagan mo gidayon niya nga plamoy puy lawas mo. Amo to nga nagpa-booster shot o kung nagpa-swab test kay nagwa sa resulta mga kabyanan sa resulta sa RT-PCR test nga positibo sa COVID-19. Kay subong ginpahig naman sa Department of Health nga kalabanan nga ginpadala sa genome sequencing, ginpaidalom sa genome sequencing, nagagwa nga ang nagpositibo kalabanan diri amo na ang Omicron variant sang COVID-19. Hindi man magpapirdi ang gobyerno mo. No? Kung ano ang trend sa iban nga pungso na mo man sa aton. Nag-Omicron to sa Europe, sa Estados Unidos, sa Omicron man kita diri. Dugay-dugay. Ang ginahulat ko na lang niya, hindi Omicron mo. Ang ginahulat ko na lang, dugay-dugay, turon. Basi dugay-dugay, turon. Nga variant blasang COVID-19. Wala nagkikita pag-isingantuan si Banwa kay ang nagkakatabo. Sobra pa ni sa terorista ang COVID-19. Sobra pa sa terorista. Gina-terrorize kita mo. Nga ginatawag na mga terorista, nagapang-bomba na nga terorista kay nagapang-terrorize sila. Nag-terrorize, ginapahatagan nila kakugmat ang mga tao. Yari na ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Stand by. Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Martes, Enero 18, 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong expansion ng face-to-face classes posibleng isagawa sa buwan ng Pebrero ayon po yan sa Department of Education. Petitioners naman ang hindi pa nababasurang petisyon sa kandidatura ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos, nagsumiti na ng memorandum para ipaliwanag kung bakit dapat na idiskwalipika ang dating senador. Ang Bureau of Quarantine tiniyak na hindi raw makakadagdag sa mga kaso ng COVID-19 ang pagluluwag ng mga restrictions sa mga individual na papasok sa bansa, mula pa rin yan sa mga red list countries. Sa international news naman, ang Saudi-led coalition naglunsad ng airstrike sa kabisera ng Yemen matapos ang drone strike sa Abu Dhabi na ikinamatay ng 3 katao. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald Biulep, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Naitala po ng lungsod ng Maynila itong pinakamababang bilang ng mga bagong impeksyon sa COVID-19 noong Lunes mula Enero 4, kasama ang 7 araw na average ng bagong impeksyon sa COVID-19 na bumaba ng 7%. Sinabi ito ng Independent Monitoring Group na Octa Research. Binanggit ng Octa Research sa fellow na si Dr. Guido David na ang Department of Health ay nag-ulat ng 1,210 na bagong kaso ng COVID-19 sa Maynila noong Enero 17. Ito ang pinakamababang na italang bagong impeksyon sa COVID-19 sa lungsod mula noong Enero 4. Ayon po kay David, bumaba rin itong 7% ang 7 araw na average ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa Maynila mula sa 1,958 hanggang 1,829. Ang reproduction rate ay tumutukoy po sa bilang ng mga taong nahawaan ng isang kaso. Ang isang reproduction number na mas mababa sa 1 ay nagpapahiwatig na ang pagpapadala ng virus ay bumabagal. Nauna nang sinabi po ni Health Secretary Francisco Duque III noong Lunes na ang bansa, ang Metro Manila at 5 iba pang rehiyon ay nananatiling nasa critical na panganib pa rin sa COVID-19 kahit na itong rate ng paglago ng mga impeksyon ay bumabagal.
Samantala, ang expansion naman ng face-to-face classes posibleng isagawa sa buwan ng Pebrero ayon yan sa Department of Education. May detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Gerald, inirekomenda ng Department of Education o DepEd ang progressive expansion o pagpapalawak pa ng face-to-face classes sa mga lugar na nasa ilalim ng alert levels 1 and 2. Sa Talk to People ng Pangulong Duterte kagabi ay sinabi ni DepEd Secretary Leonor Briones na ang expansion ng face-to-face classes ay magsimula ng mga ikalawang linggo ng Pebrero. Ayon kay Secretary Briones, yung nilang proposal ay maingat pa rin at kinukonsidera yung payo ng Department of Health, local government units at yung Department of Justice. Ayon kay Briones, yung DepEd at ng DOH ay dapat mabigyan ng otoridad para magpasya sa scale at mechanics ng expansion ng face-to-face classes at yung pang school-based activities. At ito ay pakipugnayan na rin sa Department of Interior and Local Government o DILG sa loob ng framework ng tinatawag na shared responsibility at alisunod sa payo ng DOH. Ayon pa kay Secretary Briones na inirekomenda ng DepEd na tanging yung mga bakunadong mga guro at non-teaching personnel ang papayagan na magibahagi sa face-to-face classes. Na ito pa ang nagtagibahagi ng pahayag si Secretary Briones. Ang aming rekomendasyon, Mr. President, na kung mag-expand man ng tinatawag namin, biro namin na face-to-face, kung mag-expand ng face-to-face ay first week of February. Kasi lumabas na ang assessment ng January 16 to 31 ng Department of Health at nandoon pa rin yung mga level 3 risk assessment. Hindi talaga natin yan galawin yung mga level 3 assessments like NCR and Region 4A. Ngayon, yung framework ng shared responsibility patuloy, yung pag-concur ng LGUs, alam namin ito, conscious kami at saka parents consent, requirement pa rin, Mr. President. Hindi kami mag-i-expand ng basta-basta na hindi kami mangangatok sa local governments at saka hindi namin makuha yung written consent ng mga parents. Pangatlo, alam ko na mayroong ibang mga staff namin na siguro hindi nila magustuhan. Ang sabi namin, only vaccinated teachers and non-teaching personnel na vaccinated will participate kung tayo ay mag-implement ng face-to-face. At saka yung participation ng vaccinated students, kasi in-announce na ni Secretary Galvez na by March, by April, mag-umpisa na tayo sa mga bata, yun preferred natin yun. So yun ang aming proposal, Mr. President. February ang pag-expand, pero maingat pa rin, taking into consideration the advice of the Department of Health, the LGUs, as well as now the Department of Justice. Ang bahagi pa ng pahayag ni Secretary Leonor Briones at sinabi rin ng opisyal na mas preferred nila yung partisipasyon ng mga bakunadong mga mag-aaral sa tinatawag na face-to-face classes. At tinag din ng opisyal ni Secretary Briones na hindi sila basta-basta mag-expand nang hindi muna magipag-usap at mga ngatok sa local governments at hindi nakukuha ang written consent ng mga magulang. Bombo Raymond, yes, Bombo isang katanungan lang dahil sinabi mo kanina yung mga teachers at yung mga non-teaching personnel dapat fully vaccinated. Paano naman yung mga estudyante, Bombo Raymond, yung mga papasok, yung mga fully vaccinated din lang ba, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan, Bombo Gerald. Ang sabi ni Secretary Briones ay mas preferred nila o kaya mas hinihikayat yung mga bakunado ng mga mag-aaral. Lalo na yung mga edad na 12 pataas, yun ay most likely mga bakunado na. Pero yung mga siguro na sa kindergarten at mga edad 3 o minsan 4 hanggang sa 10 or 11 ay hindi pa most likely ay bakunado, Bombo Gerald. So ang kanilang hinikaya talaga ay yung mga mas nakatanda o yung mga 12 to 17 years old na mga mag-aaral, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat
Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bongo! Sa gitna naman ng pagtaas ng kaso po ng COVID-19 sa bansa, sinabi ng Commission on Higher Education na hindi bababa sa 206 na po itong higher education institutions ang nagdeklara na itong academic break. Sinabi ni Chairman Popoy De Vera na may kabuang 134 na universidad at kolehyo ang nagdeklara na ng academic break mula Enero 1 hanggang 13 po. Sa kabila na ito, 16 na HEIs itong matatagpuan sa National Capital Region at 53 naman sa Region 4A. Isinailalim sa Alert Level 3 status ang rehiyon ito dahil pa rin sa mataas na bilang ng mga impeksyon sa COVID-19. Sinabi po ni De Vera na may kabuang 126 na HEIs itong nagpahayag ng intensyon na magdeklara ng academic break ngayong Enero. Samantala, binanggit niya na walang HEI sa mga rehyong ito, yung mga sa Region 5, Region 8, Region 10, Region 12 at Mimaropa na nagdeklara na ng academic break. Sa karagdagan namang mga balita, ang Bureau of Corrections naglaan na ng pabuya para sa ikadarakip ng natitirang pugante. 2 na ang napatay na bilanggo ay pinuproseso na rin. Ay alamin pang detalye mula kay Bombo Dennis Hamito. Pinekting pa ang manhunt operation laban sa mga bilanggong tumakas sa New Bilibid prisons nitong nakalipas na mga araw. Ayon nga kay Bucor spokesman Gabriel Chaklag sa panayam ng Bombo Radio, patuloy na tinutugis yung natitirang isa pa na pugante habang pinoproseso naman ang 12 nauna ng nasawi ng makipagtunggali, makipagbarilan sa mga otoridad. Nakilala nga itong mga napatay na persons deprived of liberty na sina Pacifico Adlawan at Arwin Bayo. Ayon kay Chaklag, pinaputukan ng 2 sa magkahiwalay na insidente mga tauhan ng Bureau of Corrections pati na ang mga pulis, kaya napilitan ang mga otoridad na gumanti at barilin ang mga ito. Patuloy naman na pinaghahanap yung ikatlo na nakatago raw dun sa ibang mga kagrupo nito at nakilala yan na si Draquilo Falcon. Sa ngayon ay may 100,000 na pabuya sa sino mang makakapagbigay ng impormasyon ukol dito sa lokasyon ni Falcon ay tinuturing nga na armed and dangerous. At maliban pa dyan, inaasahan na may iba pang mga magdodonate daw ng pabuya para mas mabilis yung paghahanap dito sa naturang bilanggo na tumakas kasama yung 2 iba pa na kanyang kasamahan. Kaugnay niyan, narito pandagdag na pahayag ni Bucor spokesman Gabriel Chaklag sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Ang 2 po doon sa tinutugis natin na 3 ay patay po dahil lumaban sila. At yung isa ang ating tinutugis at nagkaroon po tayo ng accounting ay magbibigay po tayo ng update. Kasi meron po tayong development sa loob ay binilang natin lahat ulit ang mga preso. Baka may kasamahan pa silang hindi nakikita, hindi natin nakita na nawawala rin. So marami kasi itong population ng PBL natin, so it took us time to really account for each and every one. Kasama naman po yan, Sir Dennis, sa ating mga intervention. Ito po ay dynamic po yung ating applied na system dito sa maximum security compound. At sa lahat ng mga compounds natin, nag-iiba talaga yan. Kung ano yung situation ay ito po yung nagdi-dictate kung ano po yung ina-apply natin na security setup. Bagi pa yan ang pahayag ni Bucor spokesman Gabriel Chaklag sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Sa kasalukuyan ay pinapanukala nga na maging regular yung pagbibilang dito sa mga bilanggo at gagamitan ng mga panibagong estilo. Hindi na yung kagaya ng dati na head count talaga dahil natatagalan na Bombo Gerald. So dito may mga hakbang na binabanggit ang Bucor na i-anunsyo nila sa mga susunod na araw kung paano na magiging diskarte para mas maayos yung monitoring dito sa mga bilanggo. Lalo na at may mga insidente ng pagtakas kahalintulad na lamang nitong nangyari na pagpuga ng 3 bilanggo. Ibig sabihin, Bombo Dennis, yung napatay ng laban, armado, pati itong isa na natitira, Bombo Dennis, armado pa rin yan. So delikado pa rin, Bombo Dennis. Ganun na nga, ang tag nila dito ay armed and dangerous. Kasi may mga improvised na gamit ito, Bombo Gerald, siguro ngayon nakahalubilo na yung kanilang mga kasamahan. So may tendency na
mas marami ng armas ito. Kung sakasakali, Bombo Gerald. Kaya't ang pinakamaganda raw, sabi ni Colonel Chaklag, ay i-inform sila o kung pinakamalapit na police station para mahuli itong pugante na ito, Bombo Gerald. Dahil mahirap na, hindi mo naman ito pwedeng i-citizen's arrest, lalo na kung ikaw ay civilian na walang bitbit na armas o ano pa man, napakadelikado, Bombo Gerald. Ang pinakamaganda, itimbre na lang at magkakamit ka pa ng pabuya kung mababalidate yung impormasyon na isisiwalat, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Abangan mamaya itong Bureau of Quarantine, tiniyak na hindi raw makakadagdag sa mga kaso ng COVID-19 ang pagluluwag sa restrictions sa mga individual na papasok dito sa bansa mula doon sa tinatawag na red list countries. At 3 yung sugatan, kabilang po yung 5 years old na bata sa pagsabog ng granada sa Bansalan sa Davao del Sur. At sa ating international news, itong Saudi-led coalition naglunsad ng airstrikes sa kabisera ng Yemen matapos nga itong drone strike sa Abu Dhabi na ikinamatay ng 3 katao. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag-Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kahit na basura na raw itong petition for cancellation ng Certificate of Candidacy o COC, tuloy pa rin naman ang pagdinig ng Commission on Elections sa iba pang petisyon laban sa presidential aspirant na si dating Senator Bongbong Marcos. May mga nakabinbin pa rin kasing petisyon sa COMELEC 1st at 2nd Division na layon namang madiskwalipika si Marcos. Isa rito yung petisyon na inihain ng grupong Pudno nga Ilocano o ang mga totoong Ilocano na nasa COMELEC 2nd Division. Kahapon nagsumite na ang kanilang memorandum itong grupo para ilahad-lahat ng kanilang argumento kung bakit dapat idiskwalipika si Marcos. Ayon sa kanila, hindi raw dahilan ang magandang ipinakikita ni Marcos sa survey upang baliwalain ng COMELEC ang disqualification case na ito. Ang disqualification ay usaping legal at hindi raw umano usaping politika. Iginik nila dapat ibasura ang candidacy ni Marcos dahil ayon sa batas ang isang public official na napatunayang guilty sa hindi paghahain ng income tax returns ay automatic nang hindi pwedeng bumoto, kaya hindi na rin ito pwedeng tumakbo sa kahit anumang pwesto sa gobyerno. Bagamat nagkamali umano ang Court of Appeals sa pag-alis ng parusang pagkakakulong sa desisyon nito noon sa tax case ni Marcos, hindi nito ipinaliwanag or pinawalang bisa ang kaugnay na epekto ng conviction na ito, kasama na rito ang pagtanggal sa karapatang bumoto at tumakbo sa halalan. Ang Bureau of Quarantine naman tiniyak na hindi makakadagdag sa mga kaso ng COVID-19 ang pagluluwag sa restriction para sa mga individual na papasok sa bansa mula sa red list na mga bansa. May detalye pa si Bombo Marlene Padiernos. Tiniyak ng Bureau of Quarantine o BOQ na hindi makakadagdag sa kasalukuyang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas ang pagluluwag sa restriksyon sa mga individual na dumarating sa bansa. Ito ay matapos na maglabas ng panibagong adikantunin ang Department of Health at Interagency Task Force kung saan ay papahintulutan ng makapasok sa bansa ang mga individual na magmumula sa mga bansang kabilang sa red list. Sinabi ni BOQ Senior Medical Officer Dr. Neptali Labasan na mahigpit na pinag-aralan ng mga Technical Advisory Group at COVID-19 Surveillance and Quick Action Unit ng Department of Health o DOH ang current evidence at risk and benefit ratio ng naturang polisiya. Bukod dito ay binabarin anya sa 48 hours mula sa dating 72 hours ang turnaround time ng paglalabas ng resulta ng mga RT-PCR test ng mga individual na mula sa red list countries na babalik sa bansa. May mga nakapaskil na rin anya ng mga posters ng polisiya sa mga paliparan para sa arrival ng mga nasa
nasabing individual. Samantala, sinabi rin ni Labasa na nakatakdang puntahan ng mga kawani ng BOQ ang mga maiuulat na nagpositibo sa COVID-19 at dadalhin niya ang mga ito sa isang treatment facility na nasa ilalim mismo ng pangangalaga ng Bureau. Target din niya ng kanilang kagawaran na kumuha ng mga karagdagang kawani upang lalong masiguro na mahigpit na may papatupad ang mga seguridad dito. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Iniling ng grupo naman ng mga commercial fishing vessel sa mababang kortes na maparusahan ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at National Telecommunications Commission dahil pa rin sa pagbaliwala sa kautusan na huwag ipatupad ang kontrobersyal na Fishing Administrative Order number 266-2020 sa petisyon nais ng grupo ng mga commercial fishing companies na patawan ng Malabon RTC ang BFAR at NTC ng indirect contempt dahil pa rin sa pagsuway sa utos ng korte na huwag ipatupad itong administrative order na nagre-require sa mga commercial Philippine flagged fishing vessels na maglagay ng monitoring measures at electronic reporting system. Layon po sana ng naturang kautusan na mapaigting ang kampanya laban sa illegal at unregulated fishing. Gayunman, nitong June 1, 2021, idineklara po ni Presiding Judge Saldi Docena ng Malabon City RTC Branch 170 itong FAO 266 na walang bisa dahil sa pagiging unconstitutional. Kinatigan ng korte ang argumento ng mga petitioners na labag sa Equal Protection Clause ng FAO 266. Bukod dito, ang pagpapatupad nila ng FAO 266 ay premature at hindi man lang sila nakalahok sa decision-making process. Ayon sa mga petitioners, ang mga impormasyon na nais iparecord ng pamahalaan gaya na lamang ng posisyon ng vessel saan nahuli ang mga isda, oras, petsa at vessel activity na ire-record sa pamamagitan ng electronic reporting system ay mga sensitibong impormasyon na bahagi ng trade secrets at proprietary information. Halos nasa 5 milyon pa lamang ang nakatanggap ng booster doses laban sa COVID-19 dito sa Pilipinas. Ayon po yan sa Department of Health. May detalye na pa si Bombo Dave Vincent Pasid. Bombo Everly, Bombo Gerald, pumapalo pa lamang sa halos 5 milyon ang bilang ng mga naturukan ng COVID-19 booster shot sa bansa hanggang noong January 16. Ayon yan sa report ng Department of Health. Sa pagdinig nga ng House Committee on Health ngayong umaga ay sinabi ni DOH Undersecretary Mirna Cabutahe na kabuang 4,915,091 katao pa lamang ang nakakapagpaturok ng booster doses kontra COVID-19. Ang bilang na ito ay bahagi ng mahigit 118 million doses ng bakuna kontra COVID-19 na naiturok na mula nang gumulong ang vaccination program ng national government noong Marso ng nakalipas na taon. Sa kanyang report sa komite, sinabi nga ni Cabutahe na 58 million mahigit ang nakatanggap ng first dose habang mahigit 55 million naman ang fully vaccinated na sa buong Pilipinas. Ngayong 2022, target aniya ng pamahalaan na mabakunahan ang 111 million katao sa bansa mula sa primary vaccination series hanggang sa booster o additional doses kontra COVID-19. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang balitang yan ay inihatid po sa inyo ng Dunkin Donuts pasalubong ng bayan. Inaprubahan naman ng House of Representatives sa ikatlo at huling pagbasa po ang pinakapanukalang humihiling na taasan itong diskwento. Yung discount po yan sa buwan ng singil sa kuryente at tubig ng mga senior citizens. Sa plenary session kahapon, unanimous itong naging desisyon ng nasa 200 na mambabatas sa House Bill 10568 o itong Act increasing the discount rate and exempting from the value-added tax at itong iba pang monthly electric water consumption para naman sa mga senior citizens na naamyandahan sa Republic Act No. 7432, itong Expanded Senior Citizens Act of 2020. Nauna nang sinabi ng isa sa mga may akda ng naturang panukalang batas na si Nueva Ecija Representative Estrellita Swansing na ang hakbang na ito ay beneficial naman para sa mga senior citizens na umaasa lamang sa kanilang sariling pensyon at ibinibigay ng kanilang kaanak. Sa naturang panukala, mabibigyan ng minimum na 10% na discount sa buwanang pagkonsumo ng kuryente at tubig
at exemption mula sa value-added tax. Ito ay sa kondisyon na dapat ay nakarehistro sa pangalan ng senior citizen itong monthly consumption at hindi lalagpas sa 150 kilowatt per hour para naman sa kuryente at 30 cubic meter naman sa pagkonsumo ng tubig. Sa iba pang mga balita, bilang ng mga bagon na bumabiyahe ngayon sa linya ng MRT3 nasa 41 na. Random antigen testing naman sa MRT3 nagpapatuloy pa rin. Alamin ang detalye pa mula kay Bombo Annalise Soberano. Nagpapatuloy ang random antigen testing para doon sa mga voluntary at consenting MRT3 passengers. Sa morning peak period mula alas 7 ng umaga hanggang alas 9 kanina, nasa 48 pasahero ang isinailalim sa antigen random testing, kung saan 47 dito ay negative habang isa ang positive. Samantala, tumaas na sa 41 ang bilang ng mga newly overhauled light rail vehicles o bagon na matagumpay na i-deploy sa pamunuan ng MRT3 sa main line matapos madagdagan ito ng 2 noong nakaraang linggo. Pasado sa mga isinagawang serye ng speed at quality checks ang mga bagong overhaul na bagon na nakapagsasakay ng mga pasahero. Sa kasalukuyan, 31 na lamang sa 72 na bagon ng MRT3 ang naka-schedule ma-overhaul ng maintenance provider ng linya. Ang isang tren ay binubuo ng 3 bagon. Nasa 17 hanggang 21 trens ang tumatakbo sa kasalukuyang main line. Ang general overhauling ng mga bagon ng MRT3 ay bahagi ng malawakan at komprehensibong rehabilitasyon ng linya. Nananatili ring nasa 70% ang passenger capacity ng mga tren na may katumbas na 276 na pasahero kada train car, 827 naman na pasahero kada train set. Upang mapanatiling ligtas ang biyahe ng mga pasahero, mahigpit na ipinatutupad ang COVID-19 health and safety protocols sa buong linya. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, balita naman mula sa probinsya, daan-daang mga sasakyan ang stranded pa rin sa may highway patungong sa Matnog Port. Ang LTO Bicol naglabas na rin ng abiso para mag-reschedule o magkansila ng biyahe ang mga tutungo sa Visayas at Mindanao. May detalye dyan ang Bombo Radio Ligaspi. Mahaba pa rin ang pila ng mga stranded rolling cargos at mga pasahero na biyaheng Visayas at Mindanao na nagnanais na makatawid sa pantalan ng Matnog sa Sorsogon. Hanggang ngayon, problema pa rin ang nasirang vessel ramp at counting ship calls. Kaugnay nito, pinakinggan ng Land Transportation Office o LTO Bicol ang hiling ng Matnog PNP na magbaba ng travel advisory sa mga biyahero na humihinging ikansela o mag-reschedule muna ng biyahe. Ayon kay LTO Bicol Regional Director Francisco Ranches Jr. sa panayam ng Bombo Radio Ligaspi, hinihintay lamang umano kasi na muling ma-normalize ang biyahe at mabawas-bawasan ang haba ng mga nakapila. Bukod pa rito, nagdudulot na rin ang pagsisikip sa daloy ng trapiko ang linya, lalo pat karamihan ay nakatenga sa National Highway. Sa pinakauling tala na hawak ng LTO Bicol, halos 800 sasakyan at nasa 5,000 pasahero ang stranded ngayon sa pantalan. Meron pong damage vehicle ramp po gumagana kasi damage na, kaya yun po nagkakaroon po ng mga tuloy-tuloy ang taloy ng pagpasok ng mga behikulo. Si LTO Bicol Regional Director Francisco Ranches Jr. para sa Bombo Network News. Mula rito sa Bombo Radio Ligaspi, Bombo Ravalozada nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. May mga sugatan kabilang yung 5 years old na bata sa pagsabog ng granada doon po sa Bansalan sa Davao del Sur. May update dyan ang Bombo Radio Davao. Tatlong sugatan kabilang ng isang 5 anyos na bata sa nangyaring pagsabog ng granada sa Purok 3, Barangay Iman, Bansalan, Davao del Sur. Kinilala mga biktima na sila Josuel Yaneta, 50 anyos, Abloy Villaroya at Mark Jarrell Nemenzo, 5 taong gulang. Batay sa report ng Bansalan Police Station, dumating sa lugar ang isang lasing na CAFGU member na nakilalang si Igliserio Bacus, 55 anyos at nakaalitan nito ang isa sa mga biktima na si Josuel
Villanita. Sa hindi inaasahan, bigla na lang kinuha ni Bacchus ang kanyang dalang granada, tinanggalan ng pin at inihagis sa lupa na naging dahilan ng pagkasugat ng 3 mga biktima. Kaagad na dumating ang mga pulis na nagresulta sa pagka-aresto ng suspect kung saan nakuhaan rin ito ng isang .38 caliber at 5 mga bala. Na-recover mula sa crime scene ng isang metallic fragment mula sa sumabog na granada. Samantala, patuloy pa rin ginagamot sa ospital ang mga biktima. At yan ang ulat mula yung pila ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News sa Bombo Aliano Ferrando Silao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 Radio Network in the country. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Naglunsad ngayon ng airstrike ang Saudi-led coalition na lumalaban sa Yemen kasunod ng hinihinalang drone attack ng mga Houthi rebels malapit sa may Abu Dhabi Airport. Una rito inako ng Iranian-backed Houthi rebels ang responsibilidad sa pag-atake gamit ang drone sa United Arab Emirates na ikinasawi ng 3 katao. Lumalabas na isang Pakistani at 2 Indians ang namatay sa naturang pag-atake. Ang paglulunsad naman ng airstrike ay dahil na rin sa banta sa naturang rehiyon na target ang mga sibilyan. Ang drone attack ay naging dahilan din ng mga pagsabog sa kabisera ng United Arab Emirates. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Ang expansion ng face-to-face classes posibleng isagawa sa buwan ng Pebrero ayon po yan sa Department of Education. Petitioners naman ng hindi pa nababasurang petisyon sa kandidatura ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos, nagsumiti na rin ng memorandum para ipaliwanag kung bakit dapat na idiskwalipika ang dating senador. Ang Bureau of Quarantine tiniyak na hindi makakadagdag sa mga kaso ng COVID-19 ang pagluluwag sa restriction sa mga individual na papasok po sa bansa mula sa tinatawag na red list countries. Sa international news naman, ang Saudi-led coalition naglunsad ng airstrike sa kabisera ng Yemen matapos nga ang drone strike sa Abu Dhabi na ikinasawi ng 3 katao. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radio Bombo! Pabalik mga kabayan sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Bagulan nyo naman yan ang Bombo News Center para sa ito nga Bombo Network News. Ginatingwa natin nga ma-interview si Vice Mayor Isil Familiaran, may kanta na naman sa pamulitika. Daw nag-amat-amat init, subong ang politika diri sa siyudad sa Bacolod. Daw may ara mga attempt nga mga pagtinayadahay, mahimo kung sa ato ning lingwahe, daw mga pagpanggarit-garit bala nga nagkakatabo. No? Pero gina-try natin nga ma-interview si Vice Mayor Isil Familiaran, pero daw nagpahayag daw hindi na siya magsabat daw sa pila ka mga ginapatigayon karon nga pila ka mga daw kaangay isang kuan naman ini no mga political maneuvering ginapatigayon sa nagligad nga kuan banwa nagligad yung mga inadlaw nakibot ang aton Vice Mayor sa atubangan sa iyang puluyan sa iyang residensya sa may atubang sa may iyang gate.
may bakante nga luti kay may kahoy dito. Sus may ginbutang ako dako nga streamer nga yan ni Kwan. Sa nagapadalagan nga kontra siya, yan ni Anay Councilor Distrito. Nga nagapadalagan subong Vice Mayor. Dako nga streamer nga dito sa tubangan sa iya Siringa Gate. Di siyempre kung ikaw video hindi ka man makabati-bagting, halimbawa kung ako hindi ko kabati-bagting, ako Vice Mayor, tapos ang kontra ko nagbubutan ta sang streamer, kundi makuha ma masaka ang dugo sa ulo ko siguro dako ka insulto blaga. Ning butang ka lang dayay mo sang gusto mo butangan sang imo nga dako-dako ang ngalan. Tinga nga daw sa atubangan sa ako diyang teritoryo do, butangan mo pa na yaman. Ano ang buot mo silingon sini, no? So matapos mga kabyanan nga nakita tong streamer nga ginabutang sa tubang mismo sa nga puluyan ni Vice Mayor Elsin Familiaran, sa CCTV nakita mga alas 3 ang kagahon, may naghukas man. Nga halin to sa piyak nga bangga, nga ginbilin tong salakyan, kag ginhukas na nasabit nga streamer. Di karon, nagdulong ini mga kabyanan sa pila ka mga pagpanguna-huna, nga posible basi ginagarit-garit lang. Sa nasambit niya nga nagapadalagan, kontra sa kay Vice Mayor Familiaran, no, ginagarit-garit niya lang siguro kag gusto testingan kung ano mangin reaksyon. Sige ko ay ari na nagsinugod na kamuti ano ini pagid kontento how sa mga pertina nga mga patutsada nyo na sa palibot. No, may mga diba si balakon pagatunaan ini sa ulihi ang ginatanaw naton banwa ang mga nagapadalagan mahimo nga makontrolar nilang ilang mga emotions. Ang hindi lang natin mapatod kung makontrolar sa mga supporters ang ilang mga emotions. Kaya samtang nagailapit ang eleksyon kag may kanya-kanya na yung mga patutsada ang tagsa ka mga kandidato na nagapainit ini sa balatyagon sa mga supporters. Basi bala ko na mga supporters ang tinayadahay kag ginuramusay. No? Kabay pa nga hindi mangin hotspot ang syudad sa Bacolod, kag hindi mangin kabangdanan ini nga mag-init ang sitwasyon sa pila ka mga pagpanggarit-garit kinagakatabo nga kung sintimos ka kag onion skin ka do mahimo mangutos kagid dito sa doblaya nga butangan mo sa dako-dako mo nga streamers kay nagabarakang imo ngalan sa atubang sang balay sang imo nga pangontra sa politika. 36 minutos ang nakaligat sa tag ng alas 12. I-try gid nato nabi nga magkuan sang payag si Vice Mayor Elsin Familiaran kung ano yang mangin reaction sini. Ini pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto
ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Paradyo Bongo. Pabalik na may kabiyanan sa ito na pag-alagad diri sa panatuntunan bumbuhanay sa Udto. 45 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Sige na lang daw alang-alang din si Vice Mayor Elsin Familiaran sa isyu sa sining pagbutang sang dako nga poster sa tubangan sang iyang balay. Ang pagbutang sang ngalan ni Cesar Distrito. Siya pabain na lang na. No? Tiyang ako na nga advice sa mga nagapadalagan, kuha na lang kamo, inabalang hindi lang mag-entrance ang dinamak. Kay dira naga-reflect sa mga kauturan naton, nga nagapabati subong, dira nyo makita kung ano nga klase sang pagkatawo ang isa ka politiko, ang isa ka kandidato. The way siya magkampanya, the way siya mag-istorya, kag magpakilala siya ako galingon, dira nyo na mahibaluan kung ano ka sincero kag ano ka matutuod ang isa ka tawo. No? Dira nyo na mahibaluan. Ato ng advice, kampanya lang kita iyasang insakto, no? Way lang hindi talang pag-entrance nga dinamak, kag mga bagay nga makapaprovoke sa balatsagon sa tagsa-tagsa, kay eleksyon man lang nimo, no? Kag pagkatapos sa eleksyon, why naman? Alang-alang maglumpiga pa kita kung tapos eleksyon kung magdaog ta or mapirdi man kita. May naman na gani nga temprano pa nagapagwa na kamo na sa inyo matutuod nga mga kolor. Kag sa inyo yang matutuod nga kinaiya para at least temprano pa makahibalo na ang mga pumuluyo magbanta-banta kung sino nagakadapat kag kung sinong hindi. This time ko ang report ni Bumbuan Sindol Surilia, ini may kantanan sa no vaccination no ride policy nga ang ato nga sulad sa Bacolod wala pagyapon sang executive order nga ginapagwa may kantanan sini kay tungod banwa nga gina-consider ang posible nga violation naton sa konstitusyon kay iti ginapahayag nga ini isa ka unconstitutional bangod nga ang tanan nga tao may kinamatarong sa paggagawa siya nga puluyan sa pagsakay sa public transportation, may ara kita sa kilwayan. Pero although nga lain-lain ang opinion sa tagsa ka mga legal minds,
may ara man nagasiling nga okay na iya ang aton nga kelwayan, aton kinamatarong, pero hindi man na iya absolute ang aton kinamatarong nga magamit na all the time, anytime, nga wala sang mga limitasyon. So kaangay subong iya nga may health concern nga ginapakatubang ang pungsod Pilipinas, kag ginawarant ang isa ka tawo nga dapat kung hindi man lang gid siya magpabakuna kay iyan iya kinamatarong, hindi lang siya magwa sa ilang puluyan, kag hindi lang siya magsakay sa public transportation. No, kay tungod gani nga may ara kita sa health issue. No, so hindi guro ma-invoke no sa isa ka individual ang iya kinamatarong nga magagwa siya puluyan anytime or magkadto sa magsakay sa public transportation anytime nga gusto niya, kay tungod gani nga may ara na sang ginapatuman nga restrictions. No? Actually, ang ini mga ginapatuman nga restrictions kung tuturon ta ginabi ka kung ipakigbato naton ang aton nga kasugan, aton nga konstitusyon, ti ari na mga restrictions pwede na naton mag-question ini kung questionanay naging man lang. Kung questionanay naging man lang nga magsining kita nga nagalapas sa aton konstitusyon, ti ining mga restrictions, ining mga lockdown nga hindi ayon na paglapas sa konstitusyon kung aton ginpadalman o galing ginatolerate naton banwa ang ginahimo nga lockdown sa gobyerno o kung ginahimo nga mga restrictions, mga minimum health protocol kita, may mga social distancing, ginapaiway ang mass gathering, ginapaiway ang mass gathering, ginasunod man naton. Ti tungod kay amo na iya ang pinakadapat nga himuon subong sa sining abnormal nga sitwasyon. Ti wala man sa kinalain ang mga restrictions nga ginapatuman sa gobyerno sa pag-restrict sa isa ka tawo nga magwa siya puluyan or magsakay sa public transportation, kay wala man kinalain na sa ginapatuman na sa nagligad pa sa gin-lockdown gani kita nga hindi makagwa kung i-insiste tayo ng kinamatarong tati masiling ta nga hindi nyo kuya pagpagwaon kay ako ni constitutional rights nga magwa sa akon nga puluyan. Tinga nga hindi man kita sa tong panahon nga gin-lockdown ang Bacolod. Nga gin-lockdown nga hindi makagwa kuha kay sang passes nga ipakita sa mga naga-checkpoint. Hindi ba lang nga gin-lockdown tong Bacolod nga wala sing may makagwa? Tinga wala man kita nagsinggitan sa ating constitutional rights. Kaya ini klaro manigyapon nga violation sa ating constitutional rights. Anay subong kay gina-restrict kita magagawa sa puluyan kay hindi kita bakunado, diri na ni matuhaw ang constitutional rights. Ini ang isa lang sa mga opinion daw sa pila ka mga legal minds nga may mga nagkalinlain nga mga opinion, no? May ara nagasinggitan, may nagasiling nga hindi kinahanglan nga sundon tagid ang kung anong ara sa konstitusyon. May ara nagasiling nga hindi pwede na iya mapaiway anay ang ara sa konstitusyon sa kasuguan tungod sa emergency situation nga ginapangatubang naton subong. Si Vice Mayor Elcid Familiaran nga mo mga kabyanan ang chairman sang local interagency task force, hindi man nagapabor daw sa sining no vaccination, no ride policy nga ginapatuman agad dito sa National Capital Region. May report si Bumbuan Sindol Surilla sa Piagalinya. Bumbuan, please come in. Bombodan para iya sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran, isa kapag lapas ang tawhanon nga kinamatarong man kung ipatuman ang no vaccination, no ride policy, no? So sa iya tiyani nga kaugaligon iya nga opinion Bombodan, although sila iya sa City Council wala pa man sang may nadihon diri, no? Nga let's say resolution or ordinansa na hanungod sa no vaccination, no ride policy, no? Kag diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod ti naibaluan naton nga nagapamatok gid ang sa transport sector or kung sa transport group especially do amo gid ning pinaka-apektado sa tanan, no? Pero bilang chairman man sa Bacolod Interagency Task Force, so iya sa Vice Mayor, although wala pa man niya sa aton ginapamatuman Bombodan sa syudad sa Bacolod, may mga areas diriya sa aton sa may pungsod Pilipinas nga ginapatuman ini, pero hambal niya do hindi gid niya makapaayo, no? Kay disbentaha gid ini kay pareho na may mga instances abi Bombodan nga
nga ano ni mayara sang tawo gid niya nga hindi magpabakuna because nga sa risgo man para ya sa ila. Let's say abis no sa iya may advice iya sang doktor. So ina nga tawo hindi mo man niya pwede nga hindi mo pasakyon no bombodan. That is why hambal niya why siya nagapabordere although diriya sa may syudad sa Bacolod syempre gina-encourage gid bombodan ang pagpabakuna no. Sulit-sulit naman na suno sa iya ang kampanya sa gobyerno na hanungod sa pagpabakuna sa mga pumuluyo pero lain naman niya nga sugilanon suno sa iya bombodan kung maghambal kita nga no vaccination no ride policy no. So bombodan Bomboan. sa yes. Kaya mo gani, no vaccination, no ride policy. Pero kung ginimo niya sa gobyerno, kay tungod nga kung i-encourage na nato nga magpanawagan lang kita, kag ipa-insindi, panumdum, mayara gidya, hindi pa gid magpabakuna. So, sa ginatawag bala bumbuan nga kinahanglanon gid ini, no? Ang term ko permi nga ginagamit, emergency situation. Ara kita sa emergency situation nga sa din nag-experience kita sa nga pandemya. So understood na iya nga may pila ka mga existing nga mga kasuguan in a normal situation nga naga-exist na siya nga ginatuman naton nga hindi naton na mapatuman because sa abnormal situation. So kung i-insister ginaton na iya ang kinamatarong ang aton nga tawhanong kinamatarong kay kinamatarong tanan niya magwa sa aton puluyan, kinamatarong tanan niya magsakay sa salakyan di pasahero. Kita ni gin-invoke taman ang aton kinamatarong sa tong gin-lockdown kita nga i-lockdown kita kay kinamatarong tayo magwa sa aton puluyan. Pero nga wala man kita makaik sa tong ginpatigaw ng lockdown sa una. Oo, that's right, Bombodan, no? So, pamatian tabala Bombodan ang kabahin sang pagpahayag sang Vice Mayor sa siyudad sa Bacolod, Vice Mayor Elcid Familiaran, nga amo man ang chairman sang Bacolod Interagency Task Force. One, against the law. It's a human rights violation for me. Oo. Ng right to life, kung ano soul, natin niya right to decide. So kung ang tao yan din po vaccine, hindi na yung pilit, Oo. So kay sa ibang nga mga lugar diri sa aton sa Pilipinas just like sa neighbor lang nato ng Iloilo there ginapatuman na nila na. But diri sa Bacolod, ga-oppose niyang mga drivers, Vice. So, ang may mga legal kita mo. Legal issues nga i-settle sinadra. But, ibilin ko na bumbuan sa ilan ay pagtukon sina. Ang right to vaccination, as I said, ato na solve na diretsyo. Ang policy ang no vaccination no entry kung na right man na siyang business owner to protect ang ilang empleyado. So hindi naman yung sa public transport. Though I think ang even ang mga kwan gani bumbuan yung aton shipping lines naga-entertain man. No box card, no ride. Sang sa option bala. Sang sa RT-PCR mo. Di para sa akon kung ang akon stop diya. Kung hindi siya yan magpapaksin, hindi ko magpupod siya. So, ini yan sa public transport, no vaccine, no ride, ilang taon ta ng legal nga mga implikasyon sina. Pero sa inyo, yung Vice... Pero sinakaroon, may advice ko yan sa doktor ko nga hindi ko pwede ka pa-vaccine kaya may stage 4 cancer ko, hindi mo kuya pasakyan. So, pero sa inyo, Vice, sa SP, wala pa man na yan na take up, Vice? So far, wala na take up, pero may personal ako. Yeah. And then, may mga pero in connection man balabay sa vaccine may ara pag siya nga nadakpan niya nga kahapon nga pa may isang vaccination card diri sa Bacolod. Hindi na namin. Oo. Nag-abot na sa punto. Ito na intap to sa aton kapulisan. Oo. I think ara man to si Doc Edwin. Yes. So
key election na sa mga koturan kada nga may mga ahli kita sa isa ka krisis na dapat hindi kapag infrahan siyang hindi namin. Oo. May kapag infrahan siyang mga bagay nga makapadukang pakalain sa aton sitwasyon. Nagang gobyerno ba paninguha nga ma-address or ma-solbar ang problema tinan mga kauturan sa yung gatong piki sa siyang vaccination card para sa ilang interest na at the expense ng publiko. So, na namin. Bumbuan? Bombodan, no, nabatian naton si Vice Mayor Elcid Familiaran. Man tinagabot sa punto kahapon, bombodan nga speakings ng vaccination card, may nagapameke. Pag hindi bombodan mo, no? Grabe. Bumbuan? Yes. Oo, mo ganina nga hindi magpabakuna pero mabakal sang piki nga vaccination card. Kay man, it could be bombodan nga iban do nag-panic naman. Kaya syempre, may mga establishments tuod nga, why hindi ka kasulod, tungod ka why ka sa vaccination card. Hindi ka man kapag gusto biyahe, bombodan, kay ginapangitaan ka sa vaccination card. Amo na ka-importante, pero ginapanindugan nila sa gihapon, parehobla kay Novak Djokovic, bala bombodan, nga hindi iya magpabakuna. May mga ara pa iya sa gihapon, nga mga mindset kaangay sina. No? So, tiyan mo na, so, nag-connect Bumbuan, no, may mga nagkalabilin subong yang wala magpabakuna tungod nga sa ila yang pagtuluhan, sa ila nga belief. Hindi maayo ang bakuna, no? Kag hindi makapaayo ang bakuna. Kag may ara pag iban yang mga belief nga kung once nga mabakunahan ka daw na markahan ka na kuno sang 666. So kabudlay mo na iya balion ang amo na iyang mga mindset, no? Budlay na balion ang ina nga mindset. Amo na gani hambal pa sa isa ka lawyer. Sila niya ang aton yang kinamatarong kuani mo. Ining duwa ni may ari ni nga absolute kag may ara yang limited, no? Ang aton nga right to believe, no? Ang aton nga kinamatarong sa nga magpati. Ang aton kinamatarong sa kung anong gusto naton nga patihan. Absolute niya bumbuan. Bisan bisan halimbawa ako kung ang akong ginapatihan, hindi santo sa ginapatihan mo, kumo kay ginapatihan ko, kuina, why ka na si may mahimo na, hindi mo kuya nga pwede nga patsyon kay lain ang ginapatihan ko. Kay tungod nga, ang ako niya nga pagpati, amo na mo, ang ako niya kinamatarong, and that is absolute, right? No, that is my absolute right to believe. But, my right to do or to act is different. Kay hindi na siya absolute ang aton kinamatarong sa kung ano man ang himuon aton bumbuan. So, but silingon nga kung magsagad lang kita insister pimi sa aton kinamatarong, kinanan ibutang taman sa aton paminsaron nga ang tanan nga kinamatarong, ang tanan nga kinamatarong nga ginapatihan ta kag ginahimo ta, hindi na absolute, may ara niya sang limitasyon. Kaangay bla bumbuan example nga may ara kita kinamatarong sa idalom sa aton nga kasuguan, sa aton nga konstitusyon, ang aton nga right to express kung ano man ang aton gusto ipalayag, the freedom of expression, and ang aton nga kahilwayan, ang aton nga kahilwayan sa hambal sa kung anong gusto naton ihambal. Pero do you think wala sang limitasyon wala na ginagovern sa kasuguan? Ginagovern gyapon bumbuan sa kasuguan. That's why nga bisan may kahilwayan kita nga kung anong ihambal naton, hindi ta ka pwede mabuyayaw ya bumbuan sa publiko nga mahuyan ka kay pasaka mo kuya kaso libel, hindi bla? Correct na siya bombodan, no? Ang imo gani nga kinamatarong nagasugod kung sa diin ang kinamatarong sang iba nagatapos, no? Amo nang ginahambal bla bombodan, may limitasyon gid na iya permi. So that is why your right begins when the right of others end, no? Hindi pwede nga imo lang permi diretso kay hindi kaya magpabakuna. Anyway, amo na subong bombodan ang aton iya nga pagsulundan, no? Pero why kuya nagasiling? Why kita nagasiling diri bumbuan nga persahon naton niya ang tao nga magpabakuna? No? Kay hindi mo na ganit na iya makwan, hindi mo na iya pilit ang tao tungod nga amo na yung ginapatihan niya mo, iyan nga ginapatihan nga hindi siya magpabakuna. Kag iyan ay ako galingon nga lawas ang tublukan diri sa dagom.
So, siya na yung kahibalo kung anong imuon niya sa lawas niya. Pero, Bumbuan, ang pag-restrict sa iya nga makagwa sa puluyan kay hindi siya bakunado or pag hindi siya pagpasakay sa public transportation kay hindi siya bakunado, mahimo yang hindi niya na ma-invoke ang iyang kinamatarong na. Oo. Yes, no, especially sa sitwasyon naton sa karon. So, amo na diri sa aton bombodan sa siyudad sa Bacolod, way pa man ginapatuman ang no vaccination, no ride policy, no, damo pa nagapamalabag, no. So amo na ang sitwasyon. Amo man ang reaksyon sa aton iyang mga opisyales, no. Kaya ang inaan nga kinamatarong niya nga makagwa siya puluyan or kinamatarong niya magsakay sa public transportation. Ang ina nga kinamatarong, why man nagasiling nga ginkuha na sa iya hasta mintras. Subong man lang yang may ara kita sang emergency situation nga i-suspend na iya kinamatarong dira. Kay kumo nga gina-invoke niya man yang kinamatarong, gina-invoke man sang gobyerno ang kinamatarong sa gobyerno. May kinamatarong ang gobyerno nga proteksyonan ang katawhan. May kinamatarong ang gobyerno kag amo ni ang pinaka-obligasyon, duty, no? Duty sang gobyerno nga proteksyonan ang kabuhi sa mga pumuluyo. That's why nga ginhimo ini sang gobyerno to protect the lives of the people. Ti karon kun ang kinamatarong lang sang pila ka nahot draya ang i-atindiro naton ti. Why sing may mahimo sining gobyerno? Basi magkalamatay kita sini, Bumbuan. Yes, Bombodan, no. So, we'll see Bombodan kung ano pagidang dugang iyang mga development sini, no. Sining nanungod sa vaccination naton kay ongoing iban gani Bombodan tinaga pa-booster na pero bayara pagid naton iba naton yung mga kauturan niya until now may mga nabilin pagid nga hindi pagidya vaccinated, no? So, Bombodan, so far, hamuning update report naton yung madulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa Udo, ini si Bombo, Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia. 6 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Banwa ang ining issue sa vaccination, masyado niya ka medyo bugat nga debatihan, no? Kag tanan may mga punto sina diri mo, no? May mga punto sila diyang tanan. Pero ang gobyerno sa subong wala naman yan, way man yan nagasiling gin-mandatory ang vaccination. Kay nakibaluman ang gobyerno nga kung i-mandatory ini, clear violation giban niya sa aton kasuguan. Kaysa nasiling ko na gani kagina, nga ang imo yang rights, ang imo nga freedom sa kun anuman imo ginapatihan absolute ina saya. Ti ang mga iban nga wala nagpabakuna tungod kay ila yang pagtuo nga malain ini ang bakuna. Ila yang pagtuo nga kun babakunahan ka makadto ka sa impyerno. Mayara nagatuo amo na mo. Mayara nga hindi sila magpabakuna kay sa ilang pagpati, experimental lang na iyang bakuna na. Nga hindi sa gusto nga basi sa uli, mag-zombie siya. Nga manginlain ang epekto siya nga lawas. Damo mga rason ang mga hindi magpabakuna mo. Kag hindi tanaya pwede nga gapuson ini sila kagaidon kay tungod mo na ilang nga pagpati, mo na ilang nga pagtuo, nagarespeto kita, kag gina-respeto naton ang kailwayan kag kinamatarong kag diretso sa kada individual, sa kung ano man niya ginapatihan, sa kung ano man niya nga pagtuo, kaya iyan na iya mo. O iyan na iya, garespetuhan na kita sa tagsa ka individual o kung tagsa ka persona, ang akon kinamatarong, respetuhon nyo, kay respetuhon ko man kinamatarong nyo, respetuhan ay, ti ang gobyerno, hindi niya magpatuman sang mandatory vaccination. Pero, nagahingyo lang yung gobyerno, nga kung amo na if that is the case nga may ara pagigyapon nga they do not believe on the vaccination, they do not believe on the vaccine, kag nagapabilin nga hindi sila magpabakuna, hindi lang magpabakuna, why gidya problema galing kay samtang may problema pa kita subong sa pandemic, hindi lang anay kamo makagwa sa inyo puluyan, amo lang man na yung panawagan sa gobyerno, restriction nga ginatawag, i-restrict lang anay ka mo, restriction,
No? Restriction. Magsiling nga restriction na wala na nagakulugan nga basta i-restrict ka by violasyon na dayon nga may salabton ka. Depende sa paggamitan sa sinang ginatawag nga restriction. I-restrict ikaw. On a certain period of time, tubtob nga hindi pa masulbar ang pila ka mga isyu nga ginatubang sa gobyerno. Anong isyu nga ginatubang subong sa gobyerno? The issue is amoning pandemic, ang pagtuhaw sang COVID-19 banwa, nga amo niya ang nagpalala sa sitwasyon hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa bilog nga kalibutan. Ang ining pandemya, kag hindi man ni pwede nga himo-himo lang sa gobyerno sa Pilipinas. Kaya ang tanan nga mga kapungsuran, nagasuffer subong sa sining nga pandemya. No? Nagasuffer sa sining nga pandemya. Di karon kung way sang himuon ng gobyerno, kung hindi mangin istrikto ang gobyerno sa pagpatuman sa pila ka mga restrictions, kag kung ano matabo sa mayoridad sa mga pumuluyo, sinong basulon? Basulon taman gyapon ng gobyerno. No? Basulon taman gyapon ng gobyerno. Kaya wala sa may ginhimo. Di karon ka may ginhimo, may pila ka mga restrictions nga ipatuman. Basulon taman gyapon ng gobyerno or mapakatiga kita sa kung ano ang gusto nga matabo sang gobyerno. Ang gobyerno wala iya sa iba niya nga katuyan, kundi proteksyonan ang kabuhi sa mga katawhan. Proteksyonan, no? Amo na niya ang misyon kag duty sa gobyerno. Kung may ara man gidiraya sa gobyerno nga naghimo sang lain nga mga pamaagi o kung naghimo sa mga hukos-focus para sa personal gain niya, ati magapanabat niya sa ulihi. No? Kaya may madamo pa isyu nga nagtuluhaw sa sining pandemya nga gina-experiensya naton subong di sa Pilipinas mo. Nga may mga anomalya nga nagkaklanabo, nga nagpangwarta tungod sini. That's why ang iban daw nagapakatigan naman siya. Hindi niya kay gini-negosyo na ni sa gobyerno. Oo, mahimo nga may aras ang negosyo ang gobyerno. Kaya ang mga tao nga sa gobyerno, perti man ang abilidad mo. Amo na ginasiling nga oportunista bla. Ginagrab dayon ang opportunity siya. Kwarta na ni, kay gayunan tanan ni makakwarta. Pero ina nagakulugan nga may aras sa gobyerno nga nagpangwarta, ina nagakulugan nga may aras sa gobyerno nagpangawat, kag giningalitan ang ini kagayunan sa sining pandemya, ina nagakulugan banwa nga hindi matutuod ang coronavirus, nga hindi matutuod ang vaccine, nga hindi matutuod ang pandemya, matutuod ini. Matutuod ini. Ugaling, may ara lang isyu nga nagatuhaw, nga sa sining nga sitwasyon, may ara yan nagahimo sa katuntuhan pagid sa gobyerno. Pero at the end of the day, ang suma total gyapon, kung sumaw naton banwa, no? Kung sumaw naton banwa, ang suma total sina diri, may ara sang ginihimo, kung may ara sang pandemya, may ara sang problema, nga ara kita gani subong sa emergency situation, nga kailangan maghimo sang tikang ang gobyerno. May pila ka mga restrictions kay patuman. Di mangul sila mga restrictions kay patuman. Hindi tayo magtuman kay tungod nga ginapaminsan taman ang issue sang korupsyon. Ang issue sang corruption is different from the issue sa pagtuman naton sa sini mga restrictions. No? Kag wala ko sa may nakita diri nga masyado ka grave violation sang gobyerno. May nga makita ko nga grave nga violation of the human rights sa sining ginapatuman nga restriction sang gobyerno. Kaya mo naman ang dapat nga himuon sa gobyerno mo. Otherwise, mangin wala pulos ang nangin kampanya naton, nangin wala sang pulos ang kampanya nga magpabakuna kita, kag mangin wala pulos ang mga efforts sang majority, sang mayoridad sa mga katawan nga nagpabakuna, kung hindi malang paglubos-lubuson sa gobyerno ang pagkampanya, kag hindi paglubos-lubuson ang pagpatuman sang restrictions. Doon kaangay lang nga ginimo lang naton nga tinunto ang kampanya, kung hindi malagali naton pagtuturon. Di pabakuna kita, ginabakunahan ang tanan, ang majority nagpabakuna na.
Samtang may ibang galiya nga, wala yang magpabakuna, tiyan ang butsing ganun sini. Kung hindi niya pag-istrikton sa gobyerno, pabayaan lang niya nga ang wala mabakunahan, maghalubilo sa tanan ng mga katawhan, libre lang ang maglakat sa kundi niya gusto magkanto, libre lang magsulod sa kundi niya gusto sudlan, libre lang magsakay sa public transportasyon nga ang mga kupdanan niya mga bakunado, kag siya hindi. Do kangay lang wala kita sang gobyerno No? Do kangay wala kita sang gobyerno. Ano ba yung pulos nga may gobyerno kita? Kaya ang ginasunod man ng naton, ang ginatawag nga law of the jungle. Law of the jungle na lang ginasunod na kumagamuna. Nga sa law of the jungle, kung sino lang tong sapat nga makusog, sino lang tong sapat nga mabaskog, kag maisog, siya lang ya ang mabuhi. Siya lang ya makasurvive. Wala ya sang kasuguan ya nga ginapatuman. Law of the jungle. Di ba si mangin law of the jungle kita? Kung hindi magpatuman sa pila ka mga restrictions ang gobyerno, kag hindi makontrolar ang movement sa mga tao. Mabalik-balik kita sa puno. Tanawan nyo bala ni Banwa? Natabo subong? Sa nagligan lang ang bulan sang Disyembre, perti kanubo sang kaso sang COVID-19. No, perti kanubo. Nga nakadesisyon na gani ang Department of Education nga ma-face-to-face classes na. Kay why na nagpiraw na kung sa suga pa, nagpiraw na ang kalayo. Kay wala na krudo kung sa mitsab lang sa mga umas ang una. Suga naman sa una, ginabutangan sang krudo na sa butilya, kag may pabilo na siya. Kung wala na gani unod nga krudo, gapiraw na niya nga kalayo mo, iya nga siga. Nagapiraw na sa nagligan nga bulan, nagpiraw ng COVID-19. Pagkatapos nga nakakita na ito, nagpiraw siya, why na ni? Mapatay na ni, umubos na ni, kuha na ta, matulog na ta. Mapaymuyo, makuha na ta. Malumbayag na ta, kay why na? Patay ng kuha, why ng virus. Naglumbayag sa nagligan nga Disyembre. Anyway, salamat ni ganun sa gobyerno man. Kay ang pagpatuman sa restriksyon, hingagaw man dayon bakit kung sa tinigang pa nga lagdos pa ang kanon. Tanawan nung natabo subong, nag-ibual na maliwat ang kaso. Nag-ibual na maliwat ang kaso. Ang kadamuon sa mga nagkala positibo sa tagsakadlaw. Anong resulta banwa? Although nga ini number man lang ini, figure man lang ini, pero may epekto gyapon sa ton. Kaysa nasin ko na ang gobyerno mahimo gid sang tikang gyapon, kay hindi niya pwede nga pabayaan sang gobyerno. Kaya anong tikang ginimo sa gobyerno? Gimbalik kita sa level 3. Gimbalik sa level 3 ang halos damo na nga lugar sa NCR. Nagliwat naman nga naglimitado ang aton nga giho. Sa paglimitar sa giho, sa gipatuman ang mga curfew hour. Ano questionon naman nga, naglapas naman sa aton ni constitutional right. Kadamdamo na sa kaso nga pagatubangon sining gobyerno magsubong sini. Sa nagligan ka lang nga pag-lockdown. Pwede ipasakanta ni kasong gobyerno kay gin-restrict kita sa paggawa sa atong puluyan, ginlapas sa atong tawhanong kinamatarong. Hindi kita basta-basta makasulod sa mga malls kung wala kita sang backtrack. Masulat kita. May pila ka mga madamo pa nga mga restrictions. Kinalanta magsuksok sa face mask, magsuksok sa face shields. Para nga makagawa kita sa puluyan. Intrata naman lang dahil sa pagpasakaman kaso sa paglapas ang atong tawhanong kinamatarong. Sige. Sila sa ibang siya, tiyani, bumbutan, wala na lang kung nagpabaksin. Amo man lang palakat sa gobyerno. Dapat na kung ano ang ginapatuman sa gobyerno, amo na dapat nga sundo naton, no? Kaya kung magsagad kita invoke sa aton nga tawhanong kinamatarong kay aton nga constitutional rights, nag-atras sa banti lang gobyerno, atras sa banti. Amo tong hambal ko sa nagligad, no? Amo tong hambal ko sa nagligad, do pariyo kita sini sa nagapanakayon, may bangka blaning may sakayan, may bangka nga dibugsay. Duha ka tawo nagasakay. Ang isa nagatubangay sila nga duha. Ang isa nagabugsay man, ang isa nagabugsay man didto. Sa pamatyagan nyo, ang baruto may padulungan? Wala. Wala sa padulungan. Kaya pareho sila nagabugsay sa opposite direksyon. Di ang gobyerno gusto nga matapos na ang ining problema naton, pandemya,
Kay kumo nga may hindi man gusto magpabakuna, hindi na lang kamuya hindi na mag-insist ng gobyerno hindi magpabakuna, pero for the meantime, nga wala pa masulbar ang kaso, paymuyong lang anay kamo. Di mo malanang gusto nga matabo sa gobyerno, budlay gid sundon. 18 minutos na kaligid sa tag ng ilauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bomboana Isauto. Sa ato na pagpanumbalik ko nato ng report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Ini may kang tanan sa mga nagkaladakpan kagapon. Kagabi nga may mga piki nga mga vaccination card. Imagine nyo na banwa, hindi magpabakuna pero mabakal sa yung vaccination card. Ang bakuna wala bayad. Ang vaccination card babayad ka nako. Nagpili kaya nga magbayad sa nako kaysa magpabakuna. Pero sa nasiling ko na, hindi ko kamuya pagkwestiyonon kay that is your personal belief. Kay ako respeto kay nagatuo nga ang imo yang personal belief, imo na absolute rights mo na ya. Ang imo na kinamatarong absolute na, why na sing may makakuha sa imo na. Imo na kinamatarong kung ano ang ginapatihan mo. Sige, mabalik kita mga kabyanan, mga kabumbo, pagkalikid lamang sa pila ka mga importante ng mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kun mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit nato Okay, pabalik mga kaibanan sa tunang pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuanay Sauto. Ano ang Mambarli City Director Colonel Martir na sa siring vaccination card nga pikik nga napamaligya. Katundog iya sang pila naton ka mga kultura no. Inablang siling kublangina nga damo gid gusto maghingalit kag oportunista. O kag mangwarta sa tiun sang pandemya. Pangwarta sa tiun sang pandemya, no, mga kultura naton nga wala nagakatingala kag wala naga pangabudlay kay gusto lang niya magpatawhay. Ay oo, gusto lang magpatawhay. Mga kapangwarta na sila, tidak mo mabakal kay ang mabakal ni mga tao gid nga hindi niya magpati sa bakuna mo. Di para nagila nga makagawa sila kag maka himo sila nga mga aktibidad. Di mabakal lagi lang mga sanggawan na hostage na sila sa sitwasyon, mabakal na lang sang fake nga mga vaccination card. Bao, ka mga tuntog, mga abilidaran. Galing kay abilidad, hindi gin magkuan na. Basta gani sa mga katuntuhan, ang abilidad gamiton sa katuntuhan, hindi niya magdugay, madakpan ng Japon. Di ko madakpan na muna pag inulsol, kit-kit ka sa rihas. Yari ang report, Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bombolan, nagahangyo ang hepe sang syudad sang Bacolod nga hindi mag-engage sa pagbaligya o kon pagbakal sang peke nga mga vaccination cards, no, kay isa ini ka delikado nga buluhaton. Mungudan igni kaartanan ini sa entrapment operation nga na tabo kagahapon dito sa barangay 24 sa Quadra Loxing Street sa diin tatlo ka mga suspetsado ang nagkaladakpan kag mag-ilay pa diri ang duwa, no, isa ka babae kag isa ka lalaki nga bata ay 18 anyos kag isa man ka babae Bomodan. So ang ini nga kaso ang patigayon karon nga adlaw ang pag file sang case, no, o kon inquest proceedings Bomodan ang magatabo sa Hall of Justice kini nga hapon. So Bomodan, according kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, hindi man lang ang nagabaligya, no, ang mapasakaan sang kaso kundi ang mga nagpahimo sa mga peke nga vaccination card Momodan. So ang aton sining mga kapulisan sa syudad sang Bacolod, Bumbo Grace? Yes. Ano mga kaladakpan di na ni sila subong? Momodan ara sila sa kusdiya sang Police Station 1, no? Under sa pagpamuno ni Police Major Ramel Sarona. So kagina nagpadulong kita dito sa Station 1. Wala kita natagaan sang kay gayon na makuhaan sila sang statement, pero
sa patagayonon nga inquest proceedings pwede kita tani makasunod to sa ila, but wala pa man, no? Siguro mga dugay-dugay. So amo na ba mo dan ang hambal sa aton sini nga hepe sa syudad sa Bacolod, si Police Colonel Martir, bamudan kung padayon, no, ang himo sini nga butang aton sini mga kapulisan dili na magduwa-duwa sa pagdakop sa ila, no, kay kung aton madumduman may araan ni kaso before sinibalasang entrapment operation sa baligya sang peke nga vaccination card may araan ni daan sa barangay Singkang Airport, no, duwa tong nadakpan. So ari ay naman, no, base gani or posible nga atong duwa nga nadakpan kaysa sa ila bakal man itong ilawarudan base amo pa ni ang nagbaligya sa ila, no, tatlo ning nadakpan kagapon. So ang aton sini nga paghimuon mo bodan kay di makita mag-avail sang free nga na ganing avail nga free o ginahatag nga free ilion pag nga magasto. So ila man na matarong, no, hindi man sila diktahan pero may batas saya, no, nga patuman o kung dapat asundon amo ni sa ang RA 1132 o kung mandatory reporting of notifiable diseases and health events Public Health Concern Act, o kung maglapas ka diri pagkatagaan ka o kung magapangatubang ka sa pila ka mga penalty mo dan, no, kaso o kung falsification sang documents kag pwede ka mapriso, no, sa amo lang ni sini nga butang kay nga ang ginastoryahan diri health, no, kung butigan mo ina kadako gid sang matuga nga mga kawalan bala o kung mga hindi maayo la sa aton nga palibot labi na gid nga gatubang kitaya sa virus intrahan mo pa sang hindi amo sang mga aksyon bala nga kung kabigon mo do ang aton sa nga mga kauturan lain-lain na nga napaminsar, no, makagana ra lang mo dan. Tagapanghingalit. No, kung diin man Mga oportunista. Yes, so dan nga ra ginayan sa isa ka problema may magatuhaw gid mo dan nga lain ginhawa. So muna mo dan ang aton mga kauturan nga patigayon sa gihapon, no, sa pagbaligya kung paghimo sa mga vaccination card nga mga peke padayon sa gapon ng investigation. So ang kahuluya mo dan, no, sa syudad sa Bacolod nga may mga kaso sa amo sini. So ang Regional Intelligence Unit, no, nga coordinate man ang sa IDG aton sini nga EOC, no, para nga hindi na ni padayon pa. So bambadan pamatian ta, no, ng pahayag sang hepe sang Bacolod City nga si Police Colonel Thomas Joseph Martir. So nag-coordinate sa akong kahapon ng Regional Intelligence Unit together with the Station 1 and atong mga kapulisan man regarding the operations, no. So pagkahapon I think the operations turned out positive naman and mayo man kay nakadakop na ng nagapangbaligya na sang fake nga vaccination card. May mga dagkong paging tao sa likod sini. So far basi may ara pa man we will continuously follow up on that modus operandi, no. Basi madakop pagit kay delikado na mo nga may fake ipakita mo basi positive gubla magsulod ka sa mga kuan. So mayo man kay nag-operate na kaga nakuha ta naman ng mga suspetsado. Anong mga panog yan ta sa mga kauturan ta diri sa mga nagahimo? Yes, so ang mga those unscrupulous individuals, no, are taking advantage of the level 3, no. So okay lang, pag-iusap ko sa inyo, no, do not hindi nyo magbakal sa ila na sa mga fake nga vaccination vaccinate cards, no, kaya ang sa tuod nga vaccination ang kwaon nyo para hindi ka mo ma-hassle, no, kay basi pati ka mo madakop man kay gabakal ka mo sang mga illegal. Mawadan. So, mahimo na lang gid sang mga kapaltahan o kung peke, so wala pa naglapit-lapit sa original kay mahimo na mabudan ang mga nakasulat, no, sa vaccination card ng mga peke. Suli lang ang pangalan abi sang doktor, sang nurse, no, wala sang wala sang consistency, no, sa mga dates pa lang mabalaan mo na nga peke na mabudan.
Amo gani man. Ay, oo. Di ano marabi karong kay ang pagpamiki may magani nga pagbuot na gina nga may mga sala-sala sa card kay kung ginhimo na nila nga daw tudtuon na gid nga way kasi may makita nga diferensya, mahimo daw mo makalusot nga may mga vaccination card nga unvaccinated gali siya do ini kadelikado sa aton tanan. Sakto kay Babodan, grabe no pagka business-minded sang tao, diri sa aton pungsod Babodan, hindi na gid mapunggan no, makaganar lang. Dayawon mo lang ng pagka-business-minded pero ang ila nga pamaagi, hindi gid yan sakto. Okay. Yes, Babodan, so muna aton nga mahatag nga report no, para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto, ini si Bombo Grace din ba to, naga-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bumbo Gracelyn Lobaton. Di imagine nyo na ini mga hindi magpabakuna, no? Sa punto pa lang hindi ka mo magpabakuna, kuha na ka mo, naghatag na ka mo sang danger sa palibot nga na bakunahan or sa palibot abida. Mahimo nga hindi man ka mo malatnan or basi may arap man kamusang virus nila sa inyong lawas nga pwede makalaton sa mga nabakunahan ha. Kaya ang mga nabakunahan malatnan magyapo mo pero mangin mild ang galing epekto sini. O galing ang mga nabakunahan ha, nga magkalalatnan, may mga kabataan sila nga pagpuli nga wala mabakunahan mo. Di basi ini sila makalaton sa kabataan nila nga wala mabakunahan sila puluyan. Kag amo ni ang tunaan nga maglinaton-laton. Di karon nagagiway na kamo na bakunahan tapos na bakal pa kamo sang piki ang vaccination card. Di ano ang sinyalis nga gusto ipagwa sila sa aton yang sosyedad. No, kag ini mga tawo nga nagapang piki sa vaccination card. Ayo, ti amo nang kung kisa makasiling gid ako nga kapid gid man tuod ang krisis kag oportunidad mo. Nga sa saying sing ginasiling nga when there is crisis there is opportunity. Sa tagsa ka may krisis, may oportunidad nga nagatuhaw. Kag sa likod sang oportunidad nga nagatuhaw, may ara sang oportunista. Magsiling ka oportunista, amo na siya ang tawo nga amo na magahingalit sa ginatawag nga opportunity. No, ginahingalitan ang ining kaygayunan para sa paghimo sang katuntuhan para magkakwarta sa mahapos nga paagi. Wala na kita banuas ang oras diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Obdanan makita buwas upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Martes, petsa 18 kita karon no sa bulan sang Enero 2022.
Kamusta aton si mga pinalangga nga matag palamati aton si Masuki sa marakachunin na sa aton sininagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa Lilusoan sa inyo silitag sa Kamaradyo. 630 kHz. Sa tanan dira nga ara na sa aton sini nga 630 kHz. Hello and good afternoon. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang kag sa malabutan sa aton si Paguragwag. Kaangay sa sini nga radyo ay ho, no? Sa mga may-ari sini nga radyo kasi tanan nga may radyo nga pwede maliso kag naka-tune in subong sa 630 kHz. Hello and good afternoon. No, sa tanan nga malabutan sa aton si Paguragwag. Hello, hello, hello and good afternoon, no? Gainaw-inaw ang radyo ta. Yapon padayon ang aton sini nga pagpamaylos ng radyo kung ara pa kamo dira nga ang inyo sini iya nga radyo ya hindi maliso kay isa lang ka AM station, no? So pwede nyo gid mabayluhan sang normal nga radyo nga pwede maliso, no? May 1,000 pesos pa kamo iya, no, nga cash nga pagabatunon sa tanan sa inyo dira nga luyag magpabaylo sa inyo sining radyo. Kaya ang normal nga radyo, pwede maliso, no? Pwede ka mo ya kapili kung diin ka mo ya mamati, luyag nyo nga mamati. Kung mamati ka mo ya sa bombo, radyo, ti iway gidya problema. No? Maliso niyang aton sini iya nga radyo. Okay? Sa tanan nga malabutan sa aton sini nga 630, 630 kHz. Hello, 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 and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita pinaagi sa aton sining live audio streaming. No, pinaagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan, mga kabombo. By the way, sa aton singa local website, pwede man kamo sa mga hello mga Bacoleños kag Negrense, wherever you are sa Pilipinas, kaya hindi na malabutan sa aton sin 630 kHz. Sa mga Negrense kag Bacoleños dira ay ho, pwede kamo ya ka log on sa aton singa local website. Ang local website sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Of course, amo ang www.bomboradio.com/Bacolod. Again, aton sila local website www.bomboradio.com/Bacolod, mga kabombo. No? Sa aton sila mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, hello and good afternoon. No, pwede kamo ya maka-update sa inyo sini kaugalingon, no, pinaagi sa pag log on sa aton sining local website ang www.bomboradio.com/Bacolod. Ma-update ninyo ang inyo sini kaugalingon, mga kabombo, kung ano ang nagakahanabo sa aton diri nga dutang natawhan, no, sa aton sini iya nga hometown, no, diri sa syudad sa Bacolod, kag kun diin man kamo sa kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, mga kabombo. Siyempre pa sa mga maluyag dira iya nga gusto man nga ang ilan sila nga cellphone well equipped, pwede gid, mga kabombo, no? Sa mga maluyag dira nga mabutangan, ma-downloadan sang Bombo mobile app ang ilan sini iya nga cellphone, no? Wa gid problema, mga kabombo, aber download din na ninyo ang inyo sining cellphone kay bisan diin kita magkadto ang aton sining cellphone ara. So kinahanglan well equipped ina. Butangan ninyo sang downloadan ninyo sang aton sining Bombo mobile app, mga kabombo, no? Pwede gid. Sa mga nag-enjoy na dira karon sa aton sining Bombo mobile app, sa ilan sining tag sa cellphone, crystal clear nga live audio streaming ang mabatian sa aton sining iyang cellphone. Aber, no? Hello and good afternoon. Sa mga ara naman dira iyo sa aton siniyang Facebook Live, mga kabombo, sa mga naga-enjoy sa aton sa Facebook Live, sa aton sininga Facebook page, hello and good afternoon. Kag syempre pa, ara gid syempre sa aton sininga Google, no? Sa
sa aton siniyang nga mga naga-enjoy dira sa aton siniyang YouTube channel, no? By the way, ang aton sini nga YouTube channel daw nagadamo nagid ang aton sini nga mga barkadahan dira, no? So sa mga wala pa dira nakatuki kag nakatuip, no, nga may YouTube channel na kinaaber, no, kadto ka mo subong sa YouTube application. Agod nga ang inyo sini nga YouTube application maga-appear na da sa inyo kag may search engine na dira, no? Sa search engine sa YouTube, ara ginada sa babaw, i-type nyo lamang ang Bombo Radyo Bacolod, no? And voila, makita na ninyo dira ang aton si mga programa, especially ang aton sini nga live videos, ang aton sini nga mga live programs, mga kabombo, just like subong, no? Diri sa aton sini iya nga palatuntunan kahapon lamang, ara na dira subong, no? And don't forget to make an LSS, mga kabombo, no? Like, subscribe, share, mga kabombo, and also click the notification bell below. Agod nga ma-notify kamo kung may ara kita sang mga programa nga live, no? At least makabalo kamo gileon kag makalantaw kamo sa aton siniiya nga mga programa diri. Okay? So welcome diri sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Baw ara na sila ho. Dugay-dugay ato na sila nga pagalawagon isa-isa. Kalipay gina nila ginalawag sila isa-isa mo, no? Sa aton siniiya nga YouTube channel. Sige mga kabombo, antes pa man santanan, ari anay ho, ang aton siniiya nga pambukas nga bahanon para ged sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton sini nga mga suki. Kay subong nga adlaw, it's another day. It's the 18th of the month of January, no? Sa sining New Year 2022. By the way, ang New Year gidjagali, no? Sa aton si makauturang in check, no? Magasugod pa ya sa February 1, no? That is why according to the Chinese zodiac, mga kabombo, ang February 1 amo gidyang ila sini pagsugod sa New Year, unlike sa aton nya abi nga nagasugod kita every first of the day of the month of January of the New Year, just like January 1st, 2022. Pero sa aton sining mga Chinese brothers and sisters, mga kabombo, sa February 1 pa ang ila sining Chinese New Year. So bot silingon sa kagabihon sang 31 sa sining bulan sang Enero, no? Amo na ila New Year's Eve, no? Sa 31st 12 midnight amo na ila nga New Year's Eve, kay sa February 1 amo ang ila sini nga New Year, kag according sa ila ang tuig sang sini, no, sa ila sini nga New Year, this 2022 amo ang year of the tigre, no? Ang tuig sa mga katigrehan in the world, year of the tiger, mga kabombo, no? So advance Happy New Year sa aton sini nga mga Chinese brothers and sisters around the world. So sa pagbukas sa aton sa palatuntunan sa gihapon, mga kabombo, no? Ano man ang matabo sa gihapon, ara may nagapalangga sa aton. Sa aton sini nga pampa-good vibes, no? Hindi may ara nga nagabatsyag nga nagaisahanon siya, no? As if he or she is lonely sa sini nga kalibutan gani. Please don't, no? Kay ang aton siniiya nga kabuhi diri sa kalibutan niya, hindi para nga mag-isahanon, mga kabombo, kundi magmingle sa mga tawo nga yara sa aton palibot, no? God gave us family. That is why we should thank the Lord for our family. Ara si nanay, ara si tatay, ara si tuto kag si inday. Sila ang nagahinirupay sa sulod sang balay. Amo na, no? So hindi gid magsilinga ahay. Nagaisahanon na lamang ako. Wala na gid kuya upod. Nobody loves me anymore. No, please don't. Pero kung madula gid man ang tanan-tanan diri sa kalibutan, always remember, mga kabombo, mga kauturan naton, no? Sa Ginoo, our brothers and sisters in Christ, always remember
nga may Dios pa. No, madula man ang tanan. You know what? Ang aton si pamilya ginhatag ini sang Dios, no? As his extended loving arms, no? Ginapalangga ta sang aton siniya nga mga ginikanan sa aton si makauturan kay amo na ang klase sang pagpalangga ngay pabatsyag sang Dios sa aton nga amay sa langit, no? Because hindi ta siya makita, no? Hindi ta siya makaupod, pero sa sindi nga mga characters, real characters sa aton si kabuhi, no? Pasalamat kita kay amo ini ang extension, no, of God's perfect and faithful love para sa aton, no? Kung ihag ka sang imo maginikanan as if God is also hugging you, no? Amo nang papel sa mga ginikanan kay sila ni ang aton siniya nga mga salandigan diri samtang nga nagapangabuhi kita diri sa kalibutan nga luhaan, mga kabombo, no? Pero kung aton si mga ginikanan, mga kauturan, friends, no? Kung madula na ni sila sa aton siniya nga palibot, mahambal ta nga I'm lonely. Nag-isano lamang ako diri sa kalibutan. Hindi ka maghambal sina, no? Kay maara pa ang pinaka-ultimate nga tagpalangga sa imo, no? Aton si mahal nga makaako. Ang yara sa ibabaw nga amo ang nagtuga sa imo kag sa akon, no? He is our creator. He knows what we need. He sees what we see and he feels what we feel. Amo na ang Dios ya palangga niya gid kita. Hindi ta na dapat siya pag i-question pa, no? Kung may mga nagakatabo sa aton nga malain, hindi ka maghambal, God doesn't love me anymore. No. No? Kay everything has a season and a reason sa sininga kalibutan. Kung may nagakatabo na sa imo subo nga daw, mambal ka nga ano maniman, when it rains it pour, when it rains it pours, kung nagaulan ang mga pagtilaw sa kabuhi, nga daw nagaasod-asod niya man, God, are you still there? God, do you still love me? Of course. Alangga kita sa Dios, no? Initanan niya may mga rason kung nga ang nagakatabo ini. So kapyut lang kita sa iya, no? No matter what, just hang on. Mga kabombo. Sa subong grabe ang mga problema ta, no, ginadugangan sang aton siniya nga supposedly ang aton siniya ginaproblema ang kapigaduhon, no, sa bugos sa kalibutan, especially sa mga pungsod nga kaangay naton nga damo pang pigado. Amo lang na kuntani, no? Ang aton siniya nga mga problema, pinamilya, problema, relasyon, problema sa career, problema sa aton siniya nga bulsa. Amo lang na kuntani, pero gindugangan pagid nga nagpabugat, nga amo pagid subong ang pinakabugat sa tanan nga problema. No, ang aton sini nga health, no? Ang aton siniya nga pagkabugusan nga ikaayang lawas due to pandemic, COVID-19 pandemic. Amo pagini ang nagpa-asa sa aton, nagpabugat sa aton sini ginapasan sa karon. But always remember, God is in control, no? Wala ta kabalo kung ano ang rason kung nga ginaalaw ini sa Dios, no? Just trust the Lord. Sometimes we're just human. Rason ko nga ang nagapamangkot kita. You and me, no? It's because nga tao man lamang kita. Pero if we rely on our God who is in control of everything, who is the creator of all, pakabatsa kita sang peace and joy in the midst of the pandemic. Mga kabombo, no? Especially kung pamilya ta na ang nagakaapektuhan, baw, dragid, daw ginatilawan gid kita, no? Kung hasta diin gid kita kay kabudlay, no? Once ka family mo na because you love your family, affected gid kita. Pero itugyan na naton tanan sa Dios, no? Ang mga concern naton, ang mga fears naton, let us offer it all to the Lord who is in control. Mga kabombo. Amen to that. Pampagood vibes ni Miss Jazz sa sining Martes nga adlaw, petsa 18. Yari anay ho, isa pagit ko pampagood vibes naton mga kabombo. Ang aton siniya nga pambukas nga bahanon para gid sa inyo tanan-tanan. Sa nasiling ko na
yari lang kami sa inyo. Kamo ara man sa amon, no? I'll be right by your side. Katahom sa sininga bahanon, bangod, amo ini ang first runner-up sa pinakaulihin naton, pinaka-latest naton nga Bombo Music Festival. Ang aton si tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs, mga kabombo, no? Bombo Music Festival 2020, ining abahanon ging compose ni Elmar John Bolaño kag Patrick Mark Armada, mga kabombo. Nakahimo sila sa isa ka matahong nga ambahanon nga ginatiguluhan I'll Be Right by Your Side, no, kag interpret ini, no, ni Elmar John Bolaño. Siya man ang nagkanta ang tingog bala sa mabatian tabag-og lamang, no? Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Kag ang aton pagid bala nga Bombo Radio song, mga kabombo, siya man na nag-amba sina, no? So, yari matahong nga tingog kag pag-interpret during the grand performance night sang Bombo Music Festival 2020, first runner-up ang bahanon nga ginatguluhan I'll Be Right by Your Side, in-interpret ni EJ Bolaño. Namin for this song is yung moments in life natin na malapit na mawala yung loved ones natin. Kaya we dedicate this song sa lahat ng mga taong naka-experience ng mawala ng kanilang mga minamahal sa buhay at sa mga taong takot mawala ng kanilang minamahal. I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's dead, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side.
just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. I'll be right by your side. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2, mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton nga latuntunan kahapon kahapon lamang, and of course ang inyo siniiya nga bag-o lamang na batian. Ang aton si pambukas nga bahanon para ged sa aton siniiya nga mga kabombo, no? Ang aton sini nga first runner-up sa Bombo Music Festival 2020. Ang I'll Be Right by Your Side, no? Katahom-tahom mga kabombo, no? Sa mga maluyag dira nga magpaambit man siya sini nga God-given talent sa pag-compose sa mga beautiful original songs. Aber, sugod na kamuda subong, no? Who knows? Madayon naman ang aton sini nga next nga Bombo Music Festival kung mag-ano na balang aton sini nga ang aton siniiyang sitwasyon, no? Kag magbalik na kita sa normal, mga kabombo, no? Aber, ipakita ang inyo siniiyang abilidad sa pag-compose and at the same time pag-ambaman, no? Sa mga matahom nga mga original songs nga inyo gid nagikan sa inyo siniiyang tagipusoon kag panghuna-huna. You know what? Siguro it's very easy to compose a particular song nga halin gid sa imo siniya nga tagipusoon, no? Kag panghuna-huna, mga kabombo, no? Kay kalabanan na diri ang aton sini ginapabugal nga mga ambahanon nga sa Bombo Music Festival. Kalabanan na diri mga kabombo ya. Ano mo ang lyrics sa nabase sa matudtuod nga inagyan, no, sa aton siniiya nga mga composers and writers, lyricists naton mga kabombo, kag at the same time our singers. Kay nga kanami magsulat kon halin mismo sa imo sini nga na-experiensyahan sa kabuhi. And almost sa aton sini ginapabati diri gina-share diri every day from Monday to Saturday nga mga bahanon from Bombo Music Festival. Ang ila sini nga bahanon niya True to Life Stories Manila, no? Ang ilan sining mga kahapon lamang. Ang ilan sining manaagyan, mga kahapon na gid lamang, pero butangan nila sa liwat sang kabuhi, no? Pinaagi sa paghimo sini sang lyrics, beautiful lyrics, and with beautiful melodies. Ti amo na pareho sang ambahanon nga I'll Be Right by Your Side, mga kabombo, no? Katahom para gid ini sa aton siniiya nga mga suki sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kaangay, no, sa aton sini nga mga nagapareser na diri sa aton YouTube channel sa kay Leo Baygar. Good afternoon, Miss Jazz. I'm here in Cagayan de Oro, no? Anchorage, waiting for uploading. Thank you. Sige si Leo Baygar. I'm watching now. Thank you so much, Leo Baygar. Si Abigail Marina, as always, kapamati everyday, dira sa may Makati. And of course, si Ivan Cerveza. Hello, mayang hapon. Kag-ari naman kami
nagapamati si imo. God bless you always. Si Dard Fareñas, aginatamyaw ko man akon abyan nga si Nelson Villatura sang EB Magalona. Si Johnny Rick Bautista, mayang hapon. Mayang hapon sa imo, Johnny Rick Bautista. And James Miller, good afternoon. Watching gikan diri sa may Edison Street sa Makati City. Lapit lang ko di Miss Jazz sa Bombo Radio Makati sa Manila. Ati sige tingala ko man nga daw ka-familiar sa akon sang address kay ti amogin man no sa Edison Street, Makati City. Lapit lang ako diri sa Bombo Radio Manila. Okay, Johnny Rick Bautista, good afternoon. Si Lisa Canson, hi Miss Jazz. You look great today. Oh, thank you. God bless you too. Lisa Canson, no? Di lawagon ko ginangalan mo yan, no? Ate, sige. Isabel Cantila, good afternoon, Miss Jazz. A happy Tuesday to everyone. Paki-greet belated happy birthday to me yesterday. Uy, wala agad si Lisa Canson or si Isabel Cantila. Ingon-ingon nga ang iya sini nga birthday kahapon gali. So, belated happy birthday. January 17, kahapon gid, no? Thanks and more power to your program. God bless. From the birthday girl yesterday, Isabel Cantila. Juvie Sargent, Ma'am Juvie Sarge Amodente, dira sa may New Zealand. Baka gabi, thank you so much Ma'am Juvie sa imo sinipagserbisyo man sa amo, no? Nangin, bisita siya ni Bombo Francis Pino sa Zona Libre program last night, no? Kaya nga, kita sa pinaka-latest update parte sa nagakatabo nga pagsinigabong sang underwater volcano dira sa may Tonga, mga kabombo, no? Mga nearby islands and countries dira sa may Tonga, kay isa ni dira ang New Zealand. Kung sa diin si Ma'am Juvie Sarge Amodente, ara gid kagabi nangin Bombo International Correspondent live from New Zealand. Grabe, no? Thank you so much, Ma'am Juvie. Salute sa aton siniya nga mga Bombo International Correspondents. So sa mga nagapareser diri mayang hapon na gid, kag welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Syempre sa aton siniya nga mga nagapareser man sa Facebook Live, si Rizalde Alunan, ara naman si Rizalde Alunan, gapamati kami samtang nagapatuyo at the same time. Matulugan naman na siya dayon ang akon siniyang apo. Ang nagapaili-ili gali sa iya mga kabombo sang apo ni Rizalde Alunan ang aton si programa, no? Kag ang musika nga babatian niya kag aton sinikulo nga tingog, no? Ginapamatian niya kag nagakatulugan sa dayon, no? Ti bata ini kinahanglan makatulog in order for you to grow fast. Grow faster, no? Sa apo ni Rizalde Alunan. Okay, sige. So, sa tanan nga nagapareser na dirao kang naga-enjoy sa aton sining programa kahapon namang. Sa sining hapon may ara naman kitaya syempre sang True to Life story nga igapaambit diri naton sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Ang akon si pagpang-imbitar sa inyo sa gihapon Stidi Pulso ini, no? Don't be shy, don't be hesitant mga kabombo, no? Don't hesitate to share your True to Life stories agud nga makuha naton seleksyon kay inspirasyon. May promo man kita o kung wala, may premium man, cash prize man o kung wala, importante ya mapa-ambit naton ka makuhaan sa leksyon ka inspirasyon sa aton siniya nga mga pinalangga. Mga tagpalamti ang aton sini nga mga suki mga kabombo, no? Aber pa-reserve na kamo, no? Padala kamo sa inyo si mga True to Life stories. I-email sa aton si email address, ang aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, ang aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man i-private message sa aton sining Facebook fan page, no? Pwede nyo gidra ipadala i-inbox hindi gani sa aton man nga FB Messenger, no? Sa FB Messenger ni Miss Jazz mga kabombo. Aber ipadala na agud nga makuhaan man naton sa leksyon kay inspirasyon, no? Only yesterday when I was
Young and I'm so lonely. Abari padala ng inyo sining mga kahapon na gid lamang. Agod nga makuha naton sang leksyon kahaga inspirasyon mga kabombo. Philippine Standard Time, 24 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Magabuya ako na sa pila ka mga panumdum, magabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radio